Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bongo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No
matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga nigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa aton pagsaulog sang kapiyastahan ni San Cosme kag San Damian, mga martires. Si San Cosme kag San Damian ginsiling nga ginmartir sa Syria, kag lapnag silang nga ginpadunggan sang ikalima kag ikaanom nga siglo sang gindedikar ang mga basilika sa ila kadungganan sa Constantinople kag sa Roma. Subong man, kinlaki pang ila mga ngalan sa nahauna nga pangamuyo Eukaristiko. Sa ulihin na lang nga mga panugiron nga sila ginsambit nga mga kapid kag doktor sang nagbulong sang ila pasyente nga wala sing bayad. Ginkilala sila nga patron sa mga surgeons, doctors, dentists kag pharmacists. Bisan madamo ang pag-antos sa mga matarong sa sinitanan, ginaluwas sila sang Ginoo. Siya nagatipig sang tanan nila nga mga tulan kag wala sing isa nga mabali. Mga muyo kita. O Ginoo, kabay pa nga bansagon namon ikaw sa sining pagsaulog sang handumanan sang imo mga martires, nga si San Cosme kag si San Damian, kag subong nga imo sila nga duha ginhatagan sang himaya nga dayon, buligan mo man kami sa imo di masaysay nga pagtatap. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 46 tubtob 50. Ang mga gintutunaan nagbinais kung sino sa ilang labing dako. Naibaluan ni Jesus kung ano ang ila ginahuna-huna. Gani nagkuha siya sang isa ka bata nga jutay, kag ginpatindog siya sa iya luyo, kag nagsiling sa ila. Ang nagabaton sining jutay nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Kag ang nagabaton sa akon, nagabaton man sa nagpadala sa akon. Kaya ang labing kubo sa inyo, amo ang labing dako. Si Juan nagsiling, Manunudlo, may nakita kami nga isa katao nga nagatabog sa mga yawa sa imungalan, kagin pauntat namon siya, tungod kay hindi siya katapo namon. Si Jesus nagsiling sa iya, kag sa iban nga mga gintutunan, hindi ninyo siya pagdumilii,
kaya ang hindi batok sa inyo, apin sa inyo. Mga utod kagabian, pagaupdan kita liwat ni Reverendo Padre John Glenn Maleficiar sang Society of St. Paul pagi sa iya pag-share sa aton sang iya reflections sa Santos nga Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga tagpanamati sa sininga programa. Salamat sa Dios kay Lunes na. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang grasya sang aton Ginoo yara gid sa inyo tanan. Gusto mo man bala mangin labing dako sa ginharian sang Dios? Nadumduman ko ang istorya sang isa ka Iloy sang mabatian sini ang komento sang iya bata nga preschooler na hanungod sa iya mga classmates. Nay, ang mga classmates ko bala mga mango. Dali-dali nga panugid sang bata. Kadalag ko abi sang ila nakuha nga 0 score pagkatapos sang amon nga exam. Natingala ang nanay sa ginhambal sang iya bata. Pero sa iya tagipusoon ginapabugal gid niya ang kaalam sang iya bata. Nakasiguro ini nga mataas ang iya nakuha o kung naka-perfect score gid siya sa exam. Gani gin pamangkot sang nanay ang iya bata nga bag-o lang nag-abot halin sa ila eskwelahan. Tuod nak, ti ikaw ya, pila ang imo score sa inyo exam? Nay, sabat dayon sang bata, jutay lang nga 0 ang akon score. Masami, manami magpamati sa mga kabataan ang pagka-inosente sang ila mga tinaga nagapayuhom sa aton. May mga tinion man nga ang ila presensya nagapakalma sa aton kung may nahimo kita nga kapaslawan. Ang ila mga ginahambal nagapahagan-hagan sang kabudlay nga aton nabatyagan. Si Jesus sa aton ebanghelyo ginhimo nga visual aid ang isa ka bata. Ang presensya sa isa ka bata sa tunga nila nagapahanumdom kung sino ang labing dako sa mata sang Dios. Kagang isa ka bata, modelo naton sa mapainubuson nga pamatasan. Kasubong sa isa ka bata, ang mapainubuson, ginakabig nga labing dako sa ginharian sang langit, bangod sa iya pagtuo. Siya, may dako nga pagsalig nga hindi pabaya ang Dios. Nagatinguha pagidini siya sa pagsunod sa kabubuton sang aton Ginoo. Labing dako sa mata sang Ginoo ang mapainubuson nga tawo, tungod nakahibalo ini siya nga ang Dios lamang ang tuburan sang tanan nga kaayuhan. Ang isa ka mapainubuson, bisan pa nga madamo ini sang kadalagan, iya ginasimba, ginadayaw, ginapasalamatan ang Dios sa gihapon. Iya ginapasidunggan ang Dios pagkatapos sang iya kadalagan kag pagkatapos sinihimo sang isa kakaayuhan. Subong man, si Jesus sa Ebanghelyo nagtugda nga indi pagdumilian ang tawo nga nagatabog sang demonyo sa ngalan sang Ginoo. Tungod ang indi batok sa inyo, apin sa inyo. Nagatudlo man ini sang isa ka pamatasan sang tawo nga mapainubuson. Siya nagapaambit sang iya kadalagan sa iban. Wala sini ginaangkon sang lubos ang mga kaayuhan nga iya ginahimo. Ginakilala niya nga kaupod ang sinuman nga nagahimo sang kaayuhan sa ngalan sang aton Ginoo. Tungod ginapanumdom sang mapainubuson nga tawo nga isa ka misyon kag indi kompetisyon ang paghimo sang kaayuhan diri sa kalibutan. Kabay pa nga himakason naton permi nga magmangin mapainubuson nga mga sumununod ni Kristo. Batunon naton nga ang Dios lang ang pinakalabing dako sa tanan nga tion. Maghimo kita sang kaayuhan hindi para itibong ang aton kaugalingon nga interes, kundi agod nga mabatsyagan sang kadamaan ang paghigugma kag kaayo sang Dios diri sa kalibutan. Kay man wala gid sang may matabo kung kaugalingon lang naton ang aton pagasaligan. Pero kung nagasalig kita sang lubos sa Dios, mas mabatsyagan sang kadamaan nga sincero ang aton ginahimo nga mga kaayuhan. Gani aton pangamuyuan, pamalandungan, kag ikabuhi ang ini nga mga panghangkat sang aton pagtuo sa adlaw-adlaw nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat, Father JK, sa imo matahom nga sharing.
hasta naman sa madason nga bulan. Para sa mga luyag makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, pwede gid ninyo sila ma-message sa ila FB page, St. Paul's Iloilo, o kon magsulat sa Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas! Maayong aga, Western Visayas, Siyudad San Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome! Welcome na sa ato niyang panatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Lunes, kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 26 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami natubtob sa isang takna sa subong iya nga aga sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo sa liwat pet sa 26 kita sa bulan sang Setyembre kag kadasig lang gid sa aton iya nga mga inadlaw sa mga kauturan naton kay para sa aton iya nga Bombo Radyo Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 90 days to go. 90 dias na lang mga kabiran. Christmas na. Grabe no? Sigdasig lang gid sa ato diyang mga inadlaw. 90 days to go before Christmas. Kamusta ka mo dira antes ang adlaw, pila ka adlaw no? So, butang balon niya mga 3 na lang gid ka bulan ano? Mag-celebrar na kita yung mga kabiran sa adlaw sang Pasko. Sige, do hindi ginimayo nga kaagahon or aga sa aton tanan. Halin pa kahapon, no? Kay sa mga kabombo naton, driya sa aton sa may pungsod Pilipinas, nagapanalasa si Bagyo Carding. Karon, chikero naton ang pinaka-latest update sa pinakaulihing lakat sang panahon. Upod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, kag sa mga kauturan naton kag sa ato nga mga kabombo, dugangan ta rin relation sa bagyo nga gina-eksperyensya naton especially dito sa Luzon, diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental, sa pila iya kabahin sang sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mayara iya sang sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo, may mga cancellation of classes. Sa sur ha, kaya mo sa nagahulat sa announcement diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Pero wala pa so far sa announcement. Southern Negros pa lang. Kag sa mga kabombo naton, subong may mga cancellation sang biyahe. Chikeron ta na yung pinaka-latest update man. Kag sa mga kauturan naton, hibalon naton ang pila pa ka mga regapangunang mga balita, pungsud nun nga ito nga tutukan sa subong iyang aga. Bao bangod sa kay Bagyo Carding ang Marikina River ho. Nakatatlo na ya ka-alarm, no? Matapos ang malabot ang 18.0 meters nga water level bangod sa gihapon iya sa kay Bagyo Carding. Meaning may pagsaka iya sang tubig. Kag nahanungod sini si President Marcos, ginaprobahan na ang suspension sang klase kag trabaho sa pila iya kabahin sang Luzon bangod sa kay Bagyo Carding. Kag
pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga balita nagikan sa luwasang pungsod. Karon dugay-dugay makadto kita anay sa Russia, no? Amo ning gabi nagyo diri sa aton sa Pilipinas pero sa Russia way man to gabagyo pero ang mga tawo to kakahangawa gid, no? Nanungod sa ila sininga safety. In a while, mangin kaupod naton si Ma'am Alma Arcilia. Live and direct sa pungsod Russia. Kamusta na sila? Karamo na sa mga nag-alaliyak to, no? Nagahingagaw. Bagod sa pinaka-latest nga announcement ni Russian President Vladimir Putin. Sige. So initanan ha, ato niya nga tutukan, kag ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Samtang kita nagapangalaga diri lamang sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Antes pang tanan sa mga kabombo naton, no? Bombo Kim, mag-check kita para sa aton pinakaulihing lakat sa panahon. Sa mga announcement, standby lang kamo sa mga kauturan ta kay iduluong tana sa inyo. No, ang mga announcement o damo ho aga pang banwa damo na nagapariser nga mga kauturan ta nagaupod sa aton diri sa 630 kHz sa tag sa iya ka mga radio dial or nagaupod man sa aton pinagi sa Facebook. No, damo nagaupod sa aton subong sa Facebook basta mo naganing tiyempo kay mga kauturan naton especially no nagabantay mga latest nga mga announcement sang local government unit, nagabantay kung may mga biyahe, anong sitwasyon naton subong. Standby lang kamo ha sa aton iya nga mga kabombo kay dulong naton ina sa inyo. Okay, sige no sa mga kauturan naton, machekyar kita sa aton iya nga mga kabombo sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon sa subong iya nga aga. Dugay-dugay ang patrol, matiyog diriya sa aton sa palibot syudad sa Bacolod. Sa pinaka-latest, wala pa so far sang announcement ang LGU naton diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya in fairness, wala man kita iya sang storm signal, no? Insakto. Wala man kita iya sang storm signal diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, wala man so far. Ang ma-experience naton subong maulanon lang gid nga panahon. Ang aton lang gid hindi ang magbubo gid ang ulan. Kay balogid kita sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo kung sige ning pagbubo sang ulan. Syempre may mga kauturan kita bla nga yara sa mga low-lying areas, mga higad baybay, higad suba, alerto kamo ha. Mga sadalom taytay bala kay kabalugi kita nga mga danger zone ina siya, no? So check karon tabalanay ang pinakaulihing lakat sa panahon. Upod ang aton nga weather girl si Bombo Gracelyn Lobaton sa pihak nga linya. Bombo Grace, good morning. Bomboan kag mga kabombo, ginkanselar sa pila ka mga local chief executives sa Negros Occidental ang klase sa tanan nga level lunsay public kag private bangod kay Typhoon Karding. Ang mga banwa kag syudad sa probinsya nga wala sang klase subong nga adlaw ang ginalakipan sang hinubaan all levels, public and private na siya. Sa Kabangkalan City, amuman, samtang sa Ilog, gin-cancel man. Sa Moises Padilla, sa elementary and high school, public and private. Sa La Castellana, all levels, public and private. Samtang sa EB Magalona, gin-cancelar man ang klase. All levels na siya. Sa Binalbagan, tanan man nga level. Sa Bago City, sa Himamaylan City, Kawayan, all levels, public and private. Sa Banwasang Murcia, all levels, sa nga ila sining eskwelahan, no? Or man sa public kag private. Sa Sipalay City, from kindergarten, grade 12, ALS, public and private. Sa Banwasang Hinigaran, all levels, public and private. Amuman sa Isabela, tanan man nga level. Sa La Carlota, ang level man no, sa public and private, tanan na. Sa Valladolid, sa Candoni, sa Victoria City, all levels, public and private man. Kag sa Pulo Pandan, tanan man nga level, sa nga
sa mga klase ang ginkanselar mga kabombo. So samtang ginpahayag naman ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga padayon sini nga ginabantayan ang lakat sang Bagyo Karding kag naghingyo sa mga pumuluyo nga mangin alisto magbantay kag maghalong. Nangin matawhay naman ang tiyempo sa syudad sang Bacolod kagabi. As of 2 a.m., si Typhoon Karding ang nagapadayon nga nagahina samtang ini ang nagtabok sa Tarlac padulong sa Zambales sa West Philippine Sea. Ini ang nagapadulong northwestward sa 20 km per hour kag may maximum sustained winds nga 140 km per hour malapit sa sentro kag Gastenes nga tubtob 230 km per hour. Subong nga aga lauman ang mabaskog kag intense nga pag-ulan sa Zambales kag Bataan. Kasarangan tubtob babaskog nga paguyop sang hangin nga may makusog nga pag-ulan naman ang ginalauman nga batyagan sa Metro Manila, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, western portion of Batangas kag northern portion sang Occidental Mindoro. Mahinay tubtob kasarangan nga pag-ulan naman ang ma-eksperyensyahan sa Central Luzon, Nueva Vizcaya, Quirino, Laguna, nabiling nga bahin sang Batangas, Oriental Mindoro kag nabiling nga bahin sang Occidental Mindoro. Tropical cyclone wind signal number 4 sa Tarlac, northern kag central portion of Zambales, kag southern portion sang Pangasinan. Tropical cyclone wind signal number 3 naman sa western portion sang Nueva Ecija, northwestern portion sang Bulacan, Pampanga. Nabilin nga bahin sang Zambales, northern portion sang Bataan, kag nabilin nga bahin sang Pangasinan. Tropical cyclone wind signal number 2 sa central and southern portion of Aurora. Southern portion sang Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, La Union, nabiling nga bahin sang Nueva Ecija, nabiling nga bahin sang Bulacan, nabiling nga bahin sang Bataan, northern portion sang Quezon, Rizal, Metro Manila, western portion sang Laguna, Cavite, kag northwestern portion sang Batangas. Tropical cyclone wind signal number 1 sa southern portion sang Isabela, nabiling nga bahin sang Quirino, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Abra, Ilocos Sur, nabiling nga bahin sang Aurora, central portion sang Quezon, Batangas, lakip na ang Polillo Islands, nabiling nga bahin sang Batangas, nabiling nga bahin sang Laguna, western portion sang Camarines Norte, lakip na ang Calaguas Islands, Marinduque, northern portion sang Occidental Mindoro, lakip na ang Lubang Islands, kag northern portion sang Oriental Mindoro. So in short, subong Bombo Grace, kay damo nagpamangkot sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, kamusta ang Bacolod City? So in short, diriya sa aton sa Western Visayas, safe to say no nga wala gid kita ya storm signal warning, correct? Yes, Bomboan, correct no, wala kita sang storm signal warning diri sa Bacolod City kag amuman sa Negros Occidental kag sa Western Visayas puros mga Luzon area no ang may ara sang storm signal. Although Bombo Grace nga sa pila ka bahin sang sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental may cancellation of classes, no? Yes. Pero wala kita storm signal. Diri sa syudad sa Bacolod, amo ring ginhambal mo kay damo gid man mangkot naton. In fact, damo ang mga kauturan tang gahulat gid subong iya nga aga. Gawamangkot sila may cancellation of classes. Kay man Monday subong Bombo Grace damo gid ang nagabantay. As of the moment, wala pa sang announcement si Mayor Albi Benitez. Yes, correct na Bomboan. So bantayan lang kay ginabantayan man ni no sang aton sining LGU ang lakat diri sang panahon nga may bagyo no nga si Karding Bomboan. So i-update ta lang aton sini nga mga kauturan nila binagid diri sa Bacolod City nga wala pa kitaya sang mga anunsyo no kung may ara sang pagkanselar sang klase sa bilog nga level. Alright. Sige ha. So, amo na yung pinaka-latest update. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bombo, ang gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Grace din labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo,
Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa weather update no sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Again dahil lang si Bombo Grace. Okay. Again sa mga tagpalamati naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ari ha ang cancellation of classes, no? Damo gid nga nagahulat naton yung mga kauturan. Hinubaan, no? All levels, public and private. Ang patrol Bombo Kim, Kabankalan City, all levels, public and private. Ang Ilog, all levels, public and private schools. Okay? Moises Padilla, elementary and high school, public and private. Okay? La Castillana, all levels, public and private schools. EB Magalona, all levels, public and private schools. Binalbagan, all levels, public and private. Ang Bagos City, all levels, public and private schools. Ang Himamaylan City, all levels, public and private schools. Kawayan, all levels, public and private schools. Ang Morsha, all levels, public and private. Sipalay City, kindergarten, grade 12 and ALS, public and private. Hinigaran, all levels, public and private schools. Isabela, all levels, public and private schools. La Carlota City, all levels, public and private schools. Valladolid, all levels, public and private schools. Candoni, all levels, public and private schools. Victoria City, all levels, public and private. Kagpulo Pandan, all levels, public and private schools. Okay? Chikeron tabala sa pihak nga linya ang patrol kay amoy na sa mga kauturan naton. So diri sa Bacolod, no, wala pa so far ha sa announcement. I-update naton kamo sa mga kabombo naton kay again wala man kita diri iya sang storm signal, no? Sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo, no? So ang tanan iya nga mga LGU so far nga gabantay ang inyo sa mga constituents. So we encourage ang tanan nga mga LGUs sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo nga pwede gid kamo makapalabot sa aton diri sa Bombo Radyo pinagi sa aton iya nga Bombo Radyo hotline, no, diri sa 0917-306-6519. Again, 0917-306-6519 or telephone number 433-0152, 433-0152 sa mga LGUs or sa mga kauturan naton. Sa mga kauturan naton sa mga LGUs kay mga cancellation of classes, kamudra kay nagahulat ang mga kauturan ta subong damo-damo gid nga nagapinamangkot, no? Di ni siya nag-inulan subong, no? May mga naga-comment dire. Kag kundiin man kamo iya mga kabiran nga bahin sa aton iya sa may probinsya sang Negros Occidental. Diri sa norte Bomboan, so far wala pa announcement. So amo pa lang ato, no, sa sur nga bahin sang probinsya abebala. Kamusta untang sitwasyon naton subong Bombo Kim sa aton nga palibot sa syudad sa Bacolod si Bombo Cherry Grace Santillan sa piyak nga linya. Bombo Cheng, good morning. Yes, Bomboan, mainulanon nga aga para sa aton tanan ba wala gid pag-untat ang ulan. Halin pa kahapon sugod sa panglandfall ni Super Typhoon Cardi kahapon. So pero sa karon Bomboan, no, naghinay-hinay na ini siya. Nag-typhoon na. Wala na sing signal number 5 apang madamo jabon sa lugar nga yara sa signal number 4. So makita diri naton subong sa sitwasyon sa Lacson Street dalalon sa Bacolod, jutay pa
magabiyahe kay syempre mainulanon bumbuan mayara pa mga estudyante nga gahulap-hulap man sang anunsyo sang alkalde nga magakanselar sang klase. Pero samtang wala pa na anunsyo, maamat-amat na lang gid taguro himos man, no? So, apang sa iba naman diri sa probinsya sang Negros Occidental, may cancellation na sang klase, ilabi na gid sa sur nga bahin. So, makita diri naton bumbuan, wala gid pag-unpat sang pagpanalit gid, no? Pag mingaw gid japon ang dalanon kay syempre hindi man basta-basta man makabiyahe, especially sa mga motorsiklo bala kay madanlog ang dalanon kag budlay man para sa ila magbiyahe. So, yari kita subong sa Lacson Street, Bomboan, no? So, mingaw-mingaw gid ang dalanon. Bombo Cheng, subong, ano ni gani, ang ulan taya, hindi man gid siya tamaan kakusog, di bla? Inang gulang-gulang lang sa pulo panalithe. Pero kung magsulay ka, mabasa ka. Yes, Bomboan, mabasa ka gid sa kag amo pag ginigani ang budlay Bomboan kay ang wala bala paguntat nga ulan. Di amo ginaya nga budlay pag dinhi sa mga commuters bala nato no kon mga gabiyahe kay syempre wala bala paguntat mabasa ka gid kung maglakat ka Bomboan. So subong may mga nagabiyahe pero kung makimanotice naton way gawas ang di pampasahero nga salakyan, no? Sa mga kauturan naton sige ulan pero wala pa man so far sa pila ka bahin sang Bacolod nga gataas ang level sang tubig. So far daw wala pa man Bomboan sa mga nakita naton dalang mapost sa social media. Ang makita mo subong sa dalanon wala pa gid so far sa mataas nga level sang tubig. Kay mga lugar diri sa aton nga dan Bombo Cheng diri sa Bacolod nga nagataas ang level sang tubig just like dira sa Carvic, no? Sa paglabay mo wala pa, puro Carvic dira sa Mandalagan. So far wala pa man Bomboan. Wala pa man pagtaas ang tubig. Kay ang ulan, hindi pa man niya siya dogidyang bubo, di ba? Yes, Bomboan. Na hindi magid siya masyado mabaskog o kung makusog ang pagbubo sa ulan. Nang pulo pa na likhe lang Bomboan pero amo lang na bala wala pag-untat. Way lang gid siya gauntat, bali sige-sige lang gid siya halin ka kagabi, no? Or kahapon sang hapon. Yes, kahapon pa ini Bomboan ang pagbubo gid sang ulan. So wala gid pag-untat. So madulong-dulong gid ang aton kalangitan. So madulong-dulong gid ang kalangitan Bomboan. Wala gid may makita ya bala nga sanag kun so amo niya nga oras Bomboan may makitaan pataya mo nga stars mo pero subong wala gid ya. Kay ti inulan, no? Wala ta sang bituon kay inulan pero subong maramo nagapamangkot naton nga mga kauturan. Ano ni gani ang trips bala kay ti diri sa Bacolod ja klaro man nga wala kitaya cancellation of classes, wala announcement pa so far kaya mo nang ginahulat naton kay again wala man storm signal, no? Pero ang Southern Negros amo na may mga cancellation of may mga cancellation of classes. Pero Bombo Cheng luwas sina ang biyahe kamusta? Yes, Bomboan, kin-cancelar na sang Ocean Jet ang first trip o kon ang 5:45 AM nila nga biyahe subong nga adlaw Setyembre 26. So bali subong nga first trip nila Bomboan kin-cancel na nila. Apang ang mga second trip nila and iban pa nga trip nila magabiyahe sila goro Japon Bomboan. Meaning? So, pa na ito ni update Bomboan, no? Kung magasige bala sila Japon biyahe hasta karon aside sa cancel nila ang first trip na biyahe. Aside from that, ano pa gid ang announcement sa iba niya mga fast crafts? So far Bomboan wala pa man update kung mabiyahe sila o kung wala. Ang how about ang Roro vessel? Wala pa man announcement
wala pa man bomboan, wala pa kita ideya kung makancel sila or masigig So biyahe. far, ang una lang gid nga nag-announce ang Ocean Jet. So ma-update kita gid sa mga kauturan naton, especially Bombo Kim no sa Philippine Coast Guard naton. Kung ano na ang pinaka-latest nila yung advisory kay damo ni nga nagahulat Bombo Cheng naton yung mga kauturan subong kay so far nag-announce Ocean Jet pa lang. Yes, bomboan. So far, amo pa lang na nga biyahe ang nag-cancel. Dito nga biyahe nga first trip, bomboan. So, hibaloon pa na natin kung ang iban nga mga pangdagat bala nga ginasakyan kung ano ang ilang sitwasyon sa pagbiyahe. Amo gani man kay makauturan naton subong ho nagabantay gid mayo ni kay gabantay gid sang pinaka-latest lang nga update sa lakat sang panahon naton. Although si Bagyo Carding didto gid niya sa Luzon nagapanalasa, amo lang na maulanon lang yang tiyempo sa aton subong, Bombo Cheng. Yes, Bombo, damo gini may gahulat sang aton nga mga announcement kay syempre Lunes daan bomboan. Damo gini mga gabiyahe bala pakadto pa kare kay syempre ang iban ari sa syudad sang Bacolod ang mga obra kag ang pag-eskwela nila bomboan. Bombo Cheng, i-recall taliwat no ang mga cancellation sang klase kay may mga late tuners kita Bombo Cheng. Yes, Bombo, sa Hinubaan wala sang klase all levels public kag private schools. Cabancalan City, all levels, public man kag private. Ilog, all levels, public kag private. Moises Padilla, elementary kag high school, public kag private. La Castillana, all levels, public kag private. TV Magalona, all levels, public kag private. Pinalbagan, all levels of public and private. Taguig City, all levels of public and private. Himamaylan City, all levels man kag public and private. Kawayan, all levels public and private. Morsha, all levels of public and private. Sipalay City, kindergarten to grade 12 kag alternative levels school, public and private. Iligaran, all levels of public and private. Isabela, all levels of public and private. La Carlota City, all levels of public and private. Ng Valladolid, all levels of public and private. Candoni, all levels public and private. Victoria City, all levels of public and private man. Kag Tulutandan, all levels public kag pribado man nga eskwelahan bomboan. So klaro na siya ha. Makauturan naton subong and that's very normal. Nagahulat sang announcement sa aton subong for Bacolod City. So far sa tanan nga mga nagapamangkot wala sang announcement sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa pinaka-latest diri nga advisory ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, no? Bombo Kim sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Subong sa pinakaulihi, no? This is just 7 hours ago, no, nga ginhambal iya sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Ara bala Bombo Kim. Nagambal diri ang alkalde naton diri sa aton sa may syudad sang Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ara siya. So ang hambal diri sa alkalde, stay safe and be alert everyone. Padayon naton nga ginabantayan ang lakat sang bagyo nga Carding, gani akon kamo ginahingyo nga mangin alisto or alerto, magbantay kag maghalong. So amo parang ina so far, no. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo.
No? So wala pa sang any other nga announcement ang alkalde sang syudad sang Bacolod, no? Wala pa sang announcement kung mayara kita cancellation of classes, no? Wala pa sang announcement, no? Sa aton nga mga kabombo, no? So wala sang cancellation of classes, wala sang cancellation of suspension of classes diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kaya mo ni ginapamangkot, no? Namo gid diri actually madamo gid sa mga kauturan naton na nagapamangkot. But kay kung tanawon naton ang sitwasyon naton diri, sige lang gid yang pag-ulan, no? As in sige lang gid yang pag-ulan, pero hindi siya nga tamaan gid ka kusog. Amo lang na kung syempre kung outside Bacolod ka nagalin sa Guatuya sa Bacolod, especially sa Southern Negros, no, mostly gidya nagsuspend sang ila sa nga klase in all levels, no? So amo na sa mga kabombo naton, and amo gining ginabantayan sa mga kauturan naton subong ho diri sa Sipalay, Bomboan, tudo naman waswas sang ulan, no? Diri sa norte, Bomboan, wala man klase. So far, Sir Eric, wala pa sang announcement. Sa mga LGUs dira ha, announce ka mo sa mga kauturan naton, pagi diri sa aton sa Bombo, pwede gid, no? Kay ipalinto naton sa mga kauturan naton kung ano man ang status sang bagyo dyan, sang Bacolod, Subong, no? Again, earlier, may report kita, weather update naton sa northern, or rather sa Luzon area, ng pagpanalasa ni Bagyo Karting. No? Diri sa aton sa Western Visayas, sa Bacolod, no? Sa Negros, wala kita sang storm signal warning, okay? That's clear ha, sa mga kauturan naton. Amulang ina, again, sa aton iya nga mga kabombo, ang sige-sige lang, pero jutay pa man kaayo, no? Ang pagpuubo iya sang ulan. Okay? Jutay pa man. Sige, ma-update kita. Okay. Ma-update kita sa mga kabombo naton, makatawag kita dugay-dugay, Coast Guard, Bombo Kim, mga ang CDRRMO, City Disaster Risk Reduction Management Office, or aton nga Provincial Disaster Management Office, no? Kabalo ka, syempre ga-alerto gid ang mga kauturan naton. Sa aton lang nga panumbalik, dalang gid ha, standby. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe. Tulan, diri lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. 7 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Coast Guard, no? Ang station commander sang Coast Guard Bacolod naton, ulo alerto dra kay si Coast Guard Commander isalintan mo na ning pangalan niya kay duway ginay nagabutuwa ning Coast Guard Commander na Tundres Bacolod kag Negros. Mercurio. Sir, liog na sabat man sir, abe Bombo Kim i-try ta siya kay ang pagpanago niya sini hindi ko gid niya maintindihan ning personalidad ni Coast Guard Commander. No? Pero, so far, puwertegid ka ila-ila ni katama ka Coast Guard Commander. Iniya, subong ko na mo pa ning sitwasyon kag hindi ka pag-adjust, kag hindi ka pag-idaya mag-alerto ko, o hindi kaya mag-atubang sa media. Sir, away lang gid kami balo kung ano na. Sa tanan, so far, nga Coast Guard Commander, no? Kabay pa magsabat ni. Sa tanan, so far, nga Coast Guard Commander. Ina sila ka mga gidya, grabe, oras mo na iya tawgan? Because sa mo na iya trabaho mo, di ba? Ang trabaho mo ya kung tutuod kaya nga nagaserbisyo para sa mga pumuluyo. Alerto ka gid syempre. Ina blang, syempre, mga tao pareho ni, hindi mayong lakat sa panahon. Very, very important. Ang biyahe, no? Na makapa-alerto ka. Kami diri sa Bombo,
sa mga kauturan naton, ti mga palaagyan kita mo para makahatag kita sang impormasyon bla. Pareho ni subong ho damo-damo gid ka pamangkot, no? Subong, no? Damo gid iya ang nagapamangkot. Kamusta ang biyahe? So far, ang Ocean Jet pa lang nga first trip ang nag-announce nga may suspension. Manilag pa ni sila subong or may cancellation of trips. Manilag pa ni sila after that. Di syempre, anong asahan ta kay Coast Guard Commander Mercurio? Sabi mo ba, ano ning pangalan niya? Okay, why gaano mo? Why gidya? Duway giniya gabutwa. Kadtuan niya siya sang, like for example, kadtuan mo. Dugay-dugay o hindi pa magwa. Bako ano niya kaklase ka Coast Guard Commander? Nag-Coast Guard Commander ka man. Kung hindi kaya ka himo sang hindi ka katubang or hindi ti ano pang purpose bingara kada. No? Abi paglayas. Kung hindi ka na namian magserbisyo dress Bacolod or sa Negros, way kakabalo kung hindi ka na namian or nano. Because kinanglan mo gid magpahibalo, magpakita sa tawo. Hindi lang puro dang imo nga deputy or sinodera. Buday-budlay gid ya subong niya. So, bag-o lang kita ya kasalapo sang Coast Guard Commander. Halin to kay palabrik ka, halin to kay sino pagidni nga mga Coast Guard Commander nga so sa kapag ka accommodating, kay trabaho ni nila mo. Trabaho nyo niya. Kami adres bombo, mga palaagyan man kami dri. No? Oh, tanawa bala yawan ang bombo, si Bombo Kim kadayal di ang ilang ano ning tawag na nilang hotline nila na. Oh, wala man kasabat. Coast Guard, may pagbulog tao ka mo da. Ang mga tao, aga pa nagabugtaw kay nagahulat ni sang serbisyo nyo, kami pa yung mapukaw sa inyo, da. Ay nano na yung pagkahimtang man. Kung saka frustrating, no? Nga amo ni, amo ni bala, nga tanan dugabulugtaw na, tanan nagahulat na, o, tanawa bla, o, mga kauturan, tanga nagaupod sa aton subong sa Facebook, damo-damo ni sila. Upod sa aton subong sa YouTube, kapamati sa aton sa radyo, kadamo-damo, gid. Pero hindi talaga niya maintindihan halin sa pagdungka ni isang Coast Guard Commander diri sa syudad sa Bacolod. Hasta subong ahay, kailisipon kaayo ning pag-atubang niya sa media. Budlay-budlay gidya labuton. Hindi ko maintindihan ano ni siya nahadlok? Or nairitar? Or tamad lang? Budlay manabi mag-assume, no? Pero ngaway kaya gatubang, ha? Hindi na iya pwede. Hindi na yan pwede nga balka, trabaho man ko. Diti ano na yung imo klase ka trabaho, part niya sang trabaho mo. Pareho ni subong. We badly need, information. Paano mapabalabot naman sa publiko? No? So, sige subong oras? 12 minutos ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So bantayan naton diri sa aton nga mga kabombo, no, kung ano ang pinaka-latest update. Sige lang tianhon tani kay amuning sitwasyon sang Coast Guard naton palabot tagid dibla sa babaw ni tani, no, kung ano ning pagkahimtang niya sang Coast Guard Commander naton driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Hindi niya pwedeng okay lang tadi kay serbisyo niya para sa mga pumuluyo mo. Sa mga LGUs again, ang so far nga announcement sang suspension of classes, no, may ara naman sa no, so far no sa Northern Negros sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Ang Victorias kay part ni siya sang Northern Negros. Si Ma'am Alma ri sa piyak nga linya, mapara siya tayanay. Hindi ta bagugtas sa kay Sir Mercurio kay husto na to nga ugtas. No, kay hindi nagidya amo. Hari kita na yo para siya tanay kay diri sa aton sa Pilipinas ga problema kita bagyo. Pero didto sa Russia sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Didto sa Russia
galalyak na tong iban nga tawo. Kay tungod ni sa pinaka-latest nga announcement ni Russian President Vladimir Putin nga ang announcement nga gina-activate niya mga reservists kung sige kuno ang hingabot sa iyasang West ato naman ang iyang nuclear weapon, grabe kakululbaan. Si Ma'am Alma Arcilia, ang aton nga bombo correspondent direkta sa Russia. Ma'am Alma, maayong aga. Good morning. Good morning, Miss Anne, and good morning po sa lahat ng nakikinig sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am Alma, kamusta kayo dyan ngayon sa Russia? Mamayos po kami dito. In God's will, everything is okay. So, we're good. Thank you po. Ma'am, pero ano yung pinaka-latest na sitwasyon, ma'am? I mean, 'di ba, base sa announcement ni Russian President Vladimir Putin na ina-activate na yung mga reservists, naka-ready na yung nuclear weapon for massive, grabe ma'am, no? Ano na dyan ngayon ang sitwasyon ng mga tao, especially Ma'am Ann, yes, so far ang situation po ngayon, nagkaroon po ng public announcement ang presidente ng Russia. So, nagkaroon po ng partial mobilization para po sa reservists. Ngayon po ay nangungulekta po sila ng almost 300,000 na reservists na siyang ipapadala doon sa battle area, doon po sa may Ukraine, doon po sa area ng Donbas, ng Donetsk, ng Lugansk. Kasi po, nagkaroon po ng national threat ang bansang Russia. So, based po doon sa statement ng presidente ng Russia, nagkaroon po sila ng malaking country national threat, and then yung nagkaroon po ng 70 military and 200 civilian satellite na nagwo-work po para po mapasok po ang teritoryo ng Russia. So, isa po yun sa mga naging plano at yung naging hakbang ni Presidente na suportahan or protektahan yung boundary at teritorya ng Russia. Okay. Ma'am, pero may mga tao, kasi may mga information din kami, na may mga tao na daw na lumalabas na sa Russia. How true is that? Totoo po yan, Miss Anne. So far kasi, majority po sa kanila, ayaw po talaga ng gera at hindi po sila agree sa na maging reservist. So, may mga Russian citizens na talagang nag-flight papunta sa mga neighboring countries katulad ng Israel, ng Dubai, ng Turkey, ng Armenia, para lang po makaiwas sa ganun. Siguro po yun talaga yung decisions nila. Pero may mga citizens din po na wala po silang magawa dahil they needed to do that task na pinatawag po ng presidente ng Russia. Oo, ma'am. So, ano kadami po ba yung mga tao na lumalabas na po? Yung tansya lang or yung merong balita? Yes po, ma'am. So far sa news po, balita talaga na thousands na po ang lumalabas. Pero yung mga na imbitahan para maging reservist, yung po yung may mga combat experience, meron silang mga military specialty, lalo na sa nuclear. So, yun po yung exact situation ngayon na nangyayari dito. So, may mga family po na mga reservists na talagang nalulungkot, umiiyak dahil alam naman po nila kung ano yung magiging possibility at future. Kung talagang isa sa kamag-anak nila ay napasabak doon. Ma'am, ano po yung mostly na lumalabas? Yung mga foreigners? Mga Russian citizen talaga. Kasi po yung mga ibang foreigners, from March na nag-start po yung crisis, yung special military operation ng Russia to Ukraine, some of the foreign nationals talagang lumabas na po yung mga German, mga French, mga Japanese, mga Canadian. So kasi po dito talagang maraming investors na foreigners, so marami din pong mga employees, maraming diplomats. So some of them talagang umalis na during ng kasagsagan po ng crisis. So as of now, yung mga Russian citizens and then yung may
mangilan-ngilan na mga foreign nationals kasi po yung mga nesting dito, may mga talagang diplomatic affairs or diplomatic programs yun po yung trabaho nila. So, as of now, they are flying. Talaga pong lumabas na din po sila na Russia. Oo. Ma'am Alma, kung ano ka, kung mga Russian national ka talaga, residente ka dyan, tapos dapat na reservist ka, hindi ka pwedeng refuse. Ma'am, some of the citizens, ma'am, they are refusing. Okay. But the other way around na ginawa po nila, nag-flight po sila quietly. Lumabas po sila ng basta quietly. So yun po yung naging situation ngayon. And then, yung iba talaga na parang hindi ko po masabing force, but they are needed na maging reservist. Oo. So, because if Russian resident ka, ma'am, sa isang family, meron po talagang dapat na maging reservist? Tinitrain po ba talaga yan? Ma'am, bali, sa Russian family, syempre naman po, yung padre de pamilya, under na po talaga sila ng military exercise or nag-training po sila kasi part of their curriculum sa kanilang college. After ng college, military, and then serve. So after that, tsaka lang po mamimili kung ano yung course na gusto nila kunin. So all of them, they have experience. But this situation right now, yung mga estudyante daw po, exempted po yun. So kaya po malawakan ng pagpapatawag ng Presidente ng Pilipinas sa mga talagang merong combat experience and military specialty. Oo. Pero ma'am, kayong mga Filipino, kagaya mo or I'm sure marami kayo dyan na mga Filipinos, may idea ka ma'am more or less if how many Filipinos meron dyan sa Russia ngayon? Ma'am, ang aming population dito ng OFW, 8,000 to 10,000 based po to sa records sa Philippine Embassy. And then meron po tayong Filipino community rito. Sa Filipino community, meron pong 16 organizations. So far naman po, namamonitor po ng ating embahada kung ano yung mga dapat gawin ng Filipino community. And then in case na magkaroon ng malala or talagang super lala na kung ano man yung magiging outcome, may contingency plan naman po ang embassy at ito po ay ina-announce, ina-advisory po sa Filipino community. So far, ma'am, wala pa pong advisory ang embassy na ganyan, na lumabas na. Ano yung pinaka-latest na advisory? So far, ma'am, sa ngayon po, wala pa po. Pero during March, nung kasagsagan po nung talagang special military operations, talagang nag-advisory din po that time ang ating embahada na everyone na gustong umuwi, pwede po magpalista for repatriation. And then, kung sino man po yung willing na umuwi, talagang tutulungan ng gobyerno through Philippine Embassy Moscow. So, andun po yung assistance nila. Basta dumulog lang po sa ating embahada. Oo. Ma'am, ikaw, ma'am, para sa'yo, ano yung mo, ma'am? Ano yung ikaw, paanong pagtansya mo, hindi ka pa lalabas ng Russia sa sitwasyon ngayon kasi okay pa? Yes, ma'am. For me, and my own opinion, kasi nung nagsimula po yung bakbakan na to, kahit na nahirapan kami through financial kasi maraming naapektuhan, maraming business ang nagsara, maraming natakot. Pero dumating po yung point na talagang life must go on. So ngayon po sa situation na to, kahit na nangangamba po kami, kahit na masakit sa dibdib, na mahirap mag-isip, we're staying here. We decided to stay kasi we're good. Maayos po kami dito sa Moscow. Mababait po ang Ruso sa amin. Maayos din po ang aming mga amo. So, okay yung financial income namin through working. So, as of now, ma'am, talagang hindi ko rin po maisip na umuwi sa ating bansa kahit na yung family po namin ay nangangamba. Oo, yun ma'am, no? Siyempre yung family ninyo dito parang, 'di ba? Kasi pag narinig mo na
si Russian President Vladimir Putin, ganyan, i-activate ang mga reservists, tapos ready niya yung kanyang mga nuclear weapon, di ba? Para sa amin kasi, ma'am, parang, napaka-alarming naman ito, Ma'am Alma. Yes po, super alarming kasi ngayon pa masasabi ko, it's the first time na nag-public speech ang presidente ng Russia. So, nung past few months, wala pong mga ganun na mga speeches. So parang palagay pa po eh. So ngayon parang this is a big sign na we need to be of service, na kailangan naming makibalita, kailangan naming tingnan or bantayan kung ano yung mga susunod na nangyayari. Pero as of now, nakakalungkot kasi ako, pinapadala na po yung mga service doon po sa area sa may Ukraine kasi po pinipenetrate na nga po ng US and then yung mga kasama yung European countries, yung mga city by city doon para po mapabagsak nila ang bansang Russia. Ma'am, as to how many reservists yung pinadala sa Ukraine? Ma'am, they are collecting 300,000 reservists. Grabe, ma'am, napakarami. Yes. Imagine. Napakarami talaga. 300,000. Yan, pa ma'am ha? May mga iba pa dyan na nag-refuse ha? Ibig sabihin, parang nag-silent lang na hindi sila pumunta? Tama po yan, Ma'am Ann. And then ngayon po, ang mga bilang po ng mga namatay doon po sa side ng Russian, ito po ay siguro nasa more than 6,000 na po. And then sa side ng Ukraine Armed Forces, yung mga namatay, yung mga sugatan, almost 100,000 na po yung mga casualties. So, ganun po yung mga nangyayari ngayon. So, napakalungkot po kasi lahat po naman tayo talaga apektado all over the world. Walang nananalo dito, ma'am. Walang nananalo talaga sa ganito. Kasi, lastly, ma'am, yung pinangangambahan is yung World War III. Diba? Yes. Once na ganyan or may gagawin, let's say may gagawin si Russian President, kasi sinasabi niya, pinoprovoke din siya, yung once may gagawin siya, 'di ba? Yun yung hindi talaga natin gustong mangyari, yung World War III. Yes, ma'am, yun po yung pinaka nakakatakot na part kasi po, they are superpowers. So, they are talagang super maraming weapon. Yung nuclear po, yun po yung pinaka parang deadliest thing na pwedeng mangyari sa humankind kasi syempre yung radiation na yan, so everyone can die. Hindi po natin alam talaga yung magiging future. So, I wish talaga na sana po, let's pray for peace. Kaso, sa nangyayari po ngayon, hindi po naman natin hawak Sila lang po, sa kanila lang po talaga nakasalalay. Sa mga bawat pangulo po talaga ng mga naglalabang bansa na yan, nakasalalay ang kapayapaan po talaga. Ma'am Alma, ikaw ma'am, ilang years ka na dyan sa Russia? Ma'am, this year, 10 years. Wow, grabe. Sa 10 years mo, mag-iisang dekada ka na. So, anong experience mo dyan? Kamusta ka dyan? Ikaw, personally, ma'am, kasi diba, ikaw yung makakasabi. Personally, ma'am, komportable po. And then, maayos po yung aming pagtatrabaho, maayos po yung aming income, and then mabait po kasi ang mga Russian Talagang straightforward sila. Direct po silang, pag sinabi nilang ayaw, hindi. Pero andun yung give and take andun talaga yung good communication. Tsaka syempre po, napakaganda po ng lugar. So andun po yung mafe-feel mo na parang this is my place. So ganun po siya Kaya nga po parang tinawag na Russia with love. So mafe-feel nyo po yun. And then, marami po dito talagang Pilipino na 25 years na po. 20 years, 15 years. Talaga po. So, sila po yung mga sample na maganda ang bansang Russia. Yun po yung masasabi ko. Thank you. Pero ano yung ikaw? Kasi 10 years ka na, si Russian President, ano yung pagkakilala mo sa kanya? Through news or through ganyan? Bilang presidente dyan? Siguro economically, sa nakikita ko sa maganda yung pamamalakad niya economically. Siguro sa mga defense military, dominante, syempre, Russia. Number 1 in the world. Pangulo nila magaling, mahusay, matalino. So yun po.
Pero talagang progressive po ang Russia at maraming resources. So, maganda ang kalakaran dito, maganda ekonomiya, maganda edukasyon, lalo na po, mataas yung standard ng education nila. Okay. Maraming scientists. Yun po. Sige. Ma'am, salamat gid ha. Ma'am Alma Arcilia, thank you so much, Bombo Kim, for your time. Ma'am Alma, salamat. Naglain na ngalan ni Ma'am. Thank you, Miss Ann. Thank you, Bombo Radyo Bacolod. Sige. Good morning. Ma'am, salamat. 12 midnight na kasi dyan. Salamat po. So there you have it, ang ating Bombo, international correspondent, direkta, iya mga kabinan sa Russia, si Ma'am Alma Arcilia. Grabe, no? Sila why sila siya makambal sila, 10 years na siya, okay man siya sa Russia, no? Amo lang gina, nagkakangawa kita because hindi man kita gusto sa World War III nga ginatawag. Pero driya sa aton, si Bagyo Carding niya na yung unahon naton, ha? Sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo. So far, ginapanawagan gid naton ang LGUs. May mga announcement pa kamodera, no? So far, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, wala pa gid siya, no? Ang pinaka-latest nga advisory ni Mayor Albi Benitez, bantayan ta lang kay nagatulot-taliti, nagaulan-ulan sa aton dere, no? Pero why kita storm signal warning? So wala, which means wala sang suspension of classes, okay? Amo lang gitong nauna sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo. Amo lang gito ang nauna nga sa Southern Negros, kag may bahin na sang Northern. Victoria City na. So, may mga nagdugang na. Basta may magdugang pa dira, by the way, sa pinaka-latest man nga announcement sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Naka-kwan kita ha, naka-red alert, okay? Naka-red alert ang province of Negros Occidental. So, all local DRMO centers in Negros Occidental are directed to raise their status to red alert. No? So, red alert. No? So, amo ina no? Sa mga kauturan naton kag sa aton sini nga mga kabombo. Okay? So, amo ning pinaka-latest diri iya nga advisory. So, we'll see sa mga kauturan naton kung ano pa gid ang advisory. Pero so far, subong, amo lang na sa mga late tuners naton or late viewers naton nga subong nakabugtaw kay dami gidya tulog or ibulo barikutot. No, so far sa pinaka-latest dere nga suspension sa nga klase kay ginapanawagon nato ng iban nga mga mayors, iban nga mga LGUs kung mayara ka mo announcement palabot diri gilayon sa aton sa Bombo kay damo nagahulat naton yung mga kauturan. Hinubaan all levels, public and private. Kaban-kalan all levels, public and private schools. Ilog all levels, public and private. Moises Padilla Elementary and High School, public and private. La Castillana, all levels, public and private schools. EB Magalona, all levels, public and private schools. Binalbagan, all levels, public and private schools. Bago City, all levels, public and private schools. Himamaylan City, all levels, public and private schools. Kawayan, all levels, public and private schools. Murcia, all levels, public and private schools, no? Sipalay City, kindergarten, grade 12 and ALS, public and private schools. Hinigaran, all levels, public and private. Isabela, Amuman, tanan nga level. La Carlota, Amuman, Valladolid, sa gihapon. Victoria City, all levels, public and private. Pulupandan, all levels, public and private. Dalanggit sa piyak na linya, yari na natin mga sister station, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning, Bomboan. Si Bombo Rizzi, upo to sa buong. Okay, sige, si Bombo Rizzi. Welcome and good morning, Gid. Bombo Rizzi, Bombo Radio, Western Visayas.
sa mga balita na Mondrea sa may siyudad sa Bacolod kay Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So far, ang sitwasyon na Mondre Bomborizi, diri sa Bacolod, gaulan siya. Although hindi man tamaan ka kusog gid bala, pero syempre kung magsulay ka mabasa kagid, no? Halin pa ni isang hapon nga sitwasyon, kahapon sang hapon hasta subong nga aga. Wala pa man sa may pagtaas sang tubig, no? Kag sa Bacolod City, wala pa sang announcement nga may suspension of classes. Pero sa iban nga bahin sang Negros Occidental, specifically dito bagol lang naton gina-discuss or kaina pa, no? Kay damo sa mga kauturan naton ng mga nagapinamangkot sa Southern Negros, may suspension na of classes, no? Mostly dito sa Southern Negros. Sa Northern Negros, so far ang Victorias ang nakapaalinton nga may suspension na sang klase, Valladolid, no? So, and then sa Central tiyang Murcia amo ni may suspension naman, no? Kag subong man, speaking sang suspension, ang sabahin sang biyahe namon diri, ang naka-announce pa man lang ya so far, Bomborizi, Bombo Radio Western Visayas, nga may cancellation of trips, amoning Ocean Jet ang ilang first trip. Ang iban, the rest wala pa, kay ginapukaw pa namon ring amon nga Coast Guard Commander, budlay giniya si Coast Guard Commander namon dris Bacolod, Bomborizi, do ka ilagid katama, no? Hindi pa kabalo na no ning mga announcement niya subong. Pero amo pa lang na so far sa fast craft, no? Kay kahapon sige pa man yang biyahe sang Roro, no? Kag subong man sa diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental, naka-red alert naman. Base gani sa pinaka-latest nga advisory sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag sang gobernador namon diriya sa probinsya sa Negros Occidental, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Si Ma'am Alma Arcilia, direkta dito sa Russia, na pakigangutan man namon Bomborizi. Hambal niya, sila yung mga Filipinos, mga 10,000 to sila, more or less, dito sa Russia. Wala pa sila gana nga maghalin dito. Kay kanami man kuno, okay man, 10 years na siya gani sa Russia, why man siya problema. Ang imbahada sa Pilipinas, hambal niya, tiga-update lang gid sila, kay so far wala pa man instruction. Atong March lang nga to, sang tinalikdan nga Marso, kay do kainit gid to. Pero so far subong, despite sa announcement ni bilang pinakauli ni Russian President Vladimir Putin, gina-activate niya ang mga reservists, nagpadala na to siya sa pagkadamo-damo nga reservists, 300,000 dito sa Ukraine. Tapos may mga anom na ganito kalibo nga mga nagkalamatay sa parts ng Ukraine, ganito mga 100,000. Pero so far wala pa man gid sila ginapapauli diriya sa aton sa pungsod Pilipinas, no? So, amo ni so far mga balita namon diriya sa may siyudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bomborizi. Madamo gid salamat sa Bombo Radio Bacolod sa kaya Bombo Ana. Nagsakiron ta naman this time aton sister station sa Bombo Radio Kalibo, Bombo April. Good morning. Mayong aga, Bombo Resi, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri gin-explikar diri sa amon ni Aklan 2nd District Congressman Chodorico Haresco ang inibala nga nagalapta subong diri sa amon nga fake news nga zero budget kuno ang amon nga probinsya sang Aklan. Ti sa natabo to nga press conference gin-explikar kag gin-joke bala ni Kong Ted ini nga misquote kag posible nga pag-hack sang account sang isa ka congressman nga nagambal nga wala kuno sang budget ang amon nga probinsya sang Aklan. Ti siling niya to so of course, balan man naton nga tungod sa amon nga isla sang Boracay, bahol-bahol man no ang amon nga gina-contribute para sa aton nga pag-umwad sa aton nga ekonomiya sa pungsod Pilipinas. So daw hindi man pwede kag hindi gid posible nga ma-zero budget ang amon nga probinsya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang amon nga Philippine Coast Guard Aklan
ginpakipadangutan manamon ka kung sa diin may ara sila sang safe travel advisory nga ginpaghuwa kasunod sa ining nga typhoon Karding nga nauna gani nga ginkabig nga super typhoon pero subong nasa typhoon category na kag isa man ang probinsya sa Aklan ngara sa red alert pero why man sa gyapon sang epekto diri kay man tawhay man ang amon diri nga sitwasyon ang paulan gani lapta-lapta lang gid kag why man gani sang mabastog nga hangin nga ma-experiencean diri sa amon sa probinsya sa Aklan pero may ara sang changes sa mga biyahe sang motorbangka kag Roro Vessel dito sa may isla sang Boracay, particular sa Katiklan Jetty Port. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, isa man to ka lalaki no sa amon nga mamalagkuan nga police report, isa to ka 30 anyos nga lalaki ang nag-surrender sang iyang homemade 12-gauge shotgun or short arm rather sa may bahin sang Nabas Municipal Police Station. Ti kabahin na binis ang kampanya nga tukang kontra armas luthang o ini balang nga tikal kag programa nga armas baylo bugas ang amon nga makatapos ang otoridad. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Resi. Dako nga salamat sa Bombo Radyo Kalibo sa kay Bombo April. Tabok naman kita sa bahay niya sa probinsya sang Capiz. Sa Bombo Radyo Rojas with Bombo Rita. Good morning. Mayong aga, Bombo Radyo Western Visayas. Nga mo diri mga balita sa siyudad sang Rojas. Kag bugos nga probinsya sang Capiz. Wala pa man ang lift ining ginpagawa nga Sea Travel Advisory number 1 sang Philippine Coast Guard Capiz nga nagsuspende sa tanan nga sahi sang biyahe no sa tanan nga biyahe sa tanan nga sahi sang vessel no diri sa mayamon sa siyudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz nga magapadulong sa may bahin sang Luzon, particular sa Batangas kag sa may Metro Manila. Payag ni Coast Guard Arnel SCPO Arnel Nesola, ang deputy sa Philippine Coast Guard Capiz kung sa diring ginpayag sini nga kadungan ganito kahapon sa pagpagawa sang pag-asa sa Tropical Cyclone Bulletin nga ginhatak to ang may ginpaydalon pa to sa signal number 5. Kagsubong ganiti signal number 3 na lamang amo ni ang pagpagwa man sang Sea Travel Advisory sa amon diri nga PCG Capiz. So far wala pa ini ma-lift ini nga ginpagwa man nga Sea Travel Advisory nga nagasuspende sang tanan nga biyahe sang vessel diri sa amon sa Capiz padulong sa Batangas kag sa may Metro Manila. Sa tugang namon diri nga balita, matapos gani ho ang ining pila ka mga aksidente nga ginakaulamiran sa mga poste nga yara sa tunga sang karsada, ang amon diri nga Capiz Electric Cooperative o kanang Kapelco nagpatigayon sa nagligad tong adlaw sang pagpanggabot sining mga poste no nga ara sa may fourth lane sang road widening project sang DPWH. Kag ini nga ilang nga patigayon no nga pagpanggabot sa mga poste sa may bahiin pa lamang sa barangay Tagay, sininga syudad. Amo pa diri sa amon sa Capiz, hindi lang guro diri sa amon sa Capiz ang may mga poste sa tunga sang karsada nga naapektuhan man sining proyekto sa DPWH. Sa amon diri dugang nga police reports, may 37 anyos diri nga lalaki nga kasahan sa drug by bust operation. Kag makabig ini siya nga high value target diri sa amon sa Capiz and sa Region 6. Ini siya ang top 2 top 2 level no diri sa amon provincial level nga may kantanan sa pagduso sa illegal nga droga. Ini siya ang ginkilala kay Danreb Basa. May live-in partner, wala sang trabaho, kag residente sang Barangay Kalitan sa Banwasang o kung residente niya sa poblasyon Tabok sa Banwasang Panay pero dito na siya nadakpan sa may Barangay Kalitan sa amuman nga Banwa. Nakuha ni sa kay Basa ang ginapatihan sa Shabu, pitutanan ka sa Shea sang Shabu
gingamit dari ang 10,000 pesos nga drug by bus na money, may 1,000 pesos na siyang kagulingon nga kwarta, lighter, cellphone, kag ang nagabugat ini nga shabu sa 50 grams. Sa karon natalanan ni siya nga pasakaan sa panumbungon nga paglapas sa Republic Act number 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag nagapabilin sa karsel sang Panay Municipal Police Station. Amo na ni so far mga balita diri sa among syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Rezi. Napugid nga salamat kay Bombo Rita sa Bombo Radyo Rojas. Diri naman sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo kagabi nagpagwa na sang advisory si Iloilo City Mayor Charatranyas nga ang klase halin sa preschool tubtob sa senior high school ang kanselado subong adlaw. Subong man ang flag raising ceremony diri sa mga Iloilo City Hall. Ang kanselado man di sa bahin sang probinsya sang Iloilo may pila na kabanwa nga nag-announce na sang suspension man sang klase. Ang banwa sang Haniway nagpagwa na sang advisory. Ang bahay niya sang banwa sang Leganes from preschool to senior high school. Ang bahin sang banwa sang Zaraga nagpagwa man sang advisory nga wala iya sang klase or suspended ang klase sa ila banwa subong nga adlaw. Kay tidri sa amon mabaskog ang ulan, may mga tiyempo nga nagahina siya pero sige lang bala ang pagbubo sang ulan bala sa Bombo Radyo Western Visayas. Sugod silingon kung maggwa ka nga wala ka sang protection sa imong lawas, di mabasa kagid. Diri sa amon sa sitwasyon namon sa maya syudad sang Iloilo. Ang probinsya sang Guimaras nagpagwa man sang advisory nga wala man sila sang klase in all levels subong nga adlaw. So far amo na ang sitwasyon namon diri. May kantanan sining Typhoon Karding diri or sa Typhoon Karding man and subong man ang epekto man sa sining habagat diri sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa iban pa namon diri nga balita, ang isa sa mga biktima sa Estancia Massacre ang ginlubong na kahapon si Mark Clarence Libaw sa distrito sang Haro. Tinagabubo ang ulan, nagbubo man ang emosyon sang mga pamilya kakilala kag kabiyanan sining ni Mark Clarence Libaw nga ti usually nagaupod-upod malang ni sa mga friends man niya nga kalakip man sa mga napatay sining Estancia Massacre and ti wala na siya nakapauli kag nabalitaan na lang sang pamilya nga isa siya sa mga biktima. Di subong wala pa gani sang suspect or mga suspect nga pasagaan sang kaso ang Iloilo Police Provincial Office. Although may ara sa ginlantaw or may ara sa ginhatag nga complete na to kang nagligad ang composite sketch sang isa sa mga suspect suno man sa state or sa witness nga si Jevron Parohinog. Hindi mo lang controversial, siguro tinahibaluan nyo man ining si Jevron Parohinog ang the only lone survivor kag nakaluwas siya kag wala gid sang bisan isa nga pilas o kon naigo abis ang pagkatiro kay ti according sa iya nagpulo palagyo man siya or nagpalagyo man siya kag wala siya nalabot sang mga suspect pero ti sa pagpalagyo mo or sa pagpalagyo niya wala gid siya sang pilas abi nga naagom ining si Jevron Parohinog nga ti gina-question ini or questionably sa subong nga mga tinion nagapanindugan man yang iya abogado nga tama kalayo nga si Jevron Parohinog ang suspect sang sining pangtiro patay sining mga biktima Bombo Radyo Western Visayas. Diskusyonan tanabla na intriga lang kami dira sa bahay niya sang Bombo Radyo Bacolod. Kasi sa na-mention mo Bomboan, inyo dira nga commander sang Philippine Coast Guard. Tulog pa. Sinong commander nyo dira sa Bong? Ang commander sang Philippine Coast Guard, si Commander Bacolod kag Negros, Joe Luves Mercurio. Actually, Bombo Rizzi, dugay na kami niya gugtas sa iya. Halin sang nagsugod ng iya yung assignment. Hamal namon, pag walang kami kasalapo sang Coast Guard Commander nga, hindi, I don't know kung laka lang gidya or kaisa, kaduha lang ni siya guro na interview humalin sang nag-abot di siya do last year, tinalikdan nga tuig. Tapos, makadtuan mo sa opisina, iyawan ka imo iya hulat.
Ti subong ho, kung may mga bagyo kaangay sini, syempre luwas sa biyahe, abe, mga mangingisda, nagahulat niya sa advisory sang Coast Guard, ti wala kaimo iya may mahagila, pambot nga, hindi kami kainsindi kung nairitar siya, kung magpa-interview sa media, or pa-interview sa aton sa Bombo, or amo lang gid niyang iya personalidad, gapanago, lang gid niya siya gapanago, Bombo Rizzi? Ti halina diri sa amon, si Commander Mercurio Bomboan, so far sa ulihin niya diri nga mga tinion sa bahin sang syudad sa Iloilo diri sa Iloilo City nga station, nagapa-interview man siya ti anong buot silingon man nga dira sa Bombo sa bahin niya sang Bacolod ba ila sa media kay diri sa amon ang inactive man ini siya, especially sa nagligad to nga sa time niya nga mayara sang oil spill sa bahin sang distrito sang Lapuz. So far ti mahambal naton active man siya. Kami diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, gapanokto kami dira pero may sa may bahin sang Coast Guard diri sa may station sa may bahin sang Fort San Pedro. Di ginabuksan man kami. Kay isa ti ayawan man kami hulat, especially kung hindi available. Di ba si kung nagasalig kay malayo-layo diri sa sa district sa ila diri nga district head diri sa bahin sang Barrio Obrero Bomboan. Te basi man Bombo Rizzi kay duay niya balaya sa kalag mayo man makapa-interview siya basta budlay-budlay gid siya interviewon. Hindi gid kami yakaintindi plus subong pa ho nga syempre de bla kinanglan ta advisory kinanglan ni sa mga kauturan ta kita nagapaalinton man lang yaga buli kita palinton sa publiko pero mga amo ni kugis ang mga Coast Guard commander do hindi na nato ni kinahanglan. Bombo Rizzi? Yang mo gani, although nga subong lang ini gani nga mga tinion, subong malay ni sila gani gina kawit-kawit naton sa iban nga mga matawhay man wala man sang bagyo kun wala man sang mga nalumos, wala man sang may nagkapan nga mga sakayang pandagat to wala man gani ini do pahuway man gani ini silang bahin sang Philippine Coast Guard. Dira naman niya sa bahin sang probinsya sang Aklan, kamusta dira ang inyong Philippine Coast Guard or sa iban pagidya nga ahensya sang gobyerno, especially subong ati may bagyo na budlayan man kamo or mabudlay man kawiton mabudlay man pangitaon ang inyong mga opisyal dira? So far, way man Bombo Rizzi, way man sang problema diri sa amon sa probinsya sang Aklan kay bisan i-chat lang namon ang amon nga commander, deputy commander kay Coast Guard Senior Chief Petty Officer Dominador Salvino, mas kini-chat mo lang gani ang ilang Facebook account, automatic ya may ma-reply gid ya sa amon na pag-set mo interview, automatic ma-reply gid sila kag kung may available nga persona amo to ya ang ginapa-interview. Pero kung available si commander, siya gid ya personally ang nagapa-interview kay man balan mo Bombo Rizzi ang amon nga isla sang Boracay. Kinahanglan gid na sang update no, may bagyo kun away man kung case kung mabaskog ang humbak may ara sang changes ang biyahe kag need gid bala sang information hindi man sa bala ang kita ang nagakinahanglan lang sa ila pero sila ya kinahanglan man nila sa aton no katani ang ini bala nga mga ahensya sang gobyerno hindi bala amusina kay man gabuligan lang man kita kay away man ini premyo pero serbisyo publiko lang gid Bombo Rizzi. Yung inadira sa bahin sang Bombo Radyo or sa bahin sang Aklan kay ti active inyo dira Philippine Coast Guard. Dira naman niya sa bahin sang probinsya sang Capiz kay ti usually ang commander man dira sa probinsya sang Capiz either halin diri sa syudad sang Iloilo or ang dira nga commander sa Capiz sa ilo naman diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta dira ya Bomborita? Maayo man diri ang amon sining pagdumalahan sa Philippine Coast Guard Capiz sa interview gani ang deputy diri nga si Coast Guard Senior Chief Petty Officer Arnel Nisola nga kagabi ti sunod sa iya amo to nagpagawa sila sa Sea Travel Advisory nga ginadumilian nanay ang pagbiyahe sa tanan nga sahi sang vessel diri sa amon sa Capiz nga padulong sa Metro Manila or sa Batangas. Pero inabalang si Commander Joe Luis, Mercurio, halina diri man bala sa Bomboan, sa Rojas, way man kami problema sad to siya, gay gambal na siya nga kung may aras, contact lang kamo diri, yung tingala, tagani dira sa Bacolod, muna na siya, Bomboan, Bombo Rizzi man.
Yung kung nagani man ang impresyon man na, ano ko man gina kay Bomboan, kay diri so far sa amon, active man siya. Siguro may ara sa sang ginsong gudan dira sa bahay sang Bacolod, kay sa Bacolod na Bomboan. Ang buta na sulusunggo yung ginabugit-bugit. Kasi dapat ba serbisyo lang siya? Di bala? Katingalahan because tuod na Bomborisi, tanan nga Coast Guard Commander so far nga nagalagi sa Bacolod kag Negros. Very, very accommodating. Kaangay man sa eksperyensya nyo. Nasunggodan ni Sir Mercurio nga sa media, budlayan gidya Bomborisi. Yawan ka gidya sa iya. Mambut na siya, Bomborisi. Ako diri sa una may mga issue man ang Philippine Coast Guard tinagasabat man ini sa to madumduman ko si Sunny sang una ang dumduman nito sa Iloilo Street tragedy. So siya man to ang sa bahin sang probinsya sang Guimarasto kag isa ang diri sa amon Iloilo City, diri sa Iloilo City ang isa man to nga babae man nga nagpauli siya sa iya lugar sang that time ti ayawan man kami to pinanuktok sa iyang sa gate nila to permit sa may Philippine Coast Guard. Hindi iya wala sang may gaatubang or ang nagaatubang puro ti mga non-commissioned officers or mga personnel dira, hindi man na sila yung makasabat. After to, pila naka-station commanders ang nag-agi mo nga si Commander Mercurio, si Commander Diaz nga halin man dira sa iban man nga probinsya, and ang isa pagid ka babae na lipat nga from man siya taga Capiz man siya nananami man. Amo na nagkatalingahan naton sa kay Commander Mercurio dira sa bahay sang Bacolod. Base kung may ginsunggudan na siya guro nga iba na. Anyways, sa Bombo Radio Western Visayas alang nagid ang akon nga Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Ikaw, Commander Mercurio, gay kada sa Lusunggod kung may ginasungguran ka. No, kay serbisyo ang Philippine Coast Guard kag ang mga pumuluyo. No, amo lang gid na iya. Because wala man ni kun sanano dira. No, ang serbisyo mo kay ginbutang ka dira iya sa pwesto. No, importante na ha. No, kay mga kauturan ta pareho ni subungon nagahangla iya mo. No, anong advisory mga mangisda tatanan, gale warning ta, anong himuon, no? Amo na bala. Kung nabutang ta daya sa pwesto, kag obligasyon ta himuon ta lang. Amo lang nang aton reminders because sa Philippine Coast Guard why taya problema halin sang una. So far subong lang kag ti sa iban nga provinces okay ka man gani. Ti subong nga daw bako ka nga nagauplok da sa imo talatapan how, no? Amo lang nang aton. Kay hindi niya manami nga klase sang attitude nga sagi kadra iya pulo panago. Okay? Keep safe everyone. Huwag na kita mga kabinan na bilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jess de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kung ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain. Si 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Maing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyade naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainidini pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong daw Lunes, petsa 26 sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Apisar nga nagabinagyo, mag-Christmas countdown kita, pila na lamang kadlaw na bilin, 90 dias, 90 days to go before Christmas. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa mga balita sa weather update. Typhoon Karding, yara na sa coastal waters sa northern Zambales sa Kadasigon nga 30 kilometers per hour, padulong sa west o northwestward nga direksyon. Balita lokal, Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ginpalerto ang tanan na pisan nga malayo ang sentro ni Typhoon Karding. Klase sa pila ka mga local government unit sa probinsya kanselado bangod sa malain nga tiempo. Samtang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga druga na konfiskar sa isa ka lalaki sa Bredco Port. Mga tagdaog sa Grandro sang inanswerte sa palengke kag Bombo Radyo sang tanaligdan nga Sabado, tuman ang pagpasalamat. Balita naman, National Department of Energy ginbutang sa highest alert level ang ilang monitoring sa tanan nga energy-related facilities sa Luzon. May kantanan sa paglaslas ni Typhoon Karding. Davao Occidental gintayog sa magnitude 5.1 nga linog kahapon. Balita International, Buckingham Palace nagpublish sa litrato sa uling palahawayan ni Queen Elizabeth II sa Royal Chapel sa Windsor. Sa balita espesyal, pinakataas nga outdoor elevator sa kalibutan, inspirasyon sa 2009 movie nga Avatar, aton hibaloon ng rason. Balita naman sa negosyo, isa na naman ka rounds ng all price rollback, magasugata sa mga motorista sini nga semana. Sa balita sa inampang Olympic champion Heidelin Diaz, nag-donate sang weightlifting equipment sa Armed Forces of the Philippines. Balita sa entertainment, apelasyon ni Vuong Navarro nga irekonsiderar desisyon sang korte sa pagpanugod sa Department of Justice sa pag-file sang rape kag acts of lasciviousness batok sa iya, ginbasura sang Court of Appeals. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Amoy ato ang aton sining nga mga headlines kag mga detalye sa aton nagapaunang nga mga balita labi na gid. Aton ibaloon ang pinakauling nga lakat sang panahon. Magabuya kita na sa pila ka mga panumdom nga magbalik ang aton sining nga newscast pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako si Ninita de los Rios, ang Barangay Villamonte, Bacolod City, nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bombo Radio sa Ila Promo sa Enhanced Swerte sa palengke 2022. Grand Draw. Ang 20,000 pesos nga nadagaan ko
ko, ginpangamuyo kung ginasamahan nga Diyos nga kabay pa ako ang magdaog. Kaya para sa mata ko, nakahakos gid ko kag ginasamahan nga beren sa ako na tubangan. Kaya ako gidagdaog gintuman niya gid ang pangamuyo ko. Gani, kapasalamat gid ako sang dako sa Bumbo Radio sa mga sponsor. Kapasalamat gid ako sang dako gid katama sa Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo #1 Star FM. It's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw. 9 minutos na ang nakalipas sa Taklalas 6 sa Gamag Kabombo. Kakaroon dito kita sa mga nagapanguna nga mga balita una sa lakat sang panahon ato ni Baluon sa pinaka-latest weather update. Yara karon live and direct gikan sa Bombo News Center. Si Bombo Gracelyn Lubaton para sa weather update. Bombo Gracelyn, come in. Bombo Jazz kag mga kabombo, alas 4 kainas ang aga ang Typhoon Karding ang yara na sa coastal waters sang northern Zambales sa kadasigon nga 30 kilometers per hour padulong sa west-northwestward nga direksyon. Ang sentro sang mata sang bagyo ang nasiklatan sa coastal waters sang Santa Cruz, Zambales. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 140 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtub 232 kilometers per hour. Ang mabaskog nga mabulubagyohon nga hangin ang mabatyagan tubtob sa 270 kilometros gikan sa sentro sang bagyo. Yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 ang western section sang Pangasinan, kasubong man ang northern kag central portion sang Zambales. Ini ang mahimo umakatuga sang moderate tubtob sa malala nga kahaliktan sa kabuhi kag propiedad. Signal number 2 sa nabilin nga bahin sang Pangasinan, La Union, southern portion sang Benguet, Tarlac, western portion sang Nueva Ecija, Pampanga, nabilin nga bahin sang Zambales, kag northern portion sang Bataan. Signal number 1 sa Ilocos Sur, nabilin nga bahin sang Benguet, western portion sang Ifugao, western portion sang Mountain Province, Quirino, Nueva Vizcaya, central kag southern portion sang Aurora. Nabilin nga bahin sang Nueva Ecija, Bulacan, nabilin nga bahin sang Bataan, Metro Manila, extreme northern portion sang Quezon, Rizal, western portion sang Laguna, western portion sang Batangas, Cavite, kag northern portion sang Occidental Mindoro, kalakip na ang Lubang Islands. Samtang ang southwest monsoon ang makaapekto sa southern Luzon, Visayas, kag western section sang Mindanao. Ang western kag central Visayas ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob dala ang southwest monsoon kag trough sang Typhoon Karding. Ang Visayas ang makabatsyag sang may kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nabagatnan nasidlangan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius nga may 94% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 5.5 kilometers per hour nga may overcast clouds.
ang adlaw ang nagbutlak alas 5:37 subong nga aga kag magatunod alas 5:42 karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton mga kabombo. Kag amoy ato ang pinaka-latest update naton sa aton siniyang lakat sang panahon sa bahin sa aton sining weather update mga kabombo. Kag karon lito na kita sa mga nagapanguna nga mga balita no sa aton sining mga nagapanguna nga mga balita lokal. Kag sa gihapon sa aton siniyang pagdala sa inyo sa mga dalalagko nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Puro, the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa bahin sa mga nagapauna nga balita lokal, nagnubo ang madamol nga ulan bangod sa bagyong Karding kung sa din ginbaha ang pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, bangod sa ulan nagsaka ang tubig sa mga suba kung sa din nagtugas ang pagbaha sa pila ka bahin sang probinsya, particularmente na sa barangay Kaliling kag barangay Inayawan sa Banwa sang Kawayan. Apisan nga malayo ang sentro sa nasamit na bagyo sa probinsya sa Negros Occidental, ginapa-alerto man sang gobernador ang tanan. Nagpanugyan man si Governor Lacson nga kung mayara na sang panawagan ang mga otoridad nga mag-evacuate na giliyon kag hindi gid magkampante nga malayo nga magtupa ang bagyo sa probinsya. Let's not hindi ta magsalik na layo ang bagyo, although in some areas namin ning ulan kay gabulig man sa sa mga tanom naton, pero you should be familiar with your area na kung gabaha na dasang una, it's possible na kung sige ang ulan mabaha naman dira no. So alisto lang ta kung may panawagan na gid nga transfer na gid sa evacuation center, hindi na lang magduwa-duwa. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang ginkanselar sang pila ka mga local chief executives sa Negros Occidental ang klase sa tanan nga level lunsay public ag private bangod kay Typhoon Karding. Ang mga banwa kag syudad sa probinsya ang wala sang klase subong nga adlaw. Ang ginalakpan sang hinubaan all levels public ag private schools, Kabangkalan City all levels public ag private, Ilog all levels public ag private, Moises Padilla Elementary kag high school public ag private, La Castellana all levels public ag private, AB Magalona all levels public ag private, Binalbagan all levels public ag private, Bago City all levels public ag private, Himamaylan City all levels public ag private, Kawayan all levels public ag private, Murcia all levels public ag private, Sipalay City kindergarten to grade 12 kag ALS public ag private, Hinigaran all levels public ag private, Isabela all levels public ag private, La Carlota City all levels public ag private, Valladolid all levels public ag private, Candoni all levels public ag private, Victoria City all levels public ag private, kag sa Pulupandan all levels public ag private nga mga eskwelahan. Samtang pahayag naman ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga padayon sini nga ginabantayan ang lakat sang bagyong Karding kag naghingyo sa mga pumuluyo nga mangin alisto magbantay kag maghalong. Nangin matawhay naman ang tiyempo sa syudad sang Bacolod kagabi, suspendido naman ang biyahe sa tanan nga mga sakayan humalin sa probinsya sa Negros Occidental padulong sa Batangas kag Manila bangod sang super typhoon sang Typhoon Karding. Santo sa Sea Travel Advisory number 1 nga ginpermahan ni Commander Joe Luis Mercurio sang Coast Guard Station Negros Occidental, temporaryo lamang suspensyon sang biyahe samtang yara pa sa tropical cyclone wind signal ang madamong ang mga lugar sa Luzon. Ginabisuhan man ang mga magagmay nga mga sakayan o kon motorbangka nga magbantay sa mga advisory kag sundon ang guidelines sang Philippine Coast Guard. Ginkanselar man sang Ocean Jet ang first trip o kon ang 5:45 AM sining nga biyahe subong nga adlaw Setyembre 26. Magapadayon naman ang masunod nga mga trips ang nasambit nga shipping company sa ginpahamtangan sa red alert status.
ang Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Operations Center bangod kay Typhoon Karding. Ang status ang naging epektibo alas 6 kagabi, Setyembre 25. Samtang dugang nga balita lokal, masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga druga sa isa ka lalaki sa Bradco Port Reclamation Area, Barangay Tensionan sa Bacolod ang nakuha kahapon sang hapon, Setyembre 25. Ginkilala ang nadakpan kay Ramon Dumangkas, 36 anyos, residente sa Barangay Padlad sa Banwa sang Dumangas sa probinsya sang Iloilo. Nakuha sa pailakop sini ang 150 grams sang suspected shabu. Ang ginabanta nagabalor sang 1,020,000 pesos. Sunod sa kay Remhom Dumangkas. Nagbiyahe ini padulong sa syudad sa Bacolod, nagikan sa Dumangas matapos nga may magtawag sa iya. Sunod sa kay Dumangkas, nagpadulong ini sa SM Bacolod kay nakuha sang pula nga plastic bag nga gin-drop sang nakaistorya sini nga lalaki sa sulod sang banyo sa nasamit nga mall. Wala man ini makaibalo kon ano ang sulod sang plastic nga gindalan niya lamang ini agon nga liwat magtabok sa Dumangas. Sa Dumangas, tabok lang din pakulo. Pero lang ko sa Simas. Lado. Ako kabalo. No? Gindrap na sa ako na sa television. Bukang CR, wala ko kabalo. Kilala. Wala ko kilala. Ang tawagan lang ko nila. Lalaki, pero wala ko kilala. Ang kamay sa pagpag ni Remhon Dumangkas nakuha sang bulto sa shabu sa Bradco Port. Sunod sa kay Agent Bamboo, ang Deputy Provincial Officer sa PIDEA Negros Occidental, nagpamalibad pa si Dumangkas nga mag-agi sa scanner sa Bradco Port. Sa baylo, nagpadulong ini sa comfort room. Ang ginhaboy sa basurahan ay isa ka putos nga sulodlan. Sang ginusisa sa mga otoridad, nakita na isa ka long knot-tied transparent plastic packs sang ginasuspettuhan shabu. Kaysa pa ka small knot-tied transparent plastic packs ang ginasuspettuhan shabu. Ang ginabuluman ta 150 grams ang kabugaton ka nagabili sa masobra 1 milyon ka pesos. Adugang pa ni Bamboo tuyo kung tani nga magtabok ni Dumangkas padulong sa probinsya sa Iloilo sang nadakpan ini. Si Dumangkas nahunong karon sa custodial facility sa Bacol Police Station 2 kanatalan pa sa kansang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pahupot sa illegal nga druga. Sang ginusisa sa mga otoridad, nakitaan sa ang isa ka long knot-tied transparent plastic bags o kon plastic packs ang ginasuspettuhan shabu. Kaysa pa ka small knot-tied transparent plastic packs ang ginasuspettuhan shabu. Ginabuluman ta 150 ka gramos ang kabugaton kay nagabili sa masobra 1 milyon ka pesos. Adugang pa ni Bamboo tuyo kung tani magtabok ni Dumangkas padulong sa probinsya sa Iloilo sa nadakpan ini. Si Dumangkas nahunong karon sa custodial facility sa Bacol Police Station 2. Natala na pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. According to Ian Subuno, kaya wala ka pag-inan sa naimbestigan mayo, according to Ian, gibigin lang ko na sa CR size and then amo pag-pick up niya. So amo pa na natin ito imbestigaran kung paano kung tuod man ang iyayang aligasyon na amo sila. Raymond Dumangkas. So mga ikakapasto din ito sa, sa Station 2, no? Since ito sa joint operation of PNP Station 2. Ang kamay sa pagpag ni Agent Bamboo, PIDEA Negros Occidental. Samtang sa ato naman nga good news. Nangintuman kainit naman sa piyak sa mga pag-ululan, nangintuman kainit ang atmosphere sa labi sang Bombo Radio Bacolod kadungan sang Grand Draw sang inanswerte sa palengke. Balde-baldeng pa premyo na may kasiyahan pa sang Sabado sang hapon. Nagikan sa nagabukid nga entries nga nagadangat sa kapin is 100,000. Halin sa week number 1 tugtog kahapon sang alas 2 akon sang Sabado sang alas 12 sang udto ginpili ang mga winners sang dalagko nga papremyo. Pinakamaswerte sa tanan si Ninita de los Reyes sang Purok 2 Barangay Villamonte syudad sa Bacolod nga magabaton sang 20,000 pesos nga cash bilang first prize. Nagabuta naman bilang second prize winner si John Ril Vinancion sa Barangay Panukoy Bacolod City nga magabaton sang 10,000 pesos nga cash. Samtang third prize
winner naman si Rona Riboton sa Barangay Felisa, Bacolod City nga magabaton sang 5,000 pesos nga cash. 5 naman ka mga consolation prize winners ang ginapili kag sila magabaton sang tag 2,000 pesos nga cash. Ini ang ginakipanan day Gerardo Rubi sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City, Eduardo Aros sang Barangay Mambulak, Silay City, Mauro Martir sang NHA Barangay Pahanukoy, Bacolod City, Ilsa Tipawan sang Kamingawan Proper, Taluk, Bago City, kag Jenny Gala sang Barangay Alihis, Bacolod City. Samtang pisar sang pagbinagyo, nagabagyo man ang pagbubo sa mga bahin sang nadagaan no kung sa bahin sang ginpadugan nga grand draw sang promo sang Bombo Radyo. Naging emotional ang first prize winner sa grand draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 promo matapos nga mabatian nga siya ang nagabutan nga magabaton sang 20,000 ka pesos nga cash nga premyo. 20,000 pesos cash. Dako ang pagpasalamat ni Nenita de los Reyes ng Purok 2, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod sa mabaton nga premyo. Sunod kay de los Reyes, tuman ang pagpasalamat sini sa mabaton nga cash prize bangod mayara nini sa igasto agud nga mapalantaw ang mata sini agud may baluan kun ano ang diferensya. Ginpangamuyo niya gid nga siya ang magabutan kag ginhatag gid sang Ginoo ang ginapangayo sini. Ginakusman ni De Los Reyes ang rebulto ni Saint Fatima natapos nga nabatian sini nga siya ang nagabutan nga first prize winner sang promo. Ginpakigbahin sini nga pirmi sila nga nagapamati sa Bombo Radyo sa ila sini trabaho gani nakatutok gid may ni sa tion sang paglawag sa mga tagdaog. Hindi man maeksplikar ang kasadya nga nabatyagan sang winner kasunod sang ginanusar ang pagkagapon sa iya sining ngalan kagin pakigbahin nga tuman kadako ang mabulig sang iyang nadagan nga premyo. Nagpasalamat man si De Los Reyes sa iban nga matag palamati nga magpasakop man kag ginagda nga magpasakop sa mga masunod pa nga promo agud nga makadaog man kaangay man sa iya sini nga eksperyensya. Madamo nga salamat din sa promo sa Bombo Radio, Star FM. Basta Bombo Radio, number 1! Ikuan ko ginaya sa mata ko, anay. Sa mata, gito. Ikiw man, damo nga salamat sa tanan-tanan, pamati, ang tanan, ginaagda ko man nga, may ara pa nga nasunod, madaog naman ta. Ang tuman kamalipayon nga first prize winner Nenita de los Reyes. Samtang tuman naman pagpasalamat sa tagdaog sang 10,000 pesos, 10,000 ka pesos bilang second prize winner sa grand draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radyo kag Star FM sang nagligad nga adlaw sang Sabado. Sunod sa kay John Real Vinancio sang Barangay Panukoy, Bacolod City. Ginsugiran siya sa iya mga ginikanan nga siya nagdaog sang 10,000 ka pesos bangod yara ini sa trabaho sa nalawagan ang alan sini bilang tagdaog sa grand draw. Ipag man sini nga ihatag sini sa iya nga mga ginikanan na cash prize ang nadagan agud ibakal sa dugang nga kinanglanon sa sulod sang ila panimbalay. Sang dapat ako pangalan ko, nag-harap ako sa pag-abot ko, mo din paghambas ako sa ginikanan ko, nagdaog ko sa Radyo. Sa Appliance Centrum, Milawag. Oo, kay si mama ko, iligid sa mga raffle, kay dako man nga bulig sa doon sa mga muling raffle mo. Bali, yata ko sa ginikanan ko, tapos kasi may harap man ko nga sila sobra, baka lang sa mga kinanglanon sa balay. Ang kabahin naman sa pag-award o kung sabahin sa pag-interview sa nalawagan ay sining ngalan sa aton sa second prize winner nga si John Real Vinancio. Nagtumbo-tumbo naman sa kalipay sa nabatian sang third prize winner sa grand draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radyo nga Star FM kapon si Rona Riboton kag dako gid nga bulig sa ila sang pangadlaw-adlaw ang 5,000 pesos sunod pa sa iya nga iya sini iya nga pagadagon makabulig man ini para ibakal dugang kinanglanon sa iya sini nga mga kabataan. Ipayog man sini nga makapila na ini nga nakadaog sa papremyo sang Bombo Radyo bangod masami ini kag avid listener man ini sang Bombo Radyo kag Star FM rason nga mapisa ini sa paghimo sang madamo nga mga entries. Happy good ma'am. Dako gid nga mabulig ma'am. 41 ma'am. 41 years old ma'am. Gaobra ko sa Fatima sa Plaza Mart. Wala ma'am, nagapamati na kami sa radyo ma'am. Dahil tumutungbo sa kalipay ma'am. Oo. Oo ma'am, duha ka bilog ma'am.
Oo, duwa ka high school, ma'am. Oo, ma'am. Ano pa, ng 2020 pa, ma'am? Mga 2 years naman, ma'am. Weekly, ma'am. Kagid ako dadaog, ma'am. Kagsang nagligad. To bala nga everyday nga draw, ma'am. Kadaog, ma'am. Kuda, ma'am. Sa gihapon ang malipayon nga third prize winner nga si Rona Reboton. Samtang tuman man ang pagpasalamat sang isa sa consolation prize winner nga magabaton sang 2,000 pesos nga cash nga siya ang nalawagan nga isa sa mga tagdaog sang Sabado sa Grand Draw sang inanswerte sa Palengke promo suno kay Jenny Gala sang Barangay Alehis, Bacolod City. Nagapasalamat ini sa Ginoo nga nakabahin siya sa mga consolation prize winners. Ginapasalamatan sini ang Bombo Radio kay ang Star FM kasubong man ang tanan niya mga sponsors sa ginpangabay pa ang pagpadayon sa mga promo sagod nga madamo pa sa mabuligan ang network. Suno ay galas mayara na ini ibakal para idugang sa Noche Buena sang ila nga pamilya. Gamiton para sa sulod balay, kinanglanon. Yes. Bayad sa mga suga, tubig. Goods na, no? Goods na nakapagkaon ako. Salamat kuya Halisdan. Di magidama ako ninte, pero nakalusot ng kamay ano. Kay nang iba bakal ko man sa best one. Palit ko na bakal ko. Tapos ang urok ka, nagbakal ko cooler. Kaya ginulog ko itong mga 30 ka-entry. Ang kabayan sa interview sang consolation prize winner nga si Jenny Galas. Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon yari na ang mainit-init kag mga balita sa Balita National, mga kabombo. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ginbutang sa Department of Energy kung DOE sa highest alert level ang ilang monitoring sa tanan nga energy-related facilities sa Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon kag malapit nga mga areas na apektuhan ni Bagyong Karding. Ginanunsyan ni Presidente Marcos nga sa iya sini nga Twitter nga ang tanan nga concerned personnel ang ginbandoan nga mag-monitor para sa immediate action ang kinanglanon samtang nagapadayon ang bagyo sa paglaslas diri sa pungsod. Suno sa Presidente, magapatuwag ini si Energy Undersecretary Wimpy Fuentebella sa isa ka meeting sa Energy Resiliency Group kag magapadayon sa isa ka news conference agon nga maghatag sa update sa status sa mga energy facilities sa tunga sang bagyo. Samtang ginsuspende sang national government ang tanan nga trabaho sa gobyerno kag klase sa tanan nga level sa Luzon para sa subong nga adlaw bangod kay Typhoon Karding, ginanunsyar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isa ka Facebook post nga ginaprubahan sini ang rekomendasyon sang Main Disaster Agency sang pungsod nga suspendihon ang mga trabaho sa gobyerno kag mga klase sa Metro Manila lakip na ang Region 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, kag Region 5 sa subong nga Lunes, Setyembre 26, suno kay Marcos na bato na sini, kag iya ginaprubahan ang rekomendasyon sa NDRRMC nga suspendihon ang klase kag trabaho sa rekomendasyon sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ginapahig sini nga ginabilin na sini ang discretion sa mga pribado nga kumpanya agud nga suspendihon ang ila nga mga trabaho. Samtang sa anong kinapusan nga Balita National, gintayog sang magnitude 5.1 nga linog ang Davao Occidental suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung FIVOX sa bulletin sini. Gipag sang FIVOX ngang linog ang record las 7:16 sang hapon. Ini ang may kadalumon nga 146 kilometros kag may epicenter nga 122 kilometers east sang Sarangani. Suno sa FIVOX na report, intensity 3 kahapon sa Galan kag subman Maytom, subman sa Sarangani. Intensity 2 naman sa General Santos City, Kiamba kag Sarangani. Instrumental intensity 2 naman sa Davao City, Davao del Sur, Kiamba kag Malungon kasubong man sa Sarangani. Nabatyagan ang instrumental intensity 1 sa Maasim, Alabel, Sarangani, General Santos City, Tibuli, Coronadal City, kag subuman sa South Cotabato. Samtang sa aton sini nagapanguna nga Balita International, ginatake na naman ang nabakatnan nga bayan sang Ukraine sang Sabado samtang nga nagapadayon ang handom sang Russia nga madepensa na 7 ka bulan nga giyera sa United Nations. Sunod sa Kiev kag Western nations, ang mga referendum sa mga teritoryo sang Russia ang nagkuha paagi sa puwersa kag gindisenyo agud i-justify ang pagpasanyog pa sa ilang mga pagpangatake kag indugang nga mga
mga tropa matapos nga naluto sa Ukraine sa nagligad nga mga semana. Ang Kiev kag Moscow ang nagatudluanay kung sino ang basulon sa shelling sa may Zaporizhzhia region sa may Ukraine sa Sabado. Sunod sa kay Regional Governor Alexander Staruksha, naglunsad ang Russian forces sa isa ka massive missile strike sa rehiyon, nagikan sa kapinapulo ka mga eroplano kag nakapilas o kon napilasan ang hindi magnubo 3 ka mga persona. Kag sa ato na katapusan nga balita international, nag-publish ang Buckingham Palace ang isa ka litrato sang Sabado na ikansulihi nga palahuwayan ni Queen Elizabeth II sa Royal Chapel sa Windsor, kung sa diin makita ng isa ka ledger stone nga may pangalan sang reyna sang iyang ginikanan kag sang bana sini nga si Prince Philip. Ang bato ang himo sa itom nga Belgian marble ang nagpungko sa King George VI sa Memorial Chapel nga gin-commission ni Queen Elizabeth II sang 1962 bilang lulubngan para kay George VI nga iya amay ginhamtang sang ang reyna sa nasambit nga lugar sang tinlikdan nga Lunes matapos ang isa ka state funeral sa Westminster Abbey. Ang utod ni Queen Elizabeth nga si Princess Margaret ang ginlubong man sa nasambit nga chapel sa Windsor Castle na katungdan sang London. Si Queen Elizabeth II ang nagtaliwan sa Setyembre 8 sa Balmoral Castle. Samtang sa ato naman nga balita, espesyal ang pinakamataas nga outdoor elevator sa pungsod. Akon sa bugos nga kalibutan, ang nagaedad na sang kapinduha ka dekada, ang ginapatihan niya nangin inspirasyon sang 2009 movie nga Avatar. Makitaan sa Zhangjiajie National Forest Park sa Wuhan, Hunan, China, kung sa din nangin kilala ini sa mga mataas nga pillar-like cast formation kag floating landscapes ang alien form Pandora nga mayara sang big role sa nasambit nga movie. Ang baylong elevator ang ginpatindog sa kilid sang pilas mayara sang 326 meter tall glass kag gahatag sang manami nga mga views sa mga tumalanaw. Mayara sang 3 ka double decker lifts ang elevator nga makadala sang kapin 46 ka mga individual sa sulod sang 2 ka minuto. Ang elevator ang nagahatag sa manami nga mga scenery gikan sa mga main attraction sang park, kalakip ang Golden Whip Stream, Tianzi Mountains kag ang mga views sa Southern Pillars of Heaven nga sa karon ginatawag nga Hallelujah Mountain bilang pagkilala sa floating mountains ni Director James Cameron sa movie sini nga Avatar. Samtang pwede man nga mag-hike ang mga bisita sa bukid nga malabot sa 2 ka oras sa kagtunga. Natapos ang tuig 2002 ang nasambit nga elevator sa budget nga kapin RMB 1.80 million, kung sa diin madamo sa mga nag-criticize diri sa rason nga nagguba sini ang natural scenery bangod sa madamo nga debate kag safety concerns. Ginunta 3 ka bulan matapos ang ginabrihan sa publiko ang pag-operar sini kani naglabot sa nga giipa-demolish kuntani ang elevator apang natapos ang napulo ka bulan liwat ini nga ginabrihan. Sa karon 20 ka tuig nang naglabay ang baylong elevator ang tubahan sang isa ka sa mga main attraction kung sa diin nakadala ini sa masobra 60 ka milyon ka mga turista sa 2 na kadekada. Si Zhangjiajie makita ng anay pinakamataas nga bungee jump nga nabutang sa kilala nga Zhangjiajie Grand Canyon Glass Bridge, ang pinakamataas pagkag pinakamalaba nga glass bridge nga nag-abri sa tuig 2016. Samtang balita naman sa aton sininga negosyo ba good news ini mga kabombo, no? Good news sa aton sininga mga motorista. Isa sa naman ka round sang rollback sa presyo sang produktong petrolyo ang ginalauman sini nga semana. May report si Bombo Glory Faith Elshario. Ginalauman nga magadubo ang presyo sa produktong petrolyo subong nga semana. Sa fuel price forecast para sa September 27 tubtob October 3 trading week, ginpahayag sang Unioil Petroleum Philippines nga ang presyo kada litro sang diesel kag kerosene na magadubo sang 1 pesos and 20 centavos tubtob 1 pesos and 50 centavos, samtang ang gasolina ang mahimo nga magadubo sang 1 pesos and 70 centavos tubtob 2 pesos kada litro.
Nakaandan nga ginaanyonsyar sa mga fuel firms ang price adjustments kada Lunes kag ginapatuman kada Martes. Epektibo sang Martes, Setyembre 20, ginpanubuan sa mga kompanya sang langis ang presyo kada litro sang diesel sa 4 pesos and 15 centavos kag sa kerosene sang 4 pesos and 45 centavos kag wala naman sang pagbag-o sa presyo sang gasolina. Ang pinakaulihi nga paghulag sang presyo nga nagdanga sa year-to-date adjustments nga net increase sa 30 pesos and 65 centavos kada litro para sa diesel, 25 pesos and 45 centavos kada litro para sa kerosene, samtang ang gasolina ang nagpabilin sa net increase nga 16 pesos and 50 centavos kada litro. Nagikan sa data sang Department of Energy sang September 15 ang nagapakita sa presyo kada litro sang gasolina gikan sa 63 pesos and 10 centavos tubtob 73 pesos and 10 centavos kada litro sa Quezon City. Ang pinakadako nga syudad sa Metro Manila, ang presyo sa diesel ang gikan sa 75 pesos and 80 centavos tubtob 80 pesos and 10 centavos sa Makati City. Ang nagapanguna nga financial hub sang pungsod, samtang sa kapital sang Pilipinas nga Manila, ang presyo sang kerosene nagikan sa 80 pesos and 41 centavos tubtob 89 pesos kada litro. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 40 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 44 centavos, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 and 19 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 53 centavos, samtang ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 47 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell, kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalar sang 68 pesos and 5 centavos kada litro. Ang premium ang nag-average ang 68 pesos and 80 centavos tubtob 68 pesos and 95 centavos kada litro, kag ang diesel ang may sang presyo nga 74 pesos and 8 centavos tubtob 77 pesos and 76 centavos kada litro. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Fitalciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman niya balita sa hinampang, nagdonar si Olympic champion Heidelin Diaz sang weightlifting equipment sa Armed Forces of the Philippines o kon AFP sa paglaom nga ang sports ang malakip sa AFP PNP CG Olympics. Suno kay Diaz, luyag sini nga magbilin sang ligasiya kay mapasanyog ang awareness sang weightlifting sa Pilipinas. Sunod diri sang tinlikdan nga tuig nagpromisa ini nga siya magadonar sang weightlifting equipment sa isa ka organisasyon, grupo o kun club. Iniago niya makabulig sa pagpakilala sang weightlifting sa nagkainlain niya komunidad, kag balos naman sini matapos nga nagdaog sang 11 nga gold medal sa Tokyo 2020 Olympics. Si Diaz ang nag-uyat sa karon sang rank nga second lieutenant sa Philippine Air Force, ang nagpahayag nga ang military kag ang pulis sang pungsod ang wala sang weightlifting equipment kag limitado lamang ihibalo sa nasambit nga sports. Samtang sa ato naman nga balita sa entertainment, no? Gimbasura sang Court of Appeals ang apelasyon sa aktor nga si Vong Navarro nga i-considerar o kung i-reconsider ang desisyon sang korte sa pagpanugot sa Department of Justice sa pag-file sang rape kag acts of lasciviousness sa kaso batok sa iya ang gin-file sang model stylist nga si Denise Cornejo. May chika si Bombo Jerry de los Reyes. Ginbasura sang Court of Appeals ang apelasyon sa aktor nga si Vong Navarro nga i-reconsiderar ang desisyon sang korte sa pagpanugod sa Department of Justice sa pag-file sang rape kag acts of lasciviousness batok sa iya nga gin-file sang model stylist nga si Denise Cornejo. Sa 7 ka page nga resolution na gin-promulgate sang Setyembre 20 kag ginpirmahan ni Associate Justice Florencio Mamawag Jr., gin-reject sang CA Special 14th Division ang motion for reconsideration ni Navarro kag motion para sa isyuan sang isa ka status quo anti-order bangod sa kakulang sa merit. Suno sa resolusyon ang mga issues nga ginraise ni Navarro sa iya motion kaangay sang kredibilidad sa mga partido, kang ilatag sa tagsa ka claims kag akusog sang ebidensya ang mas maayo nga ipabilin sa trial court matapos ang isa ka full-blown trial sa mga merito. Sa karon si Navarro ang yara sa kustodiya sang National Bureau of Investigation o NBI matapos nga napapanaog ang Taguig Regional Trial Court sa isa ka waran sa iya pagka-aresto para sa non-bailable charge nga rape. Sang Setyembre 19 nagsurrender ini sa NBI kanang bayad sang piyansa para sa kaso nga acts of lasciviousness.
Para sa Balita sa Entertainment, ini si Bombo Jaire de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 41 minutos na. Nakalipas sa taklalas 6 aga mga kabombo, kag amuyad to. Ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bago. Maininit pa nga mga balita na binigid sa dalagan sang panahon. Bangod diara kita karon sa tungal sang bagyong si Karding. Mga kabombo, subong adlaw Lunes, petsa 26 sa bulan sang Setyembre 2022 diri sa Bombo News and Views Morning Edition. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa gihapon, padayon kita sa pag-isip kung pila na lamang kadlaw na bilin antes sang ginakakunyagan naton nga adlaw sang Pasko. We have 90 days to go before Christmas. Aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 90 dias, 90 days to go before Christmas. By the way, mga kabombo, standby na kamo sa masunod nga programa. Ang Bombo Report 2nd Edition upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag inyo bantayan ang pinaka-latest update ang sitwasyon sa bugos nga Pilipinas kag labi na gid diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ang epekto sang bagyong Karding dili naman niya sa aton hibaloon naton upod sa kay Bombo Dennis Rubica sa Bombo Report 2nd Edition. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo STL. Taya lang, STL amugali ini ang iya kahulugan. Duha ka numero ang ila ginatayan sa mga nagapataya sa mga kapurukan. Duna na ang sugal sa mga Pilipinhon. Ultimo inugbakal sulaan kag bugas ipasimpalad sa gyapon. Kay basi kuno swertihon makakabi sa bangka sang linibuhon. May franchise kuno sa PCSO. Apang rekisitos wala gin proseso. Mayor's permit ginpangita nga isa ka dokumento agod ang operation mangin legal sa mga tao. Wala nagmilyonaryo sa sugal, damo sa naputo nga mga individual. Sa pamilya nagadala sang dako nga kalitan nga hindi dapat naton pagasuportahan. Ang ini nga pangunahuna nga pananawan ang ipadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid start na ang alas 6 sa aga. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 90 diyas lang nabilin bago mabot ang adlaw sang Pasko. Welcome kami na pagpalagay. Welcome kami na pagpalagay sa Patutunan Bombo Report Second Edition. Panglodis eleksyon sa Patutunan petsa 26 sa bulan niya sang Setyembre. Maulula noon, mabasa, matulutog na ang palibot sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kapodyo Silingaga, Bombo Dennis Rubica. Mga balita nga ito ni Balo sa pagpalagad sa iyong patatuntunan na kwanta report sa patrol ining kaso sa karnaping nagluntad dito sa Masurat sa Bacolod. May lang kay ti natigayon nga madakpan ng sospechado. Sining insidente sa pagpangawat sa isa ka pribado nga salakyan. Replay pa na yung kaso sa karnaping kay sanggin sakyan niya ang salakyan agad nga kwaon ang asawa sang tiya salakyan na pasulod sa salakyan mo galing kiti nakalumpat no ang sakay so man lang kay nadakpan mo ning suspetsado ari detalye sinewa kwaon tayo balonta sinong suspect paano natabong pabenapod sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, good morning, come in. Bombo Cherry. Yes, Bomodan. Bombo Cherry. Yes, Bomodan. Denise. Isa ka suspetsado na ko matapos ini mang karnap sa isang Araneta Highway sa Barangay Tangog sa siyudad ng Bacolod. Ang suspetsado kilala nga si Dexter Estimado taga Barangay Nalagsan na Kastilyana, Negros Occidental. Tapos ang biktima kilala nga si Rosemel Aurelio, 45 anyos, taga Barangay 12 sa siyudad ng Bacolod. So, hindi kasakay isa sa Honda Accord vehicle upod ang iya nga asawa. So, sa nabiyahe ini sa dalanon na overheat ni ang iya nga salakyan. So, nanaog ini sa nangita bala sang tubig para mabutang sa iya nga radiator pa sa samtang na pangita ini sa pang tubig ang suspetsado inali ini nagsakay sa salakyan samtang yara ang iya nga asawa sa passenger seat nga si Richie Aurelio. So tingala ang iya nga asawa nga may nag-drive pa nga lain sa salakyan. So naginali ini dalagan ang salakyan sa ginabrihan ini sa asawa ang bertahan kag naglupat. So palagyo pa ini ang suspetsado kag naghinali na yun ang ini sarurot pala Bombo Dennis. So nanawag ini tayo ng mga biktima sa Police Station 8 para nga adhon tayo ni madakop ini ang suspetsado kag nag-coordinate man sila sa mga bitaw bala. So amo na nadakpan ang suspetsado sa may Apo Housing na sa Circumferential Road sa Barangay Aligis. So, sa karon yara ang suspetsado sa kustudiya sa Police Station 8. Bombo Cherry. Yes, Bombo Ang Dennis. asawa ni Sing tag-iya sa auto ay man masamaran sa maglumpat samtang nagalakat ang auto? So, Bombo Dennis, hibaluan pa na naton karon kay Police Major Puerto kung ano ang natabo pala Bombo Dennis sa asawa nga naglumpat. Okay, no? Terrible, tabano niya ang auto, dalo niya pang asawa sa tag-iya auto ba? Yan, Bombo Dennis, wala ka lang sa nanilag, wala nga may pasahero, gali o kung may upo niya ang biktima sa salakyan. So, muna kay Bobo Cherry, kung may mga amo-amo dapat alerto gid ang mga tag-iya sa salakyan
Kaya base may makaangay sining siniti, natabo na. Kung may lagay kayo, itong asawa sing tag-iya salakyan, kung wabe karon tayo nataban to ang kwan. Ang salakyan, rin nagasalig mo kung tag-iya sing auto, ang pagwaya, waya man malak ang puwertahan sa iya sining salakyan, kaya nagasalig siya, nga harapan ng asawa na bilindra, bumutsering. Oh. Butsering, ala, just bigamay kayo daw wibing imo siling audio sulod para magimatag. So, kung kayo tika budlay, no? Kailangan kung may makaangay siling ko, alerto, ginamatayan sa lakyan, kung mabriya, kung dalan, no? Situate nga nakalak ang inyo siling auto. Bisan taon may ara ka mo na bilin nga, kuano, bilin ka mo na nga pasayro sulod sa auto, kung ara ka pundo, dapat nakalakid ang ginagani bumbotseri ang advice kung naglagan pa inyo sa lakyan, dapat nakalakid sa balam lang gulpi lang abrihan na kami magsuloda ihudap ka mo o ikarnap ang salakyan bumbotseri. Yes, Bombo Dennis, mag-aalong gid kag mag-alerto, no? Kapin paking gabihon bala Bombo Dennis na mag-aalong gid kita kay hindi naton mapakta ng mga insidente sa palibot. Yes, kung magmanaog sa lakyan, kung magbiya sa lakyan, siya ni parking po na ako din mo parking, dapat situate nga nakalakgid ang mga puerta kahit ikaw sa mo naghahatag oportunidad sa pila naton kabakuturan nga may malain niya nga plano bumbo basi ginalak na sirado na ginabasag kotse pa bumbo cherry. Yes, amo ginalaban-laban Bombo Dennis, no? Dapat i-lock it, i-secure gid bala nga safe lang ang aton nga ginadrive nga sa lakyan. Kaya karon iya nga status as suspect do ka expert siya do so wala lang siya mag sakay iya sa salakyan kag magpaburot wasi oy sa balotong may tawo sulod. Amo pa na ato ni balon Bombo Dennis, no? Basta bala tinted balang salakyan kag ginalingin sa nagsakay lang kagin padalaga ng salakyan. Basta nakibot man siguro pag padalaga niya may tawol istupad niya. Yes, Bombo Dennis, no? Kasi baluon man naton kung may arana na bala nga kaso ang suspektado. Kaya basta hindi yan bala first time nga pagharnap. Correct, no? Sinod daw ka expert siya mag daw pawala lang siya kay basta kung may mga tod na himo na siya kaagay sila nga mga kaso bala. Dani, Bombo Dennis, kaya daw ka-absik niya sa iya mangarnap lang dayon. Sige? Yes, Bombo Dennis. Sa second edition, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radio, Bombo. Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan, no? Itong karnapin sa kapon nagtabo niya sa Iras Barangay Sumagso, ipalap na kung sino nga nung background sining sa sospechado. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos sa nakaligang stock na alas 6 agas ng Bayan Commercial Center. Dalag ko labas ka mga pauna ng mabalita national. Pinaka-latest karon nga balbal ni Bagyo Carding. Dito sa Luzon area, Balontaras News Center. Mga damages kag dugang pang mabalita. Inatan nato na panamalikan na makaligan lang mga pinaka-importante nga mga pahanumdom. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes at Iyembre 26 taong 2022, 90 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong si Typhoon Carding patungo na sa West Philippine Sea pero mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Magpapatuloy pa rin ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman pupulungin ang key agencies sa disaster response ngayong umaga. Maraming lugar naman sa Luzon nagsuspinde ng klase at trabaho ngayong araw dahil sa epekto ng bagyong Carding. Ilang airline companies nagkansela pa rin ng ilang local at international flights ngayong araw dahil sa epekto ng naturang bagyo. Mahigit 8,000 katao naman isinailalim sa preemptive evacuation mula sa 6 na rehiyon dahil sa bagyo. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council tiniyak na agad mabigyan ng kaukulang tulong ang mga kababayang naapektuhan ng bagyo. Itong Department of Energy itinaas sa highest alert level ang monitoring sa lahat ng energy facilities sa Luzon. Ayon po yan kay President Marcos. Samantala naman, all price rollback, asahan ulit bukas. Ang liquefied petroleum gas naman may tapyas din sa presyo. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 6 nagpalabas ng local red tide warning matapos nagpositibo po sa paralytic shellfish poison. Itong shellfish meat samples mula naman sa mga barangay ng Gigantes Island sa Carles. At sa ating international news, aircraft carrier system ng China na nakatakdang ilagay sa Taiwan Strait isinailalim na sa testing. Ito naman pong American undefeated boxer na Floyd Mayweather Jr. na isparaw lumaban ng mas maraming YouTubers at maging itong mga mixed martial arts guys matapos patumbahin ang mixed martial arts fighter na si Mikuru Asakura sa harap ni dating Senator Manny Pacquiao na nanonood din po sa match. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Marami pong mga paaralan sa ngayon ang nagsuspindi na ng klase ngayong araw dahil sa epekto ng pananalasa ng bagyong Carding. Kabilang narito itong Aurora, lahat po ng levels yan, maging sa public at private schools sa Batangas, garon din sa lahat ng level public at private schools sa Bulacan, lahat ng level sa public at private schools, maging sa Giginto sa Bulacan, lahat ng level din po yan sa public at private school. Sa Malolos City, lahat din ng level sa public at private school. Sa Camarines Norte, lahat ng level sa public at private schools, kanselado po yan. Maging sa Cavite, dito sa Dasmariñas, sa Silang, maging sa Tagaytay City at yan po, lahat din po ng level sa public at private schools. Sa Laguna, lahat ng level sa public at private schools. Dito po sa Metro Manila, ang Caloocan City, itong Las Piñas, sa Malabon, maging sa Mandaluyong, at sa Manila, lahat po yan ay suspendido yung kanilang klase sa lahat ng level dito sa Manila. Pati itong face-to-face, maging yung online class ay suspendido rin. Sa Marikina at Muntinlupa City, ganoon din sa Navotas City, sa lahat ng level, maging sa public at private schools, maging sa Parañaque, Pasay City, Pasig City, sa Pateros po at sa Quezon City, lahat po ng klase, maging sa online at face-to-face classes, maging doon sa San Juan City, Taguig City, Valenzuela City ay suspendido rin po itong in-person at online public and private schools. So Nueva Ecija po, lahat ng level sa public at private schools, maging sa Pampanga, sa Pangasinan, sa Quezon, sa Rizal, sa Tarlac City, sa Zambales, at para naman sa tertiary level, nag-anunsyo rin itong Ateneo de Manila University ng kanselasyon sa lahat ng antas sa kanilang mga campuses. Sa University of the Philippines naman, itong work at face-to-face classes sa UP Diliman, maging itong synchronous at asynchronous classes ay suspendido rin.
Una nang inanunsyo po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong suspensyon ng klase sa public schools at sa trabaho sa gobyerno sa ilang lugar sa bansa dahil sa epekto ng bagyo. Sa Memorandum Circular No. 6, sinabi po ni Pangulong Marcos na nagbigay na ito ng go signal sa mga kanselasyon ng pasok ng mga estudyante at mga trabaho base na rin sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sakop ng naturang memo itong National Capital Region, maging sa regions 1, 2, 3, 4, o itong 4A o sa Calabarzon, 4B sa Mimaropa, maging sa Cordillera Administrative Region o CAR at doon po sa Region 5. Samantala, alamin na natin itong water level ngayon ng Marikina River dahil itinaas yan sa third alarm kaninang madaling araw dahil pa rin sa pag-ulan na dulot ng bagyong Karding. Nandoon live si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, eto nga live tayo rito mismo sa likuran ko, yung Marikina River at gayon din dito sa Marcos Bridge kung saan ay maaraw na ang panahon sa kabila o matapos ang mga pag-ulan, Bombo Gerald, at manakanakang mga paghagupit ng hangin simula kahapon hanggang kaninang madaling araw. At ngayon nga ay bumaba na sa second alert o level itong Marikina River matapos bumaba na sa 18 meters o 16 rather, batay sa aking likuran, 16 meters yung nasa gauge na lamang ngayon ng Marikina River, Bombo Gerald, kumpara doon sa pagtaas ng ikatlong alarma o yung third alarm kaninang madaling araw 12:29 dahil tumaas ito sa 18 meters na level ng tubig dito sa Marikina River. Ibig sabihin yan, Bombo Gerald, ay humuhupa na yung tubig baha dala ng bagyong Karding. Ang Marikina River kasi, Bombo Gerald, ay catch basin dito sa bahagi ng Metro Manila mula sa mga tubig manggagaling dyan, lalo sa mga bulubunduking bahagi ng Rizal at iba pang mga karatig na mga lalawigan. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, ay ito, at batay sa report ng Marikina City Public Information Office ay nag-third alarm status nitong kanina madaling araw at lahat ng 8 gates ng Manggahan Floodway ay binuksan. Ang third alarm ang siyang pinakamataas na system sa lahat ng mga babala at matili ito o kaya ay magresulta sa tinatawag na forced evacuation. Kanina madaling araw din, batay sa report ng Marikina PIO na yung mga evacuations ay merong available na nasa 50 evacuation centers para tumanggap ng mga evacuees, lalo na yung mga nakatira dito sa malapit sa Marikina River. At batay sa sistema nga, kapag pumalo na sa 15 meters, ibig sabihin first alarm, 16 meters, second alarm, at kapag 18 meters na yung water level, Bombo Gerald, ay otomatiko na ito na ilalagay sa ay third alarm. So, mabuti na lamang at hindi umabot sa 20 meters at baka ito, sa aking likuran, makikita natin, Bombo Gerald, kapag pumalo sa 18 meters ay halos abot na o kaya ay yung mismong tulay ay malapit-lapit na para umabot yung tubig baha. Lalo pat marami yung mga nababahala dahil ngayong araw ay ginugutan natin yung nangyaring paghagupit ng bagyong Ondoy. At dito pa naman sa Marikina, Bombo Gerald, kung maalala natin, lalo na sa Marikina Heights, ay ito yung pinakamatindi na medyo nagkaroon ng problema dito sa... Okay, go ahead, Bombo Raymond. Okay, so mamaya magbabalik pa tayo para sa mga iba pang mga reports, puntahan natin yung mga evacuation sites dito sa Marikina City. Bombo Raymond. Live. Bombo Raymond. Yes. Hanggang anong... Yes, Bombo Gerald. Hanggang anong level yung naabot ng Marikina River kagabi, Bombo Raymond, na pinakamataas na antas ng tubig dyan, yung level ng tubig, Bombo Raymond? 18 meters, Bombo Gerald, yung taas ng tubig. May gauge dito, makikita natin. Bumaba na siya. Bumaba na siya ng 16 meters na lamang ngayon. Mula sa 18 meters na, kumbaga, third alarm, Bombo Gerald.
Oo, so sa ngayon, Bombo Raymond, na nakikita dyan, medyo humuhupa na. Dyan sa kinaroroonan mo ba ngayon kagabihan or kanina madaling araw na abot ng tubig yan, Bombo Raymond? Yes, lampas pa dito sa aking bahaging tuhod yung inabot ng tubig. Umapaw dito, Bombo Gerald. So ang taas kasi mula sa kumbaga level ng ilog ay nasa more or less nasa 4 meters. So umapaw yan hanggang dito sa aking kinaroroonan na mismong highway na. So talagang inabot ng hanggang tuhod na level ng tubig. Pero bumaba na rin ngayon, Bombo Gerald. At kanina nga, ito, kung may pakita natin, meron pang nahuli kanina na bayawak. Awawang bayawak. Ang bagsak niyan, baka sa... naanod siguro rin, Bombo Raymond. Adobo yan. Naanod yan. Galing siguro sa mga bulubundukin, bahagi ng Rizal. Kawawa yan. Ang bagsak niyan, sa kawali, ang katapat niyan, malamang, ang nakapulot, mukhang marunong magluto ng adobong bayawak, Bombo Gerald. So Bombo Raymond, yung mga residente ngayon na nandyan, ano yung ginagawa nila dyan, Bombo Raymond? Well, marami rito mga osyosero at ilang mga, kumbaga, na-stranded din ng mga motorista, yung mga motor lamang. Dahil ay merong service road, pero nasa, kumbaga, lubog yung yung gulong kapag kayo mga SUV. Kapag ka motor, medyo delikado, baka abutin yung tambutso o yung spark plug. Kaya hindi muna sila tumatawid ngayon. So marami dito, hindi mga residente, Bombo Gerald, kundi mga dumadaan lamang din dito sa bahagi ito ng Marikina River, Bombo Gerald. Okay, sige. So siguro mamaya, Bombo Raymond, balikan namin kayo dyan. Doon naman sa mga evacuation centers sapagkat libo-libo pala yung nag-evacuate dyan, Bombo Raymond. That's right. Mamaya, hahabol tayo. Magbabalik kami ni Bombo Marlene para sa update naman sa mga evacuees. Live mula rito sa Marikina River sa Marikina City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nagsuspinde na ng kanya-kanyang operasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno nang dahil pa rin sa paghagupit ng bagyong Karding sa bansa. Kasunod na rin ito ng pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa suspensyon sa mga klase at trabaho silang bahagi ng Pilipinas sa gitna ng pananalasa ng nasabing bagyo. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nag-abiso na rin sa publiko sa pamamagitan ng isang advisory na magsususpende ito ng operasyon ngayong araw, alinsunod na rin sa naging anunsyo ng Pangulo ukol dito, dahilan kung bakit pansamantala munang isasara sa publiko ang PhilPass Plus ngayong araw. Ang Philippine Payment and Settlement System ay real-time cross-settlement system na pag-aari at ino-operate ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nagpuproseso at nagsisettle ng interbank high-value payment transactions ng mga bangko sa pamamagitan ng demand deposit accounts ng bank. Pansamantala ring magsasara ang main office at maraming branch ng Social Security System sa buong Luzon ngayong araw, kabilang na ang branch nito sa National Capital Region, Region 1, 2, 3, 5 Cordillera Administrative Region, Calabarzon at Mimarupa. Ngunit nilinaw naman ang pamunuan nito na bagamat magsasara ang ilan sa kailang tanggapan, ay mananatili naman anilang bukas ang kailang online channels, kabilang na ang kanilang official website at mobile applications. Samantala, bukod naman na memorandum ay binigyang diin ni Interior Secretary Benhur Abalos na bagamat naglabas na ang Office of the President of the Philippines ng abisong nagsususpinde sa operasyon ng mga ahensya ng gobyerno at klase sa mga pampublikong paralan, ay nilinaw nito na magpapatuloy pa rin sa kanilang tungkulin ang mga ahensya ng pamahalaan na ang pangunahing trabaho ay ang maghatid ng basic at health services sa ating mga kababayang apektado ng nasabing bagyo. Kung maalala, una nang inirekomenda ng National Disaster Risk Reduction Management Council sa gobyerno sa National Capital Region at Region 1, 2, 3, Calabarzon, Mimarupa at sa Cordillera Administrative Region maging sa Region 5 para bukas. Kasunod na rin nga ng masamang lagay ng panahon, muling nagkansela ang ilang airline companies ng flights ngayong araw. Kabilang na po rito itong Air Asia Philippines, itong Z2689-690 flight
Mula sa Manila, Cagayan, Manila, ang Z2772 Cebu, Manila, maging itong Z2616 sa Davao, Manila. Ang Philippine Airlines naman, itong PR510 Singapore, Manila, ang PR538 Pasar, Manila, ang PR2808 Davao, Manila, maging itong PR2961 mula naman sa Manila papuntang Busuanga, itong PR2932 at 2933 Manila, Basco, Manila, ang PR2671 at 2672 Manila, Calbayog, Manila, at ang PR2921 ito'y Manila Legazpi flight. Ang Air Swift naman T6114 Manila El Nido, maging itong T6112 na may biyaheng Manila El Nido. Mayroon po ngayong araw na total flights na apektado sa international, 2, maging dito naman sa domestic ay 13. Samantala po, mahigit 8,000 katao na itong isinailalim sa preemptive evacuation mula naman sa 6 na rehiyon dahil pa rin sa bagyong Karding, at ang National Disaster Risk Reduction and Management Council tiniyak na agad mabibigyan daw ng kaukulang tulong ang mga kababayan nating naapektuhan ng bagyo. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Sumampala sa 8,391 katao o nasa 2,293 pamilya ang isinailalim sa preemptive evacuation mula sa 6 na rehiyon. Ito ay mula sa Region 1, 2, 3, 4A, National Capital Region at Region 5. Ayon sa NDRRMC, ang nasabing datos ay inisyal pa lamang dahil patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local government units. Sa panayam ng Bombo Radio kay NDRRMC spokesperson, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro de Fort, kanilang tinututukan ngayon ang mga iniwang pinsala ng bagyong Karding. Tiniyak naman ni ASEC Alejandro na agad na mabibigyan ng kaukulang tulong ang mga kababayan natin na naapektuhan ng bagyo. Naka-standby na rin for deployment ang assessment team ng ahensya para sa mga iniwang pinsala ng Super Typhoon Karding. Sa council meeting kahapon, kasama si Department of National Defense Officer in Charge Secretary Jose Faustino, pinatitiyak ng Pangulong Bongbong Marcos ang agarang tulong para sa ating mga kababayan na naapektuhan ng bagyo. Kaninang madaling araw, nagtungo naman sa NDRRMC sa Campo Aguinaldo si Special Assistant to the President, Assistant Secretary Antonio Lagameo Jr., kung saan binigyan ito ng briefing ni DND-OIC Secretary Faustino hinggil sa kanilang tugon sa bagyong Karding. Pakinggan natin ang panayam kay NDRRMC ASEC Rafi Alejandro ng Bombo Radio. Unang-una, he relayed the guidance of the President, no, that we should be able to respond properly, respond efficiently in terms of ensuring that the lifelines, no, like food, water, power, communications should be immediately addressed kung kailangan. So yan po, doon kami nagko-concentrate that we should be able to augment resources in terms of relief goods, provide emergency communications system, provide emergency water, no? So meron tayong mga water filtration units na pinapa-standby at i-deploy po yan kung kailangan. And then yun nga, yung sabi ko, communications, DICT na yan. So yan po ang kailangan natin ma-ready. Yung road clearing naman po, isa po yan sa importante kasi lifeline natin, yung mga daan. Naka-ready na rin po close to 9,000 engineering personnel from DPWH na merong halos 1,600 heavy equipment na naka-ready na yan on standby to do clearing operations sa mga daan na magiging apektado, no? Kung may landslide man dyan, i-clear ka agad. Kung may mga debris na nasira or nasira mismo yung daan, ay nakahanda na po yung ating DPWH. So, yun po. We will be concentrating dito sa apat, yung communication, water, power, and of course yung daan, no, yung roads and road network, and of course yung food to augment the resources of the local government unit.
Samantala, siniguro naman ni ASEC Alejandro na mayroong mahigit 3,000 search and rescue teams sa national level ang nakastandby ngayon at nakahandang i-deploy sa mga rehiyon na nangangailangan ng augmentation force. Ito ay kinabibilangan ng mga personnel mula sa AFP, PNP, Coast Guard at iba pang ahensya ng pamahalaan. Inihayag din ni Alejandro na bago pa naglandfall ang bagyong Karding, nakapag-set up na rin ng mga communication lines ang DICT sa iba't ibang rehiyon na dadaanan ng bagyo. Muli ang pahayag ni Assistant Secretary Rafi Alejandro sa panayam ng Bombo Radio. Umabot na sa 3,000 personnel on standby. Combined na yan from the AFP, Coast Guard, PNP, no? And the Bureau of Fire Protection. So halos marami-rami na yan, maraming equipment yan sila, naka-standby na yan at ready to be deployed. Yung PNP naman natin na halos nakapag-ready na ng halos 6,500 personnel on standby, ready for deployment ito sila once kailangan. So yung ating search and rescue team ay naka-ready. We are prepared to augment yung mga LGUs natin kung kailangan. In fact, meron na pong may actual deployment na po tayo, close to 574 personnel. Tumutulong na sila sa preemptive evacuation doon sa Region 3. So yan po ang report natin galing sa PNP. So may ginagamit na po mga LGUs na galing sa regional and national standby forces natin. Sa kabilang dako, dito naman sa Quezon City, bagamat humihina na ang bagyo, patuloy pa rin pinag-iingat ng local government ang mga residente. As of 2:30 a.m. kaninang madaling araw, nasa 7,312 individuals na o 2,175 pamilya ang isinailalim sa forced evacuation at kasalukuyang nanunuluyan sa 77 evacuation centers dito sa syudad. Ang mga inilikas ay mula sa mga piling lugar dito sa Quezon City na mga bahaing lugar at may banta ng landslide. Bongo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongo! Samantala po, pinasuspindi na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB itong biyahe ng lahat ng roll-on, roll-off, yung tinatawag na RoRo vessel, maging ang public utility buses, bunsod na rin ng epekto ng Super Typhoon Karding na ngayon ay nasa typhoon category. Na ibigay itong advice ng LTFRB dahil na rin sa epekto nga ng naturang bagyos sa mga daungan sa buong bansa. Sinabi naman ng Philippine Ports Authority o yung PPA na naaapektuhan ng masamang panahon itong North Harbor, itong South Harbor, itong Batangas Port, ang PMO Mindoro, ang PMO Marinduque, Quezon, ang PMO Masbate, PMO Ozamis, ito yung mga papunta po sa Manila, ang port ng Dumaguete at itong port ng Zamboanga City. Inatasan din ang mga bus operator na asikasuhin itong pangangailangan ng kanilang mga pasahero, lalo na ang mga stranded na sa mga daungan. Pinayuhan din ang mga pasahero na huwag magtangkang bumiyahe po kung masama pa rin itong lagay ng panahon. Itinaas naman ng Department of Energy sa highest alert level ang kanilang isinasagawang monitoring sa lahat ng energy-related facilities sa iba't ibang panig ng Luzon. Sa gitna ito ng patuloy na pananalasa ng bagyo sa ating bansa. Sa isang statement ay ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mahigpit ng minomonitor ng kagawaran ang mga energy-related facilities sa Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon at maging sa mga kalapit na lugar na apektado ng nasabing bagyo. Ayon pa sa Pangulo, inatasan na ang lahat ng personnel ng Department of Energy na mag-monitor para sa agarang aksyon na maaaring kailanganin sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Karding. Samantala naman sa kabilang banda ay ibinahagi rin ni President Bongbong Marcos na nakatakda rin na magpatawag ng pulong si Energy Undersecretary Wimpy Fuentebella sa Energy Resiliency Group ukol dito. Nakatakda rin ito magsagawa ng news conference para naman magbigay ng update sa status ng mga energy facilities sa gitna ng pananalasa ni bagyong Karding. Samantala, naka-standby na rin itong Manila Electric Company of Meralco hinggil sa mga posibleng power outages na idudulot ng bagyong Karding.
Ayon kay Meralco spokesperson Joe Saldarriaga, nagpatupad na ng ilang hakbang itong kumpanya para maagapan po nito kung papaano ang posibleng maging epekto ng nasabing bagyo. Kabilang narito ay ang pagbibigay ng abiso sa mga billboard owners at operators na pansamantala muna nilang i-roll up ang kanilang mga billboard upang maiwasan na masira at bumagsak ito sa mga electric facilities. Liwanag ng tagapagsalita, ang mga ganitong pangyayari kasi anya ay kadalasang nagiging sanhi ng power outages, lalo na sa tuwing malakas ang hangin. Bukod dito ay nanawagan din ang Meralco sa publiko na tiyaking nakapatay ang switch ng main electrical power o itong circuit breaker ng mga ito sa kanilang tahanan sakaling maranasan itong mga pagbaha. Hinikayat din nito ang taong bayan na palaging patayin at tanggalin sa pagkakasaksak itong mga appliances at iba pa kung kinakailangan. Samantala, batay sa datos itong pinakahuling data na inilabas ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, hanggang sa ngayon ay nanatiling normal naman itong kondisyon ng mga transmission lines at facilities dito sa gitna pa rin ng pagbuhos ng ulan na dulot ng bagyong Karding. Bombo Weather Update. Nasaan na kaya itong bagyong Karding at saan na kaya ito patungo ngayon? Anong direksyon na itong kanyang tinatahak? At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Kasalukuyang nasa bahagi na ng West Philippine Sea ang bagyong Karding na ngayon ay nasa typhoon category. Bagamat ito ay bahagyang nabawasan yung taglay na lakas matapos na tumawid dito sa Luzon landmass, ay nananatili pa rin malakas at pinag-iibayo pa rin ang habagat at iba pang mga weather system dito sa bahaging ito ng ating bansa. Sa kasalukuyan ay nasa exit point na ito, Bombo Gerald. At maaaring mamayang gabi, nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Pero ito pa rin, magpapatuloy pa rin ang mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Dahil nga, doon sa kalat-kalat na kaulapan, mapapansin ng ating mga taga-subaybay na yung kumpul ng mga kaulapan sa iba't ibang parte ng ating bansa ay nakakalat pa rin at maaaring magdulot ng mga pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa kung ito ay mananatili hanggang sa mga susunod na oras. Huling namataan ang sentro ng bagyong Karding sa coastal waters na ng Santa Cruz dyan sa lalawigan ng Zambales sa Central Luzon. Ang kanyang pagkilos ay west-northwestward sa bilis na 30 km per hour. Bahagya siyang nadagdagan ang bilis matapos nga mapunta na ito sa katubigan. Kung mapapansin itong nakalipas na gabi ay bahagyang nagkaroon ng pagbagal yung kanyang pag-usad, nasa 20 km per hour lamang. Pero dahil nga open area na ang karagatan dyan sa West Philippine Sea, mas bumibilis na ang takbo ng naturang sama ng panahon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 140 km per hour near the center at yung kanyang gustiness pumapalo ng 170 km per hour. Sa ngayon, ito na lamang yung mga nakataas na babala ng bagyo, signal number 3, 2, and 1. Unahin natin yung nasa signal number 3 at yan yung western section ng lalawigan ng Pangasinan, northern at central portion ng Zambales. Habang signal number 2 naman ang nakataas sa nalalabing parte ng lalawigan ng Pangasinan, La Union, southern portion ng Benguet, Tarlac at western portion ng Nueva Ecija, Pampanga at nalalabing bahagi ng Zambales at yung northern portion ng Bataan. Habang nakataas naman ang tropical cyclone wind signal number 1 dito sa bahagi ng Ilocos Sur, nalalabing parte ng Benguet, western portion ng Ifugao, western portion ng Mountain Province, Quirino, Nueva Vizcaya, central at southern portion ng Aurora, nalalabing parte ng Nueva Ecija, Bulacan at natitirang lugar dyan sa Bataan. At dito sa Metro Manila, signal number 1 pa rin tayo at extreme northern portion ng lalawigan ng Quezon, maging yung Rizal, western portion ng Laguna, western portion ng Batangas, Cavite at northern Occidental Mindoro. Ang mga lugar na nabanggit ay makakaranas pa rin ng pabigla-biglang mga pagbuhos ng ulan, lalo na pagka dumadaan yung cluster of clouds dyan sa papawirin ng naturang mga lugar.
Inaasahan din, Bombo Gerald, na mag-i-improve na ang ating lagay ng panahon habang patuloy sa kanyang pagtawid ang Bagyong Karding patungo na dito sa bahagi ng western section at yung borderline ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan ay may mga inaantabayanan pa tayo, yung dapat pag-ingatan ng ating mga kababayan, yung tinatawag nating backflooding, Bombo Gerald. May mga pag-ulan kasi na itala sa mga kabundukan dito sa ilang lugar, lalo na yung parte ng Bulacan, yan yung isa sa catch basin. Kahit 2 araw na matapos yung mga pag-ulan, may mga pagbaha pa rin na itatala sa naturang probinsya. Ito ay dahil nga low-lying areas yung maraming parte dyan sa probinsya ng Bulacan. Kaya iba yung pag-iingat, mga kababayan, mga kabombo, yung ating dapat na gawin dahil yung ulan na nanggaling doon sa mga kabundukan ay saka bumababa pagkalipas ng 1 o 2 araw ay may mga baha na asahan tayo, Bombo Gerald. Yung naturang bagyo ba, Bombo Dennis, nakalabas na lang ng landmass itong naturang bagyo, Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald, nasa bahagi na ito ng katubigan, coastal waters na ito dyan sa Zambales. At inaasahan, magtutuloy-tuloy na ito, mas bibilis yung takbo niya habang siya ngayon ay nasa katubigan na, Bombo Gerald. Bakit pala may maraming katanungan na mabilis daw itong naturang bagyo, Bombo Dennis? Paano nangyari ito? Sapagkat talagang kagabi ay anong oras pa lang nasa Nueva Ecija na yung sentro ng bagyo, Bombo Dennis. At ngayon nakalabas na. Ang naging tinitignan natin dito, wala kasing ibang weather system na humaharang sa kanya. Misto lang yung habagat na kumbaga kontra ang direksyon dito sa bagyo ay umayo na rin sa kanya. Kumbaga naging parte na rin ang kanyang sirkulasyon. Kaya walang gaanong naging sagabal, wala din namang gaanong kabundukan dito sa may parte na kanyang dinaanan maliban dun sa Sierra Madre Mountain. Pero nang makalagpas na dun sa Sierra Madre ay bumilis na yung kanyang takbo. Nabawasan yung kanyang lakas matapos ang landfall dun sa mga lugar na may bahaging bulubundukin, pero sa kabuuan, Bombo Gerald, ay naging dire-diretso lamang, tuloy-tuloy lamang yung kanyang takbo at walang ibang malakas na weather system na nakaharang sa kanya. Yun, ang tendency, mas mabilis ang takbo ng bagyo. At blessing in disguise nga, Bombo Gerald, dahil kung mabagal ito, ay kung papaalala natin sa ating mga kabombo, yung bagyong Undoy, nako, tumagal yun ng 1 linggo, Bombo Gerald, yung mga pag-ulan. That was 2009. At kinover din natin yun. Bumaha hanggang halos lahat ng parte ng Metro Manila ay binaha, pati na yung mga karating na lugar. So, 2009, nangyari yung bagyong Undoy. Ganitong panahon din yun, Bombo Gerald. Ang pagkakaiba, yung bagyong Karding, na isang super typhoon, na downgrade ngayon bilang typhoon, tumagal lamang ng mahigit 1 araw, Bombo Gerald, yung kanyang epekto. Pero yung bagyo na Undoy, bagamat hindi yung kalakasan, pero matindi yung buhos ng ulan, ay yung hangin niya medyo mahina lamang. Isa lamang itong tropical storm, pero kumitil ito ng halos 1,000 katao sa panahon noong 2009, Bombo Gerald. Last na lang, Bombo Dennis, may mga weather disturbances pa rin ba? May mga nakikita pa rin ba dyan na mga posibleng maging bagyo dyan sa ating weather system ngayon, Bombo Dennis? Well, may nakikita pa tayong isa pang low pressure area na maaring mag-develop dyan sa bahagi ng Pacific Ocean, pero maliit yung tsansa ng landfall nito dito sa mga parte ng ating bansa. Pero tabayanan pa rin natin dahil yung low pressure area na yan ay maaaring magpaigting pa rin ng ibang weather system at yun ang makaapekto naman dito sa kalupaan ng Pilipinas, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, todo ngayon itong pagtitiyak ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr. na nakahanda na itong Philippine Army units maging itong mga reservists na makipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at sa pribadong sektor. Ito ay para mapabilis daw itong paghatid ng mga tulong sa mga apektado ng bagyong Karding na nanalasa kagabi hanggang kaninang madaling araw po yan. Nasa 200 tauhan ng Army Standby Force at Transportation Assets ang nakaalerto ngayon sa Philippine Army Headquarters sa Fort Bonifacio para agad na rumisponde sa mga
nangangailangan po ng tulong pagkatapos ng bagyo dito sa Metro Manila at mga kalapit na lugar. Una rito ay magdamag nakamonitor po itong mga tauhan ng Philippine Army sa Army Operations Center sa panalasa ng Super Typhoon Karding sa mabilis na paglulunsad ng humanitarian at relief disaster or itong disaster relief operations. Sa iba pang balita, asahan ang isa na namang round ng all-price rollback bukas. Ayon pa sa mga energy sources, ang gasolina ay may rollback na 1 peso and 70 centavos hanggang sa 2 pesos kada litro. Magkaroon din ng tapya sa kada litro ng diesel na 1 peso and 20 centavos hanggang sa 1 peso and 50 centavos kada litro. Habang kerosene ay may bawas din na 1 peso and 20 centavos hanggang 1 peso and 50 centavos. Karaniwang inaanunsyo ang all-price adjustment sa araw ng Lunes at ipinapatupad yan sa araw ng Martes. Samantala, mayroon ding inaasahang rollback sa kada litro ng liquefied petroleum gas. Papalo ang rollback sa 1 peso hanggang 2 pesos. Katumbas ito ng 11 pesos hanggang sa 22 pesos na rollback sa kada 11 kilo ng LPG cylinder. Sa mga sandaling ito, makakasama po natin ang Aurora Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head na si Elson Egarge. At una po sa lahat, ano po yung kasalukuyang signal number sa inyong lugar po? May naitala na bang mga damages, casualties at may mga nagpaabot na rin po ba ng tulong sa inyo dyan, Ginoong Egarge, sir? Sa ngayon po, ang Dingalan po ay dineclare po na signal number 5 at ganun din po yung southern portion, yung Baler, Aurora, San Luis, signal number 4 po. At ganun din po yung Dipakulaw, signal number 3. At ang Dingalan po, Dinalungan, Kasiguran, Dinasan ay signal number 2 po. First time po nangyari ito, no? Ang lalawigan po ng Aurora ay may 4 na signal. Signal number 2, signal number 3, signal number 4, at signal number 5. First time po ito sa kasaysayan po na nangyari sa amin. 4 na signal po sa isang bagyo. Tungkol naman po sa mga damage, sa ngayon po wala po kaming reported po damages. Ilang residente na po itong inilikas dahil pa rin dito sa bagyo dyan sa mga evacuation centers sa inyo pong lugar? Ang total evacuees po namin as of kanina po ay meron po nagtala ng 2,183 families at meron po kabuuan na 7,616 individual. Ito po ay sa buong Aurora na po. So, ang aking partner si Bombo Jane, may katanungan din po. Bombo Jane, go ahead. Okay, Sir Elson, anong unang gagawin ngayong araw para sa pagtugon sa naging epekto ng bagyong Karding dyan sa inyong lugar? Siyempre po, unahin po namin yung clearing o assessment para po malaman kung ano po yung mga iba yung pangangailangan po ng aming mga kababayan, particular po dun sa mga nasira pong mga bahay at ganoon din po dun sa mga pananim. At siyempre yung mga naepektuhan po ng landslide. Yun lang po. So far, yun naman ang ano namin. Tapos, i-check din po namin kung ano po yung kalagayan ng aming mga main road o national road kung passable po, kasi meron na pong dineclare ang DPWH na non-passable na po yung Aurora Nueva Ecija Road. Ito po ay going to Nueva Ecija. Okay po. Sir Elson, panawagan nyo na lang po siguro sa ating national government dahil sigurado malaki rin yung epekto sa inyo ditong nagdaang bagyo. Yun po, hintay po muna namin yung assessment kasi hindi pa po namin alam kung ano po yung mga damages na nangyari po at iniwan po nitong si Bagyong Karding.
siguro po ay paglalaman na namin, yun po, hingi na po kami ng assistant po sa national government. Sa ngayon po ay talagang hindi po namin alam kung ano po yung mga damages. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines PDRRMO Head Aurora. Itong head po ng PDRRMO dyan sa Aurora, si Sir Elson Erangarge. Magandang umaga po. Sa mga sandaling ito naman, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos daw ay pupulungin itong mga key agencies at itong mga disaster response ngayong umaga. At may report nasa linya na si Bombo Dennis Samito. Yes, Bombo Gerald, nakarating na sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council yung advance party ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At any moment from now ay magsisimula na ang kanyang briefing kasama yung mga opisyal na sakop ng NDRRMC, yung mga ahensya na pangunahin sa disaster response. At isang araw yan, makalipas ang naging biyahe ng Pangulo pabalik dito sa ating bansa mula sa Estados Unidos sa pagdalo sa United Nations General Assembly. At inaasahan na hihinga ng report ng Pangulo yung DILG o Department of Interior and Local Government, ganun din yung Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration upang i-update kung ano na ang sitwasyon dito sa Bagyong Karding. At ganun din yung Department of Social Welfare and Development para naman dun sa mga na-deploy na tulong sa ating mga kababayan upang hindi naman sila totally ay magutom habang sila ay nananatili sa mga evacuation centers at iba pang mga ayuda na kinakailangan dahil hanggang ngayon may mga nagpapatuloy na rescue operation doon sa iba pang mga area na nakaranas ng pagbaha nitong nakalipas na magdamag. Tuloy-tuloy din ang monitoring na ginagawa ng pamahalaan hinggil pa rin dito sa sitwasyon. Bombo Gerald, ay iba talaga, no? Dulot nitong sama ng panahon. Iba na talaga yung panahon ngayon. Nung isang araw lang, mainit, tapos bigla-bigla, ayan, malakas ng mga buhos ng ulan, hatid ng bagyo. Nako, delikado. Lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. At ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita pa rin talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Sa saan pala isasagawa itong pagpupulong ngayong araw, Bombo Dennis, ni Pangulong Marcos saka itong mga nasa disaster group, Bombo Dennis? Yes, siya ang personal na tutungo dun sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para pangasiwaan yung naturang briefing at nais din tignan ng Pangulo yung monitoring system na ginagamit ng NDRRMC at iba pang mga tanggapan na nakakasaklaw dito yung Department of National Defense sapagkat sila yung pangunahing gumagawa ng mga rescue operation. Ay nais din ng Pangulo na ma-monitor kung anong mga lugar na yung na-deployan ng pagkain, na-deployan ng mga basic needs. Yung mga instant na mga kinakailangan pagka mga ganitong panahon, yung bubong, temporaryo, yung mga matitirhan, yung mga tent na ginagamit, Bombo Gerald. Nais malaman ng Pangulo kung saan mga lugar nakapag-deploy ng mga kahalintulad na pasilidad para kung may kinakailangan dagdagan, dadagdagan at yung iba pa ay mahatiran sa lalong madaling panahon. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kumustahin natin itong sitwasyon dyan sa lalawigan ng Pangasinan sapagkat libo-libo ring individual itong inilikas dahil pa rin sa epekto ng Bagyong Karding. At nasa linyang Bombo Radio Dagupan. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane. Sa ngayon ay unti-unti nang gumaganda yung lagay ng panahon dito sa lalawigan ng Pangasinan kung saan kung ikukumpara kaninang madaling araw, ngayon ay tumila na yung mga pag-ulan at yung pag-ihip ng hangin.
At kaugnay nga dito sa ating balita ay umaabot na sa 1,094 individuals na binubuo ng mahigit sa 200 pamilya ang inilikas dahil sa bagyong Karding dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa pinaka-latest update ng CDRRMO o Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pangunguna nitong si Avernex Arenas ay mula sa mga lugar gaya ng Alaminos City, Sual, Anda, Bani, Burgos, ang bayan ng Labrador, Bolinaw, San Fabian, bayan ng Lingayen, Aguilar at Bugalyon, yung mga pinagmula ng mga inilikas na pamilya. Ang mga nabanggit na lugar ay mga coastal areas maliban sa bayan ng Bugalyon at Labrador, na hindi man coastal area pero may mga ilog at ulubundukin itong mga nabanggit na bayan. Samantala, patuloy pa rin yung ginagawang pag-monitor ng CDRRMO dito sa probinsya dahil yung ilang lugar dito sa Pangasinan ay nasa ilalim pa rin ng storm signal number 3, particular na yung nasa western section habang ang mga nalalabing bahagi ng Pangasinan ay nanatili sa public storm signal number 2. At samantala, nasa below alert pa rin naman yung Agno River, Wood, Sayanga, Pantalan River sa Kalasyaw at bahaging tumaas naman ng level ng tubig sa Sinukalan River. Ito yung mga ilog dito sa lalawigan ng Pangasinan na madalas sa binabantayan ng mga kinaukulan, Bombo Gerald and Bombo Jane kapag sumasapit yung o may mga bagyo na dumarating dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil ito yung mga madalas na umapaw at nagdudulot din ng mapagbaha lalong-lalo na doon sa mga mabababang lugar, partikular na sa may bayan ng Santa Barbara, sa may bayan ng Kalasyaw at maging dito sa lungsod ng Tagupan. Samantala, ang Provincial Government Met naman ay maaga rin na nag-suspinde ng klase mula pa kahapon dahil na rin dito sa bagyong si Sardina. Base sa Executive Order number 0157-2022 ay idineklara nitong si Pangasinan Governor Ramon Mondico III ang suspensyon sa lahat ng klase sa lalawigan ng Pangasinan mula sa pampubliko at pribadong paaralan maging ang mapasok sa gobyerno dahil sa nararanasan pa rin sama ng panahon dulot ng bagyong Karding ngayong araw na ito. Samantala, sa iba pang mga balita dito sa probinsya, ilang magsisaka din sa lalawigan ng Pangasinan yung maagang nag-ani ng kanilang mga pananim na palay upang hindi na madamay at masira pa at maibenta ito sa tamang presyohan. Ayon pa sa mga magsisaka, mahirap daw kasi na mapadapa ng bagyo itong kanilang mga pananim dahil lalong-lalo na marami o malaki-laki na rin yung kanilang gastos dahil na rin sa pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo at idagdag pa ito ang presyo ng padaba, Bombo Jane and Bombo Gerald. Oo, Bombo Justin, kumusta yung panahon ngayon dyan at syempre yung area dyan sa Dagupan lalong-lalo na kung ganitong may mga bagyo ay talagang binabaha, Bombo Just? Yes, Bombo Gerald. Kaninang madaling araw, mga alas 12 ng madaling araw hanggang mga 5 a.m., nakaranas tayo ng mga pag-ulan at yung mga malakas na hangin. Pero super sugod naman, ngayong mga oras na ito, tumigil na yung pag-ulan at yung hangin ay hindi na rin ganun kalakas. At sa pagbaha naman, Bombo Gerald, ay lalong-lalo na dito sa lungsod ng Dagupan, hindi pa naman tayo nakakaranas ng mga pagbaha. Dulot na rin itong bagyong si Carding. Okay, Bombo Just. Yan ang ating latest mula rito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Justin, Juan Camilo Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Samantala itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 6 nagpalabas na rin ng local red tide warning matapos nagpositive raw sa paralytic shellfish poison. Itong mga shellfish meat samples mula pa rin sa mga barangay sa Gigantes Island sa Carles. Sa ating international news mamaya abangan sapagkat itong aircraft carrier system ng China na nakataktang ilagay sa Taiwan Strait isinailalim na po yan sa testing. Habang sa ating sports balita itong American undefeated boxer na si Floyd Mayweather Jr. nais pa raw lumaban ng mas maraming YouTubers at mga MMA fighters matapos pataubin itong mixed martial arts fighter na si Mikuru Asakura. Sa harap po yan ni dating Senator Manny Pacquiao na nanood po dito sa naturang match. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo crazy a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo crazy a try. Available now.
See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva At Senyor ngayon, Santo Niño! sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, tuloy-tuloy na po itong pagpapakawala naman ng tubig ng Ipo Dam doon sa Bulacan dahil sa mga pag-ulang dulot ng bagyong Karding. Ayon nga po sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o itong PAGASA, kagabi nang nagsimulang magpakawala ng tubig ang naturang dam. Sinabi po ng Weather State Agency na ang water level sa Ipo Dam ay nasa 100.63 meters kahapon at patuloy na itong tumataas dahil sa malakas na pag-ulan. Samantala, maging itong Bustos Dam na matatagpuan din sa Bulacan ay nagpakawala rin ng tubig bago pa tumama itong bagyong Karding sa naturang probinsya. Binuksan itong gate ng naturang dam dakong alas 10:30 kagabi at yung isa naman ay dakong alas 11 na ng gabi. Sinabi naman ni National Irrigation Administration Head Benny Antiporda na bago pa itong pagre-release nila ng tubig sa dam ay pinaabisuhan na nila ang mga residente sa lugar dahil pa rin sa posibleng pagbaha. Base po sa record mula sa NIA, ang reservoir elevation ng dam ay nasa 16.80 meters habang itong spilling level naman ay nasa 17.35 meters. Sinabi ng Operation Center ng naturang dam na ang preemptive release ng tubig ay hindi naman magdadala po ng malawakang pagbaha sa Bulacan. Pero inabisuhan pa rin daw ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office itong mga residenteng malapit sa Angat River na maging alerto. Kasunod naman ang anunsyo kahapon na pagsuspende sa ilang biyahe, muling nag-anunsyo ang Philippine National Railways na pansamantala muna silang magsususpende ng kanilang operasyon ngayong araw ng dahil pa rin sa epekto ng bagyong Karding. Sa isang advisory ay sinabi ng pamunuan ng naturang railway na kasunod nito ay magbibigay sila ng update hinggil sa muling pagbabalik ng biyahe ng nasabing tren. Samantala, nagpabot naman ang pasasalamat ng management ng Philippine National Railways para sa pag-unawa ng publiko ukol dito. Matatandaan na una rito ay nagpatupad na rin ng ilang adjustment ang pamunuan ng ilang major rail lines sa Metro Manila tulad ng Light Rail Transit Line at Metro Rail Transit 3 na pansamantala ring pinaikli ang mga operating hours ng dahil na rin sa pananalasa ng bagyong Karding. Samantala, nagpapatuloy na po itong pagpupulong ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Papasukin muna natin itong isinasagawang meeting sa ngayon. The Emergency Operations Center and Response Clusters have been activated. Virtual EOC or Emergency Operations Center briefings were conducted and monitoring is ongoing up to the present. In terms of public warnings, shown are the total NDRRMC advisories as well as the emergency alert and warning messages issued to the public. As the result, next slide please. As the result of the pre-disaster risk assessment, the NDRRMC directed for the activation of emergency preparedness and response protocols. All the regions at high risk have been directed to activate Charlie Protocol, which is the highest protocol for emergency preparedness. As you can see, sir, sa Charlie Protocol, all our protocols, there are a checklist of actions that has to be complied with. So shown is the checklist of actions for Charlie Protocol that must be undertaken by the high risk regions.
Part of the actions of the NDRRMC is the activation of interagency response clusters in anticipation of the impacts of Carding. Several response clusters have been activated as shown. Also, other response clusters are on standby. For food and non-food items, or the cluster, the food and non-food items cluster led by DSWD, shown is the summary of standby funds and stockpile of family food packs and non-food items. This is over and above yung mga naka-stockpile sa provinces and sa locals. For the health cluster led by the DOH, a total of 83 million worth of assorted drugs and medicines, medical supplies, and other commodities were made available and prepositioned in the said regions. Also, a total of 1,356 medical responders are available. For logistics, led by the OCD, shown are the total available transportation assets for air, land, and sea operations. These assets are committed by various agencies to include partners from the World Food Program. Yung nagpapatuloy na pagpupulong ng mga key agencies sa disaster response ngayong umaga at kasama po dyan si Pangulong Bongbong Marcos at siguro ay balikan muna natin dahil nandyan ngayon ang Pangulo. Maaga pa lamang ay talagang pinulong niya na niya dahil pa rin dito sa malakas na bagyo. Balikan natin itong nagaganap ngayon na meeting dyan pa rin sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. For the education cluster led by the Department of Education, next slide, schools being used as evacuation centers are monitored and supervised, as shown, sir, the number of schools. Next is the emergency telecommunications led by the DICT. Shown is the summary of communications resources deployed, the quantity and areas of deployment. Lastly, for the law and order cluster led by the PNP, shown is the deployment summary, notably no reported looting incidents and other related violence against women and children were reported as of this report, sir. Here are some of the action photos for reference. As ways ahead, the NDRRMC will continue to monitor the situation and anticipate whatever needs that may arise. And based on our monitoring and coordination with the regional DRRM councils, there are no pressing needs as of the moment, and the response requirements are generally managed at the ground. That ends my presentation and my briefing, sir. Thank you and good morning. Thank you very much. All right. I think, as you might have noticed, I put great emphasis into yung prepositioning to prepare as much as possible. Kaya maganda. I'm happy to note that we have many assets. We have mga sasakyan, yung mga goods, whatever it is that we will need. Pati na yung they're already available, ready to go. Ngayon, I think what we have to do now is how do we deploy those assets? Nandiyan na sila. Saan ang pinaka-importante, pinaka-critical? Just to get a really baseline here. Do we have a representative from the OST, Pag-asa? All right. Could you show us very clearly where exactly the track of the typhoon was, what the winds were, velocity of travel, etc., etc., para alam talaga natin kung saan yung dapat natin tignan na lugar na kasi yun ang talagang dinaanan ng bagyo. And then will give us an idea of how strong the typhoon was as it passed that area. Para alam natin kung malaki yung damage. May pagkabigat. With your permission, sir, I would like to
Okay. Sure. Ito yung nagpapatuloy nga po na press briefing or itong isinasagawang pagpupulong ngayon ng Pangulong Marcos kasama itong National Disaster Risk Reduction and Management Council. Maging yung mga key officials dito pa rin sa ating pamalahan dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Carding kagabi, magdamag po yan at ngayon ay nakalabas na nga dito pa rin sa Philippine Area of Responsibility. Siguro balikan ulit natin itong nagaganap na pagpupulong dyan pa rin sa tanggapan ng NDRRMC. So, abangan na lamang po mamaya sa mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM stations ang karagdagan pang update dito pa rin sa pananalasa ng Bagyong Carding. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo at dahil nga po sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Carding sa mga apektado ng bagyo, huwag mawala ng pag-asa dahil sisikat pa rin ang araw. Sa ating Christmas countdown, 90 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Namatayin mo kami nato sa News Center sa atong Bombo Network nyo sa pinaka-latest nga mga tabo karon, assessment ito iya sa mga lugar sa Luzon nga ginagyan ni Bagyo Carding. Balik tayo makabinan, welcome pagpanglagan si Platutunan Bomboanay Big Time pang Lunes ni si Platutunan petsa 26 sa bulan sa Setyembre. Nga pusan nga Lunes sining ikasyam nga bulan sa tuig 2022. Maulolanon, mabasa, maturutong daw ang palibot sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Kadasig lang sa ato sinipan ako, dasig lang sa ato siniga Chempon. 90 dias lang nabilin antes maabot ang adlaw sang Pasko. Natulong welcome na din pagpalagad siya patuntunan na Bombo Hanay Big Time. Ikaw po dyan ay temporaryo siniya ng adlaw sang Lunes. Bombo Dennis Rubican. Ang mga balita ng aton, kapatawang balita aton, ibalong balita ng aton, himay-himay siniya pagpalagad siya patuntunan. Ang aton siniya mga madamo na kung mga LGU sa local government unit sa probinsya sa Negros Oriental ang nadeklara sa suspension sa classes in all level sining adlaw bangod sining malain nga panahon malulalon na nga panahon nga epekto sa nga bagyo karding kag of course sa nga monsoon nga nag-epekto man diya sa may area sang Visayas subong man may pila ka ma-reporte kita evacuees kay mga pagbaha dito iya sa may area sa barangay Kaling Banwa sa nga Kawayan. Kabuton tanan karon si Mayor Jandre Tabuara no sa ato siniyang Banwa alkalde sa Banwa iya sa nga Kawayan of course karon ibalon taman sa ato sining Provincial Disaster Reduction Management Office na pagi sa kay Sir Sifard Kilian ang mga assessment nga ma-report pa ipadala sa iya sa mga LGUs no sa sining maululano naton iya nga tiempo. Kag ma-update pa katon makabinan issue naton niya sa Manukan Country sa mga nagapaligya blada mga vendors sa Manukan Country, ang ultimatum ginatag sila sa syudad, partikularmente sa may mga arrears, so may mga utang wala pa sa syudad, sila arkila, kag mga pila pa kawalayran, kay January o September 30, ini ang ultimatum ginatag sa syudad, anong pinaka-latest sila din sa ila, sini karon nga mga ginakuan man ginabargain sa ato sini nga City of Bacolod. Of course, despite sini nga mabulubog ako nato nga tiyempo, lilion natin karon ang ato diya nga pagtutok man sa bayan sang presyo anay no presyo sa mga Christmas decors mga ginabaligya lang nga mga Christmas decors sa aton nga mga mall sa aton downtown area kag pa sila pa ka mga balaligyaan kag sa mga nagapauna naton ya nga balita sa palibot ya sa nga pungsod of course karon nagapadayon ang briefing sa pagpunan ni Presidente Bongbong Marcos sa mga membro sa National Disaster Reduction Management Council para magpadayon sa assessment kag paglantaw karon sa bulig nga ihatag sa mga lugar nga naapektuhan ni Bagyo Karding. Kag sa aton sinibalita iya sa luwas ang pungsod ang North Korea despite sa mga tensyon karon nagaluntad ya nagpatagayon pa sa ila sini pag-testing sa ila sini ballistic missile. Sa muna mga balita ang ato nagapatamod balita ato ni himay mayon sini nga pagpalagad sa patuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos na nakalikan sa takda alas 8 sa gaw na ang report ang patro panlili naton diri aton na mga terminal diri sa may sunod sa Bacolod partikularmente sa ato sini southbound terminal na kay mostre sa ato siling mga LGUs mga Banwa kag syudad nga nag-declare since kagabi sang suspension of classes on all level sining adlaw damo gini sa southern part sa atong probinsya pero until now aton sa City of Bacolod wala ya nakapagawa sa suspension order na bot silingon tekon ng mga estudyante nato niya nga may schedule kami klase karon sa Bacolod di makamuli niya bayan sa probinsya bot silingon tuloy ang klase no sa elementarya sa high school senior kag tertiary level nato no kasi nato na as of this broadcast time buaya sa kaangay sini nga order ang ato sini nga City of Bacolod sa aton dilistahan makabilan mga almost na 2023 no ka mga LGUs sa bilog ng probinsya sa Negros Oriental ang nagdeklara na sang suspension sang klase no level humalin pa kagabi tubtob sining agaw but sining subong adlaw wala klase sining mga Banwa ka syudad diriya sa aton sining nga probinsya kon wala klase no especially damo diri sa may northern o southern Negros no timi mo estudyante makita from southern Negros nga nagakadto pa sa Bacolod especially sa aton nga mga colleges and universities na para magtambong niya sa nga sa ilamang nga klase. No magipa-check nato una na terminal kung kamusta ang pagdagsa sa ato siling mga estudyante, mga pasahero nato especially from
Southern Negros, no? Sa aton south bound terminal naton dahil sa may Sambok area, barangay 13. Nabalanta dito guys sa report ni Bombo Cherry Grace sa Santillanon. Kamusta ang daguso dira sa aton sini nga mga pasero? Mga kaibigan. So, aring mga banuang syudad, sila ton nga nag-deklara sa suspension sa klase subong adlaw in all level, balik kagabi pa natin paano pa nagpagawa na sila nga mga executive order, na nga wala sa klase in all level public and private schools, no? Ang Banuas ng Inubaan, syudad sa Kabangkalan, ang Banuas ng Ilog, Moises Padilla, Banuas sa Castellana, Ibi Magalona, ang Binalbagan, syudad sang Bago, of course ang syudad sa Mamaylan, Banuas ng Kawayan, Banuas ng Murcia, syudad sa Sipalay, ang Hinigaran, syudad sa Carlota, Banuas ng Valladolid, Candoni, Banuas ng Candoni, ang syudad sa Victorias, Banuas ng Pulupandan, ang syudad sa Silay, no, Silingaga na po si order, no, si Mayor Judith Gallego. Wayman klase syudad sa Silaya, all level, public and private. Ang syudad sa Talisay, kag of course sa pinaka-latest Silingaga ang syudad sa Cadiz, no. Sa amo ninyo so far ang aton diri official nga listahan sa mga banwa ka syudad sa Negros Oriental nga nagdeklarar na sa suspension of classes in all level, private and public sining adlaw, no. Sinato ni iba ni kagabi pa niya nagpagawa sa mga order, no, pagi sa mga EO sa ila sining mga mayors nga suspendido ana ang klase subong adlaw, no, samtang ginabantayan ta ang lakat sa tiyempo, no. Diri sa aton palibot ya sa probinsya sa Negros Oriental kahapon nga daan since hapon na bulubatsagan na naton ang pagtupa sa ulan kag pagmulumadlos sa hangin despite nga si super typhoon Carding nga dito ginag-una landfall sa may area sa Pulilio Island, nga nagagamit ti malapad-lapad ining galom ning kuan mo ni super typhoon Carding amo nga daw na uluwastikan patali sa hangin abi, proti so far ang Southern Negros daw mo to nakabulubatsag kapon sing kuan mabulubaskog yang hangin. Nga may mga pila ka mga area dito, especially sa Kawayan, nga nagtaas-taas ang tubig baha. No? Iba lang tanig karon dito sa alkalde, of course, ato sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, no? Headed by Dr. Shifard Kailian. No? Pero sa mga yun, na si Bombo Cherry sa patrol, kamusta nga to sini Southbound Terminal, mga estudyante naton, pumuloy naton from Southern Negros, padulong diri sa may syudad sa Macron, kamusta ang dagsa karon? Ara sa pekalinya si Bombo Cherry Grace Santillana sa patrol. Bombo Cherry, good morning, come in. Hello, Dennis. Good morning. Live kita diri subong sa southbound terminal kung sa makita diri naton Bombo Dennis, medyo mingaw ang biyaheanay. Kay syempre may bagyo nga daan kag suspended bala ang klase nga especially mas damo ang suspended nga klase sa bahin sang sor sang probinsya. So may nakit-an kita diri kay na tatlo gid ka bus nga nagsundanay bala halin sa sor ng puno ang pasahero. Pero hindi bala laban estudyante Bombo Dennis, laban ya empleyado. Kay syempre kung mag-absent kaya sobra mo, wala kaya income. So laban-laban niya mga empleyado gidya ang nagbiyahe pakadto diri sa syudad sang Bacolod. Pusingon daw ninit ang pasero, jutay ang pasero, presidente sa bahan sa ato sining mga estudyante. Yes, Bombo Dennis. Laban niya empleyado kag subong balad Bombo Dennis nang gapulo panalithi sa gihapon kay na naglili na si Haring Araw pero subong nagpanalithi na naman Japon liwat. So, may tsansa pa kita maka-experience sa maululanon nga tiyempo siniya nga adlaw. Siningaga. Yes, Bombo Dennis. May tsansa sa gihapon kay wala Japon untat ang pagpanalithi diri. So, ang samtang naman niya Bombo Dennis, ang from Bacolod bala pakadto sa south sa bahin sa probinsya, medyo mingaw gid ang biyahe Bombo Dennis, wala gid may mayo bala pasahero. Okay, so ini mga buses nga nagalabot dira from Southern Negros, no, as far as Hinubaan,
going to Bacolod. Of course, ang mga rebiyahe dira from San Carlos doon sa Baldo Benedicto going man pa Bacolod amo na dang terminal ko southbound terminal jutay gid kita nato to may gaabot nga bus mo ti jutay ang pasero nga sakay. Yes, Bombo Dennis, compare bala sa mga normal lang bala nga biyahe kag nami ang tempo, gapuno ginaya ang mga buses naton, especially nga may Lunes balang adlaw Bombo Dennis, syempre klase na naya sa mga estudyante naton. Correctly, garo Bombo Cherry, isa ni sa mga rason kung nga ang ati bangod sa Molorano mga panos Southern Negros, amo ni garong iban nga mas estudyante nga nag-eskwela diri sa Bacolod, especially sa aton tertiary level kung sa aton nga mga colleges, universities, blam na guro nga wide anay traverse pa dulon sa Bacolod bangod sa nga Molorano nga tiyempo dito sa southern parts ng ating nga probinsya. Yes, Bombo Dennis, especially bala sa mga estudyante nga gikan sa Kawayan. Siyempre, nagbaha gito ya daan kahapon. So, budlay guro sa ila magsakay bala Bombo Dennis. O kung nabahaan man sila sa ilang lugar, nagdesisyon na lang guro sila nga mag-absent na naisubong nga Lunes. Okay. Magluwas sa aton nga mga buses nga nagabot from Southern Negros and Central Negros, ang mga jeep tabla ni mga kuan nato di round trip naton nga nag-alabay man dira sa southbound terminal. Kamusta ang pasero? Anong obserbasyon mo Bombo Cherry? So may mga jeepney bala Bombo Dennis nga may ara man pasahero, may ara man nga wala gid sa Bombo Dennis. Nakahawan-hawan gid subo ang biyahe nila. Okay. So, but sila mas jutay subog ang mga estudyante nga nagpadulong sa maskulahan dili sa Bacolod despite ang senator as of this broadcast time ang local government unit sa syudad sa Bacolod wala iya sang ginpagawa nga cancellation of classes sa Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, na wala madaan nag-announce aton nga alkalde nga masuspend bala ang klase diri sa syudad sa Bacolod. So ang iban guro Bombo Dennis nga ulat-ulat man dula sa anunsyo nga mag-suspend pero wala. So ang iban guro nag-absent na lang gid gipili nila nga mag-absent kay hindi man daan mapaktalan tiyempo kay wala gid untat-untat ang inulan. Correct no, hindi pa maghawan gid ang galom sa aton kalangita kawaan subong. Yes, Bombo Dennis, kaina naglili na si Haring Araw pero nanago na naman sa balik Bombo Dennis. Kaya ang kuan ang galom nga dala pa ni Bagyo Carding iti ilapad ni iya nga galom na may mga uluwas lake pa dira sa area sa Visayas mo piniguro mga gulugalom nga mabatsagan naton nga dala sang nga nagdala sang ulan ka August apektado pa kita sa south monsoon nga daan. Yes, sakto gid Bombo Dennis ng mga ikog na lang tabiguro ni Bagyong Carding pero mabatsagan gid yan naton ang iyang kakusog bala Bombo Dennis. Tulo talit kaya na lang daang aton mabatsagan sa guwa mag-experiencehan. So far, wala na kita makabatsag sa mga pagmulumadlo sa hangin kaangayas ang kahapon sa hapon. Yes, Bombo Dennis, hindi na mayo kusog ang hangin. Amo na lang gina Bombo Dennis no na pulo pa na lithin na lang Okay, so hindi gid makalipat bala magdala sang payong, kalo kag kapote kay para protection man sa mga inulalon nga adlaw. Sige, so makita nato no sa imong live feed dito da gamay no jutay ang volume sa mga pasahero kung nag-abot no sa southbound terminal ni mga buses nato no from Southern Negros and Central Negros no. So makalabay ka mo da Bombo Cherry no makahapit ka mo sa pila ka maskulahan kasi malili nyo man no, kung kamusta ang volume sa mga estudyante naton dira no sa mga eskwelahan naton o kung damo gin man nag-eskwela subong or base iban gin pa kamayong hindi na mag-eskwela bod sining tiyempo naton daw hindi pa mapaktan especially sa aton nga mga elementary pupil Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, kamusta ho na naton karon ang mga iban diri nga guwa sang eskwelahan kung kamusta bala taong damo balaihan ang nag-eskwela o kung dutay. Okay. So far, why problema no? Kita na itong inato na may ara mo na nakatambay nga patrol sa police sa terminal? So far, may ara Bombo Dennis, no? Bantay gid bala sa mga seguridad o seguridad sa aton mga pasahero. Sige. Yes, Bombo Dennis, live kita diri subong sa northbound terminal, southbound terminal.
Basta Radio Bombo. Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan ang gina-obserbasyon ng pagtanaw ng sa southern parts ng aton probinsya. So dito makita jutay ang pasahero nga nag-abot sa aton siling southbound terminal. Mga bases naton digid butaan, digid punuan na nga nagalin southern Negros. Despite nga Lunes subong adlaw dapat ti volume ng subong pasahero. Bangod Negros yung malain nga tiyempo, kung mo lano nga tiyempo since kapon ito sa Southern Negros, iban nga may mga transacciones riya sa syudad, mas gin pa ka mayon lang guro nga piway, hindi pa masiguro subong nga ato sining nga tiyempo. Bangod sining bagyo nga si Carding, super typhoon Carding, kag po respektado pagdiapon sila tawag ato niya nga monsoon riya sa area sa Visayas. 20 minutos na nakaligad yung stock nga alas 8 sa ngaga. Pagbalik siyempre tutunan, liliyon tabi ato sining Philippine Coast Guard, ato sining Coast Guard Commander, yes may syudad sa Bacolod ka Negros Oriental, si Commander Joe Mercurio, kung ano ang mga advisory sa ato Philippine Coast Guard, kaya ang since kagabi o kapon, ang biyahe may arasing first nga biyahe isa ka Pascrap company from Bacolod to Iloilo agin Kansilar. Ang biyahe naman niya sa barko ning Tugob lang nga biyahe pa dulong sa Manila, Luzon. May ara man nakita na watong operasyon abiso nga kansilado man. Ay balota na karon sa aton si Coast Guard Commander des Negros Bacolod, kung anong iya nga mga latest nga abiso kag of course ang pagbantay man sa aton sining kalalawran despite wala kita diya sa storm signal diya sa area sang probinsya sa Negros Oriental kag syudad iya sang Bacolod. Okay, pinapagid ka mga balita, mga interview sa aton tanan panamulikan, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako gali si General Venancio, taga Barangay Panukoy, nagdaog sang 10,000 pesos bilang second prize winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 Grand Draw. Ako nagpasalamat gid sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa San Miguel sa 10,000 pesos kag dakogig nga bulig inisamon. Ang 10,000 pesos igasto ko sa amon nga pamilya, kag ihatag ko siyempre ang sobra sa akong ginikanan, kag siyempre bakal ko sa mga paniganan lang sa Christmas kag New Year. Salamat gid sa Swerte sa Palengke, kag sa San Miguel Bear, kag sa Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog
separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot order nga tanan nga mga local disaster erosion action management office sa Bilagong probinsya ginpailalom na sa red alert status Kung ta pinaka-latest kay Sir Shifard Kilian sa pikilan niya. Sir Shifard, mayong aga, welcome rin sa Bumbuanay Big Time, Bombo Dennis no line, sir. Dennis, mayong aga kada mayong aga sa kanang pagpalamati sa Bombo Radio. Yes, sir. Ano pinaka-latest na karon nga mga report nga nagdangat sa imo opisina, especially from Southern Negros, kay may mga report kami din baton nga sa areas ng Kawayan daw may mga pagsaka sa tubig kapon kag may mga evacuation. Ano pinaka-latest na sir? Yes, Bumbudense, actually wala pa gid sila yung submit sa aton nga report, but ang aton nga initial kahapon ang barangay Inayawan, ang Kaliling kag ang Hinawon, ang pagbana-bana sa aton nga LDRMO HO operator sa aton nga nga paghatag sa diri sa command center, around mga 100 individuals ang nag-evacuate, but subong sa nakadahon ginpatawagan naton liwat sa aton nga 911 operator for monitoring kung kamusta na ang sa Kawayan, but subong nung gatulo-talithin naman nato sa ila, and balik naman ang iban ng mga pumuluyo kay tungod nga nag-subside naman ang tubig sa sining mga areas sa Bumbudense. So ining pagbaba ka po dito sa tatlo ka mga area sa Kawayan, hindi magid tama ka taas ang tubig, Sir Shifard? Kay tungod nga gulpi nga pagsaka, especially kung silted na bala ang aton nga mga river system, may ara nga may ara nga hatag or pagsaka sa tubig, pagsaka sa tubig nga gulpi. Mayo lang ni kay ang nubo-nubo lang aton. 0.91 lang ta kahapon sa aton nga taob. So hindi masyado gid kay kung nagtaob kita saka hindi lang guro Kawayan ang mabatsyag base do halos bilog guro nga nga probinsya, but then again ang mga pag-ulan on and off ini siya kisa ara sa Moises Padilla, ara sa La Castellana, pero diri man sa coastal area sa Northern Negros, sa Talisay, Silay or sa Manapla, so kung makita ninyo ang aton nga thunderstorm advisory, nagabari ang aton nga
pag-ulan or thunderstorm. Kaga ini siya from moderate from light to moderate to heavy rains, no, nag-average sa 5.5 to 7.5 liters per cubic meter ang ginawadala nga ulan, no, sang ining aton nga trough, no, or sang enhanced southwest monsoon nga dala sang aton nga bagyo nga si Carding, no. So bumudas basic karon na sa ginabutong man ni siya ni Carding gapon mo as nang typhoon, no. So madasig-dasig ni si Carding at 30 kilometers per hour. Basi karon sa hapon magmayo-ayo naman ang aton nga tempo, no, sa pakamuyo lang tanga butungon niya ni gyapon ang inang southwest monsoon para makita natin si haring araw. Sa mga kabukiran tayo sir sa probinsya based sa mga report nila sa aton ng mga LGU, so far daw hindi magidadamol ang ulan, no? Yes, no, nagakuan man, nagabari man siya Bumbudens, no. Actually ang ginabantayan man namon gani ang ang Iyasa Negros Oriental nga mga thunderstorm advisory. Tungod nga siya nang naka-connect siya sa aton nga Ilog Ilabangan River, yes, no. Correct. Diri man sa may Sipalay kag Hinuban area nga mga tributary sa aton nga river system, no. So dala na sila pag monitor naton pati ang aton nga Negros Oriental, no, kay tungod nga mahimo nga man magahalin ang aton nga tubig, no, sa nga nagapabaha man diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. So far ang alert status naton sa aton nga mga local DRRMO still effective pa gyapon, Sir Shifard? Yes, so still effective ini siya kag ini siya no, actually kay namangkot ako sini sa regional office, no. This is a red alert status for the offices and emergency operation center kay tungod nga wala pa kita sa alert status nga wala man alert status ang national nga sa aton dagdag because na wala man kita nadala sa sa wind signal sang bagyo, no. So but then again, no, because of the indirect effects, no, nagahatag ang region kag ang national, no, sa red alert status sa aton nga mga emergency operation center to be on alert kag on 24 hours nga monitoring kag para makaresponde man dayon on the effects, no, on the effects, indirect effects sang aton nga bagyo nga si Carding. About kahapon sir, kung may ari kami report nga bato nga dito sa may barangay Bulwangan Hinubaan do may isa tok balay nga natumbahan sang lubi mo. Okay, ikwanta na sir, ay tawagan ta ang Hinubaan DRMO and ask kung i-verify ang ina nga report. Okay sir, anong last time lang sir ang panugyan ta sa aton nga mga pumulo diri sa may probinsya sa Negros Oriental, Sir Kilian? Yes, no, as long as si Carding ara pa sa aton nga Philippine Area of Responsibility, hindi lang kita maging complacent, no? Hindi kita magpatag sang magkumpiyansa, no. Again, let us remember our governor Governor Bong Lacson is always telling us, no, to pray, no. Magpangamuyo kita kay maski gani kung nagatindog ka lang kung matumbahan ka sang kahoy, mahimo ikaw nga maging casualty. So again, the prayers can help us, no, nga magpalayo, no. Palayo kita sa mga katalagman, no. So si Governor Gamba ganyaw, we must be prayerful, no, kag magpangamuyo. And then we have to prepare ourselves as an individual. Hindi nabi kung kusog gid ang current sa aton nga mga overflow bala bumuda si din sa namin pagitabukon, no, kay ulaton lang natin kag magtabok, no, kay iban mga casualty takis adra nagahalin, no. And again, let us be proactive in our preparedness. So we prepare the individual, the family, and the community, and also the city or municipality to have a more proactive na preparedness sa province kag maging zero casualty kita sa sini nga epekto sang aton nga typhoon nga si Carding. So salamat gid Bumudens kag mayong aga sa nagplamati isang Bombo Radio. Salamat gid sir, no. Tayo kabilang si Dr. Shifard gid aton head sang PDMPD, no. So far mo na monitorin na ang kawayan na gid nga area may pagbabaha kapon.
pero subside naman to, no, kag may mga evacuees kag as of siningaga ang halos, no, sa mga ginpag-evacuate to nakabalik naman sa ila siniyatag sa mga panimalaying. Tibulawan tayo tarang gapon kahit isamtang ari sa karding sa aton Philippine Area of Responsibility magkakuan pa ta magkabatsag pa kita siling maululano naton nga panahon diri sa probinsya sa Negros Central despite sa diha bani kagat tulot letin ang bawat saganta no maayong man ning mga order sa aton nga mga tagsa ka mga local chief executives mga mayors naton diri sa probinsya kahit preventive man lang ni kay di tamalan la base kun maglala ang pagtupas ng wala mo ning iba niya since kapon siling ko ay mga mayors or ila siling mga local disaster reduction management offices nagpagawa na niya sa order cancellation of classes in all level private and public schools Paano niya? Precautionary measures na kita hindi man gusto nga igambol tagay ng safety sa atong sila nga mga estudyante, sa atong sila mga kultura, especialmente sa mga elementarya naton nga magagwa no kay balaan naman hindi lang din sa sentro mo no sa mga rural barangays naton tini mga estudyante naton kasi lakat pa ni tagpila pa ka oras may tabukon pa nga sa pasapa may tabukon pa nga sa suba no may agyan pa nga mga pulupilas antes makalabot sa ila tagsa ka mga eskwelahan. So may natis kung may timplano pagkita nga mga precautionary measures mabisuwan na nato sing mga kauturan. So pa sila to na mga pilan ni kabanwa or 2022 no 22 ka mga LGUs ang nakapagawa na sa gabi sa ila siling order suspension of classes. 50 minutos na nakaligan stock na nga alas 8 sa aga. Pagkabala siyempre tutunay, bilon to kung available na si Coast Guard Commander. Kabudlay sa linya availability sa ato si Coast Guard Commander sa Bacolod Negros. Si Commander Joe Lovis Mercurio. Importante sa mga munisipyo dapat aton nga mga immediate concerned government agency aktibo para matagaan sa immediate nga abiso bala ang atong sining nga mga kauturan. Balikan ta na sa balik niyo pa natuntunan ining atong sining Philippine Coast Guard diri sa mga syudad diya sa Bacolod. Data naton pabalikan makaligan lamang ang pila ka mga importante nga mga pahibalaw. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo. Hindi mo palagad siya platutunan bomba na big time. 2 minutos na nakalikan stock na alas 9. Saga si Mayor Jandre Tabuara. No? Lang-alang yung linya niya kay nag-mobile sa karon. Going sa may areas ng barangay Kaliling. No? To check sila yung mga ganyan report ng mga nag-evacuate. Ako mga nag-evacuate ng mga residente nila. Mga pag-gulpiada nga pagsakas ng tubig baha kahapon sa area sa barangay Kaliling. Manang response sa direwa. Medyo lang signal niya, protest nabato niya ito siling mensahe na. Kaya kayo balikat ng patrol, si Bombo Grace Lobaton, no? Kay, para sa ito pinakaligtas, no? Si Commander Mercurio, no? Ito siling Coast Guard header sa may sulat sa Bacolod, Negros Occidental, Joe Lovis Mercurio, no? Ready na to siya okay na siya for interview para makuhaan man niya sa kuhan ng pael karoon ito siling Philippine Coast Guard. Dispatch rin ko wala kita sa storm signal dari sa Negros, dari sa Western Visayas, pati makita naman ang epekto ni
super typhoon na Karding, no, ang ati isa sa mga epekto di ginabutong ining monsoon, no, nga mo nagatugas yung mga pag-ulan, pag-uom-guom sa ato sila nga kawaan. Ito mo to sa mga isda na ton. Hindi ta magsalig bla, no? Simo ati do okay man ito pa storm signal daw ga sanag man kawaan ta, way naman ta si baskog nga hangin, hindi ta na magpa-adventurar, no? Ito gambal kina ni Dr. Shifard Kilian, hindi ta na magkumpiyansa, kay base bala kung mabtayin ka daw sing pugada sa hangin, pugada sa ulan sa kalawran, tikon gamay na imo yung baruto kronda kay magkala trouble ka ti dako naman nga hool kag makatuga man sa delikado sa aton nga mga mista. Of course, sa mga konturato ko pati subong sa mga may ginatabukan blada nga mga overflow, ginatabukan nga suba or sapa dra, no? Kung kita nyo nga daw mabaskog ang ilig sang tubig, no? Mabaskog ang current sang tubig, kag dako ang volume sang tubig, hindi kita na magpa-adventurar, no? Kay kabudlay, base blaga motor-motor kada, tricycle ka or ibig sa sakyan mo, matabok ka sa overflow, despite nga daw mabaskog ang bulyada sa tubig, no? Ipaiway tananay, kita pagresgo atong sining kwan, atong sining kabuhi, kwanta na ya nang amuna sa tabla mangin wais anay kay ti kabudlay mabla sa kaya kumpiyansa kay maabot sa naalang bla kay di ka kaprikatarti kung madala ka na kron kag kung ano pa nga magkalanabo dira sinyo. So sundon tanaya mga biso, especially sa aton inyo dira nga mga local disaster management offices, no, sa mga banwa kay syudad naton diri sa Bugos nga probinsya kung anong abiso dira nila, aton anay sining kwan nga sundon kay sinaton para man na sa aton safety, para man na sa inyo safety, kay tikon okay naman lang yung aton nga weather karon or bati karon sa gabi mo okay ta tibwas pwede mga tayo makabalik sa aton sining normal diya nga mga aktibidades, no? Kay sinaton ni cancellation sa mga classes, subong mula ning adlaw. After nga okay ng timpo ta, makakutinyo naman tayo lawat buwas sa ato normal nga likoton, sa normal na to niya nga bulaton. Going pa sa lapit naman sila sa Coast Guard quarters, kay pakatuan tagi ni si Commander Joe Lovis Mercurio sa ato sining Coast Guard quarters na sa may area sa nga Barangay Banago, no, sining syudad sa Bacolod. So barkati ang aton nga mga reporters naton ang since kahapon pa di lang aton Coast Guard na pag maganda abiso nga ining mga barko, kati may barko ka talaga biyahe going Luzon mo, makibanang going Manila, nga may mga sa area nga may mga napidalo sa storm signal, kung ang isa ka barko magaling sa isa ka lugar, may schedule sa nga sa isa ka lugar, padulong sa isa ka lugar nga napedalon sa public storm, so kansilado ginang iya sila nga pagbiyahin, isa po ka depart sa Port of Origin, bispan mo ang Port of Origin, wala iya mapedalon sa public storm signal. Klaro na. Kung napadulungan niyang area nga may storm signal, biskan halin pa sa Port of Origin nga waya sa storm signal, hindi gina siya makadepart, hindi gina siya makahalin, munang pagsulundan, kung may ara kita sa bagyo diri sa Pilipinas. So diri sa Western Visayas wala kita pinalo sa public storm signal, pero may gabiyahe kita nga barko passenger vessel from Bridco Port going to Metro Manila, no? Ang aton na impormasyon na kuha ining tugo ilabar ko nga biyahe do gain kanselar ni anay, kanselado kon postpone ang ila sining pag biyahe. Check tayo sa aton Coast Guard kung may mga pasero, base may mga pasero blang magabiyahe, padulong niya sa Metro Manila sa kay sining passenger vessel nga stranded ra, no? Kay so far sinato way kita cancellation, ang roro nato niya ti okay man na biyahe. Ang pa-scrap naton why man niya so far cancellation sa biyahe, kay wala man kita sa public storm signal dito sa may area sa Western Visayas.
Ano mo na kung bulubadlos bla, ang to hangin, makita maging gasolosalyada man ang ang balod no sa aton sining kalawras presidente kun ara kada gusto ka tunga sa lawod open sea ka na ya ti mabatsagan mo gina ngampak mo sa hangin mabatsagan mo gina ang salyada sa balod to kun ara ka na sa open area ti kun ara kas pingaron ti mo na medyo hinahina lang ti may lipon ng hangin pero kun open sea kay ti tanan gid nga hangin to makuan mo mabatsagan kaya may ara mga sa mga listansya nga may mga bagyo, o ay mga weather disturbance po, may mga nagaluntad yung mga pagpugada sa kalauran nga nagaresulta man sa pagkabiriya, sa pagbiyahe sa aton nga mga passenger vessels, presidente, sa aton nga mga magagmay, nga mga ngisda subong, ulo abiso, anay, hindi ka man ay magpamituragin sa aton sining kalagatan, monitoron yung gate matayagin ato sining lakat sang panahon no kay sinaton ka budlay nga maaberiya kamo day sa kalalauran mabutang sa kuanla peligro ang inyo sili ka buhit may kung may maka-rescue na sa inyo kung mga isda man kung labi karon maanod kamo kun kamo tong parte sang kadagatan yang makuan masampay kung matubol nyo da nga bangka bangon nga ma-damage po siyang mawaskog nga paghampas ang hangin. Kaya sinita hindi panimbalan kay malapad ang trafo kung galom nga dala yan ni Super Typhoon Carding. Mungkin kay ina sa Ipos News Center ina ni siya. Ang storm signal number 5 dito why na pinakataas mga storm signal nga ginadala kuan na lang storm signal number 3 nga apektado pa karon sa pila ka mga areas pila ka mga lugar diri dito especially sa may area sang Luzon. 10 minutos na nakalabay sa takna nga alas 9 sa aga aton dito gaya ang aton sining Coast Guard diri sa may syudad sang Bacolod. Samtang kuan kita kuan ito sa pilay kay mga ginutlo abi sa ato siling Coast Guard Bombo came para hindi ta makuan kuan ta na bianay una sa lutan tabi nga report ni Bombo Cherry ko daw la ang patrol going paman si Bombo Cherry Grace Santillan kay gina pachikyar man naton sinadre despite sa aton conditional despite sa aton sitwasyon sa bangod dati subong manog nga post ng bulan sa Setyembre manog sulod kita sa bulan sa Oktubre Oktubre, Nobyembre, Disyembre kung makita nyo sa mga malls sa mga business establishment may mga gina-display especially sa mga mall natin baligyan may mga ginabaligyan na mga Christmas decors ginpa-check natin ini kung kamusta ang mga presyo na sa aton nga mga Christmas decors baligya diri sa may syudad sa Bacolod kay sinaton abot kung kamo maka-notice man may ara na sa pagsaka sang presyo na gusto ka makalili kita sa mga mall ini mga Christmas tree bla ang gusto depende sa kataason niya may 3 feet, may 4 feet, may 5 feet samta nagataas ang Christmas tree dugo mahal man ang presyo mo may ara tag 3,000 plus may tag 4,000 plus sa una gani may mo natin provide ng Christmas tree kadto to sa baybayo mga tapas to bungalon tinluan designan imo na Christmas tree di ba may sa una gani ginimo ta Christmas tree pwede mo takimo sa kuan bla ng silig sang lubi lukay bla kuan da ko may stick sa tunga di ba sa una sa eskwelahan mo na ginhimo ta nga mga improvised Christmas tree potson tanan na sing colored paper dekorasyonan Christmas tree na ti subong nya ti bulok naman nga damo naman nya sing negosyo mo ti may mga ginaprodukto ng mga Christmas tree mga kebenan damo na alikido ka mahal, mabakal Christmas tree subong 2,000 do kanugon mo. Mangita na ito bungalon, pabaybay ta. Libre pa, tinuan ta lang kag butaan disenyo.
Christmas tree na makabinan. So, ipacheck natin kay Bombo Cherry Grace Atilan kung kamusta ang presyoanay sa aton nga mga Christmas decors, Christmas tree nga ginabaligya sa aton siniya nga mga merkado. So, aring report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa Patrol. Bombo Cherry, good morning. Come in. Yes, Bombo Dennis. Christmas in the air na lang gidya, Bombo Dennis, no? 90 days na lang, Christmas na. So, sa pag-check natin sa mga presyo, sa mga Christmas decoration, may araman sang barato, may araman sang mahal, depende sa mga materyales bala nga ginagamit, Bombo Dennis. So, compare natin ang presyo bala sa mga divisoria lang kag sa mall gid mismo, Bombo Dennis. So, sa mga divisoria o kung sa mga higad-higad lang na dabala, Bombo Dennis, ang garland nga gina-design sa mga Christmas tree from 11 pesos to 23 pesos. Depende sa kalabaon kag sa design. Samtang sa mga wall decor naman niya, arab lang mga ginakabit sa mga pertahan, pader nga may mga suga saya, 255 pesos to 1,350 pesos. Samtang ang mga balls naman niya, mga Christmas balls, bala, Bombo Dennis, nga ginadugang sa mga decoration sa Christmas tree from 38 pesos to 429 pesos. Depende na siya sa kadukoon, kadamuon bala nga yayara sa isa ka box. Okay, no? So, ang mga rib, gabariyar man gali, no? Depende sa volume niya kag ko, depende maguro sa brand ni kag depende man sa material on ano nga made nga mga material, Bombo Cherry, mo nagavariyar man ang presyo niya. Yes, Bombo Dennis, no? Kay may araya Christmas balls daan niya plain lang gid bala, Bombo Dennis, ang mga wala ya bala iban nga kolorete. Samtang, Bombo Dennis, ang mga ribbons naman nga ginahigot sa mga Christmas tree, yara sa presyo nga 15 pesos to 25 pesos. Samtang ang mga Christmas lights makabakal ka sang 155 pesos to 335 pesos. Pang indoor lang na siya nga mga Christmas lights. Apang sa mga outdoor naman niya, from 500 ay mga around 595 pesos ang mga presyo. Depende man na sa kalabaon o kung metro bala, Bombo Dennis. Okay, so kung outdoor nga mga Christmas light mahal kumpara mo sa mga indoor, no? Kag depende ko Bombo Cherry, no? Sa sakto sa kablawon kami ara iya sa nga 100 bulb lang, mayroon nga 150 bulbs, mayroon nga 200 bulbs, no? So kung damo ang bulbs sa galaba siya, mo nagabarya marang iya siling biligri. Yes, Bombo Dennis, no? Kag may araman makabakal na bala sang Dimetro lang na, Bombo Dennis. Yes, pwede ka nakabakal. Tapos, ang mga old school lantern na bala, Bombo Dennis, ang makita natin sa mga una, sa mga elementary school nga simple lang bala. Hinahimo kag nga padala sa eskwelahan? Yes, sakto na, Bombo Dennis. Tag 21 pesos to 25 pesos. Mga simple lang na siya nga design niya, Bombo Dennis. Tapos, ang mga with design naman niya nga lantern, from 18 pesos to 45 pesos, pero mga small size lang na siya, Bombo Dennis. Apang, sa mga flowers naman, mga flower decoration, ba nga ginadugang-dugang palamuti sa Christmas tree, from 15 pesos to 25 pesos per piece na siya, Bombo Dennis. Samtang, ang mga dahon-dahon na padugang-dugang man sa mga color sa aton mga Christmas tree, kag panimalay, tag 12 pesos to 55 pesos. Samtang, ang mga Christmas tree naman niya, ang pinakagamay, mga 55 pesos ina siya. Tapos, from 5 to 5 feet naman niya, mga 1,599. So, sa mga divisoria, prices pa lang na, Bombo Dennis. Samtang, ang mga mall prices naman niya, ang pinakabarato nila nga Christmas tree is 1,499, pero 6 feet na siya, Bombo Dennis.
Samtang ang pinakamahal nila nga nakitaan ko is 24,499 pesos. Ganun nakadako? 10 feet nakataason, Bombo Dennis. Samtang nakadepende, Bombo Dennis, ang material bala nga nagamit sa Christmas tree kay may ara sa plastic type kag may ara sa nylon type. Okay. So ang plastic type na siya, Bombo Dennis, amo na balang dasing magkalapuspos. Amo na bulo barato. Yes, Bombo Dennis. Nga pag buklad mo, way pa maplastar butang abi sa isang daw sige daw sangay na sa main gid nga plastic sa Christmas tree sa main frame, ha? Daw damo na nagala pugday nga daw yang daw dahon-dahon. Yes, sakto gid, Bombo Dennis. Hindi na bala pwede magamit pagkadaso naman nga Pasko. Kati kalbo na sa pagdason nga Pasko, ang iban nga sanga-sanga niya kulang-kulang na dahon ti da kulaway daw bangiana bla kalbo na kung subusin daw kisam na siya magamit. Yes, sakto gid, Bombo Dennis, nang mas magasto gani kung amo na ina ang mabakal mo kay syempre pagka sininga Christmas, sininga Pasko, makabakal ka. Pagka dasun nga Pasko, mabakal ka na naman liwat. Unlike ya kung mga bakod bala o kung parehas bisang nylon type, pwede mo pa siya magamit pila pa katuig, basta taguon mo lang siya sa sakto. Galing kiti mas mahal siya para mo sa mga plastic type to gagamit damo man kung may kwarta ti pwede kini ka bakal sing nylon type yang Christmas tree kung daw pinipigad daw masasangana meron kayo nagamay-gamay lang daw 1 foot na nakataaso niya ti pwede mo bakal sa sobra lang sin galing kita tapos Christmas ti di mo na magamit next Christmas Yes, sakto gid, Bombo Dennis, no? Sa mga gadmay na bala, mga 1 foot na sa mga divisoria na barato lang na yung mga 55 pesos lang na ang mga presyo. Samtang, Bombo Dennis, ang mga balls, Christmas balls naman yan sa mga mall from 129 pesos to 179 pesos. Bali, depende akong pila man Japon ka damoon. Pero sa mga amo na presyo, 3 lang nakabilog nga Christmas balls, Bombo Dennis. May kwan man may medyo malman. Pagbusingon ang presyo sa mga Christmas decor kumpara mo sa mall kag sa Divisoria, sa Guabe, sa downtown area mas taas ang presyo kung sa mall ka magbakal. Yes, Bombo Dennis, no? Kadako gid sa difference balaw nga presyo. Unlike sa mga Divisoria, makasave ka gid kung gusto mo gid makabarato gid bala, Bombo Dennis. Mas better nga mabakal ka na lang sa mga Divisoria. Okay, isam na nagkagi tapos natin kung magamit pa next year, okay. Kung hindi natin dispose naman ko sa mga disposable nga mga nga mga Christmas decor Yes, Bombo Dennis. Kung natakaan ka na bala sa mga last Christmas decoration mo, pwede mo man na butangan sa mga bag-o naman bala, Bombo Dennis. Additional. O DIY mo bala, Bombo Dennis, do it yourself para magnami pag kung magwapa pag ang imo nga Christmas decoration. So, Bombo Dennis, may ara man baligya sa mall ang miniature bala, Bombo Dennis, nga may mga may dala na bala nga sound nga mga doara ka lang Christmas feel na tag 3,000 to 6,000 ina iya ang bili, Bombo Dennis. Samtang mga ribbons, mga 99 pesos to 149 pesos. So far, amo pala nato na check here, Bombo Dennis, no? Kabay pa nga ma-maintain lang ang mga presyo, kag hindi na bala magmahal pagid kay kabudlay. Kag puraot pa naman daan subong. Po sa paglibot mo, Bombo Cherry, sa downtown o sa mga mall, at least damo nagiman makitaan ka nagabaligya or display nga mga Christmas decor. Yes, Bombo Dennis, kay pagsulod mo sa mga Divisoria nga ina, mabatian mo na dayon ang mga Christmas songs, kag makitaan mo naman nga mayara na sang mga bakal bala, kag mayara man nga ga-check pa lang sang mga presyo, kag kung ano nga design ang mauyunan nila. Okay, so at least importante lang Why problema subo ang Christmas decor available na importante lang ang kulang lang rin og bakal na daw ninit pagin magapamalaklon sa mga Christmas decor na, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis.
But yung kung type lang pamakal, ati way pa kwa na. Iban ko rin mga pamakal, mga kwa na, mga November na, first week November, or last week November, makamat-amat nga para pag abot sa adlaw sa Disyembre, at least dumayara na makitaan nga mga dumaymatsagang mga Christmas spirit sa imo sining balay, sa imong opisina, or sa imong palibot, Bombo Cherry? Yes, sakto gid Bombo Dennis, no? Kay kita yung mga Pinoy ng September pa lang feel ta nagidadaan ang presents ka Christmas. Miski pila pa kabulan, kay nanamian kita kung Christmas balaw. Mas nga pa abot sang month of bear, do kadasig nam lang, no? Kay ti lipas subong kadto ka sa mga mall, kung may mga display ng mga Christmas decor, may mga na-display ng mga Christmas tree, no? Tingmo daw feeling Christmas naman. Galing kiti problema, ginapabot na this Christmas ang mamahal nga mga Noche Buena items. Yes, sakto gid Bombo Dennis. Amo pa naton nga i-checkyaron dason kaong nagmahal gid bala ang Noche Buena, pero expectar na naton nga mamahal gid Bombo Dennis. Kay daw halos tanan gid sa mga balaklon nga mahal gid subong. Yes, Bombo Dennis. Go ahead. So, amo na Bombo Dennis, amo na ipakachekyaro naton pa na ang mga prices bala kung nagmahal ini siya o kung wala pa. Sige, no? May ideya aton nga makuturan sa presyon ay karon sa mga Christmas decor, no? Ngara sa mga mall, kay ara lang sa aton downtown area, no? Kay ti sabagay ti mall mahal gid man kay siyempre balamo naman may mga overhead expenses na ya kung downtown area ka lang, mas barato galing kay depende man sa kalidad, no? Sang mga material nga ginagamit, da man isa man sa vary ang presyo na Bombo Cherry. Yes, sakto gina Bombo Dennis, kag may ara man taya daan nga manugbakal nga wise buyer bala nga ginatawag Bombo Dennis nga ginalantaw man nila ang presyo kag quality sang ginabakal nila. Correct. So, Bombo Dennis, inilama ang balita gikan sa Patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace sa Santillan. Sa mga kami na ito pagpacheck sa mga Christmas decors nga available na sa aton sila nga mga malls, department store, sa aton mga baligyaas downtown area, na pwede na ko mo makabakal. Pag ginabisuan natin mga kuturas, especially mabakal tabla sa mga electronic nga mga gadget, especially aton nga mga Christmas lights, no? Pilion yung gidas natin yung may mga tatak lang PS, no? Product standard, na kaya nakagin sa quality test niya, makibinan, no? Kay may ara iban nga mga substandard nga mga ginagamit nga material, especially yung mga kuryente, bala, sa mga ginagamit sa Christmas light, ng kagamay-gamay, gidbla, kanipis-nipis, nga sinita, hindi ko mabalaan kung sa kauligon sa imong gamit, gainit na siya mo, kay tuman kagamay sa kuryente, nga ginalatayan sa nga current, para pasigil Christmas light mo, samtang gadugay gamit mo, gainit na siya. Tigo sa mo ginatunaan sa kalayo, ang nagresulta sang sunog. No? Damo sang mga ginabaligya nga mga Christmas lights sa pag-abot sang before pa man sa bulas sa Disyembre, nga di iba narada gina-sale, gina-barter, sang doon naman sa mga nagligan, may taga 50 pesos lang ang isa ka 100 bulb na iyang Christmas light, no? Pro check mo ang ang material tuman ka substandard kanipis, kagagmay nga sinita do kadelikado bala, nga basi mag luntaran na sa nga kalayo nga turuan sa sunog timo na gani kada abot sang bulan sang Disyembre aton nga Bureau of Fire Protection nagapang abiso gina sa aton nga mga manugbakal, no? Ngati ko sa okay man nga mangita ta sa mas barato para makasave kita kon sing naton mabutam na sa peligro nga aton sila nga kubuhi aton nga balay, na it's better nga hindi lang ta mabakal sina mga substandard nga mga quality sa mga Christmas light, kay iban pa day nga mga gamit nga sa nato nagakinalan sa nga kuryente para sa pag
pasiga kung ano da nga mga pwede nga maka-attract sa aton sila nga mga ginabutang nga mga Christmas decors. Okay man mo bakal ta sing dekalidad, buhaling iti kun si dekalidad sumo mahal-mahal man, no? So mangin kuan kita, mangin wais kita sa pagbakal, no? Kasi naton ti kusala sobra man ta katipid, ha? Wa ta kabalo ti nabutang ta sa risgo, no? Ang aton sining kaboy, ang aton siniya nga propiedad. 28 minutos na nakaligan stock na alas 9 sa aga, na. Ako atang report ni Bombo Gracelyn Santillan, live from Philippine Coast Guard Headquarters. Mangin ko po naton siningaga si Coast Guard Commander Joe Lovis Mercurio. Ibulong ito pinaka-latest, ano mga abiso ko sa ating Philippine Coast Guard, ano pinaka-latest na komentorin sa ating sininga Coast Guard, no, para safety sa aton nga mga nagbiyahe, mga isda naton diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental. Live from the Philippine Coast Guard Quarters, si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Dennis, live kita subong diri sa Coast Guard Station Negros Occidental. Kag mangin ko padta tubig kay si Dula sabi, isailo sa piaksing yang audio, no? Para atis daw gwapo bla nami, no? Nami ang sulod niya, no? Bombo dalangid, no? Piak ta silent sa piak person sa audio, no? Para nami ang sulod sa ato sining kwan ang audio. Sinaton live ko na kita sa headquarters ng Philippine Coast Guard sa Bacolod, no? Sa may area sa Barangay Banago, na may kupo naton si Coast Guard Commander Joe Lovis Mercurio. Bombo Gracelyn, come back. Mama Dennis, again, no, live kita diri sa Coast Guard Station sa Negros Occidental. Kagakuan ta sang ila kining statement ang aton nga Coast Guard Commander diri sa probinsya kung kamusta man ang monitoring kag kung diri sa Negros Occidental Bacolod, no, ano ang mangin status sa subong sa kining sige pa, no? Panalasa, no? Sa Tagalog pa ni bagyo na carding or typhoon carding. So kaupunta subong nga si Commander Joe Lovis Mercurio, Bombo Dennis. Sir, kamusta ang monitoring? Well, as of yesterday, we start from yesterday. Upon nag-take effect ang storm signal sa Manila, we should travel advisory number 1, which is the cancellation of all trips from Bredco going to Batangas and other parts of Luzon. So as of this morning, ay nanalit na ang public storm signal based on Pag-asa weather forecast. We issued travel advisory number 2, which is the resumption of all trips from Bredco going to Luzon, Batangas, and other areas. While there is aton inter-islands Region 6, since yesterday wala kaya sa cancellation. Although may mga delays brought about by the maneuvering sa mga barko kati sumudlay nag-maneuver kung lain ng 5. But still, the schedule of trips, even the fast crafts and at the same time the ro-ro vessels, nasilahan ng sisilan. Okay, Bombo Dennis, may kita sa monitor, no? Ay, Okay. Sir Mercurio. Yes, Commander Mercurio, Sir Bombo Dennis, no? So, kamusta Yes, sir, good morning, no? Kamusta ang monitoring natin, mga report natin from our Coast Guard substation around the province of Negros Occidental? Kamusta ang pag-monitor, pagbantay? Anong kanagatan subong natin? Mabalod pa or nanong sistema ng plastada, sir? Well, sir, since yesterday we conducted sa mga advisory sa mga coastal barangays natin, sa na substations from Pulupandan going to San Carlos. As of this morning, may reported kita nga missing nga nagpalayag kahapon nga marginalized fisher folk
But then again, na-recover naman sila kay nagubaan na gid man sila sa area sa Victoria. Okay, no? So, nakitaan sila, well and good man sila. Yes, sir. That is correct. Nagubaan lang ang ilang sakayan, kag sila wala sang anuman nabutang sa peligro. Okay, ano oras na yung reports na na-missing? Kano oras na na-recover or nakita, sir? Actually, ang report na, sir, nga nag-depart gapon ang mga marginalized fishermen, mga 6 a.m. sila na-report sila kagina lang sang aga, kagaon mga around 6 and sila na-locate around 7, past 7. Sa diin nga area, sir, kag pila sa kabilog? Sa may Victoria, sir, duwa sila kabilog. Okay. So kung ginaon sa pa ang final report sa proper disposition nila. So mayaman natin, no, safe and sound ni mga isda naton. So far, amo man lang ni ang reported na ang missing pero na-locate naman as of this broadcast time. Sir Mercury, wala naman sa mga reported pa nga mga kaangay sining mga insidente or mga naabriya nga mga vessels naton sa kadagatan in the vicinity sa naton nga probinsya? Yes, sir. So far, amo na, sir, na-receive ang report and we are still on the lookout kag ang aton na talatapan for possible reports nga bakit may mga kauturan patang nga nagpalayag na wala pa kabalik. Okay. Marespondihan sa dayan. So ano ang mga abiso sa aton Coast Guard karon, sir, sa aton nga mga especialmente sa aton mga gagmay nga mga gapangisda gagmay nga mga baruto kay despite of white sa storm signal sa Visayas area guro do mga dolotikado pero kung pulo palayag sila sa mga tunga lawod, sir mo. Anong abiso sa aton Coast Guard sila? Well, sa aton mga kauturan nga garilayan ilang livelihood sa aton nga kadagatan. So, ang aton nga mga tropa or mga members sa Philippine Coast Guard ato sa inyong komunidad, paber igo ang mga amuning ang mga sitwasyon ni inyo man nga pamatian kay nga efforts para sa inyo nga seguridad. Kag ipaiway naton ang aton nga pagbiyahe, especially pag malain ang tiyempo kag dagat. Okay, no? Sa mga iba natin na sa subong, may mga arang kita nga mga isla nga ginakatuan sa aton nga mga bisita, mga turista, nga matabok pa kabo sa lawod, no? Going sa piak nga isla. So, subong sa nga tiyempo, pwede ito na makancel kaya daw hindi pa ta sigurado sa safety ta? Yes, sir. Meron kita sa guidance or memo circular regarding some movement of vessels in the absence of weather bulletin. So, dira nagasulod ang aton nga professional judgment nga pag isituit nga daw medyo hindi safe ang pag-travel, we can always cancel the trips. At ining yung mga tourist destination naton, sir, nga naton nga magasakay pa ito sa vessel, Bangka, Dabe, Baruto, going sa mga isla. Before man sila, guro, sir, mag-depart, no? May mga Coast Guard man kita dira nga nag-check sa ila kung wala safety ilang pag-travel. Yes, sir. Ang pag-ut sila mag-depart sa point of origin nila, initanan ng mga documents pati safety equipment, ina-check natin in order to ensure that their travel is very safe. Okay, so may na, ito importante mo na prevention kag ma-secure ta, no, ang safety sa nato sining mga manog biyahe, no? Lastly, Sir Mercurio, basi mayroon pa idugang nga mensahe or information para sa aton nga mga katuran na diri sa probinsya sa Negros Oriental, Guadjar? Well, sa aton nga mga kauturan nga base may mga miyembro pa kamo sa Panimalain na nagpalawod since naglain ng tiyempo, kag wala pa kabalik. Gina-encourage naman kamo na mag-report sa nearest Coast Guard station ninyo para matumaran na action. Okay. Commander Jolo Viz Mercurio, sir. Madamong salamat sa imo sa tiyempo, sir, kag mayong aga. Madamong mga salamat, Bomba Dennis, kag mayong aga. Sige. Bomba Gracelyn. Bomba Dennis. Go ahead. Yes, so Bomba Dennis, amo pa lang na report, no? Pag pinakapangamuyo, wala naman dito ang mga
sa angay sang amo na bala ng mga fisher folk ta nga nagapanasa sa amo nila in tempo. So pantayan ta ang mga updates ta regarding sa mga bagyo nga si Carding kag ikalmahan ta sang danay no ani danay magpasaway kay para nga wala sang any untoward incident nga magluntad especially diri sa aton nga outing siya kag o masdal sa Bacolod. So baba dani sila ito diri sa Coast Guard Station sa Negros Central in Cebu City, Bato. Nag-report pa sa mga radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Sa radyo, Bongo! Daming salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. So live report ni Bombo Gracelyn sa may headquarters ng Philippine Coast Guard dito sa Bacolod, sa may area sa Barangay Banago, no? So may reported nga na missing nga duha ka mga isda protein na locate man, safe and sound sila. Sa ma-locate na magyapon niya sa area sa syudad niya sa Victorias, ha? May manahara gali si Commander Mercurio, ha? Pwede naman sa malabot, no? Kaangay sini nga mga senaryo kaya importante man ito ko ang mga concerned government agencies na to, importante kung may kaangay sila nga mga senaryo, may bagyo, may kalamidad, no? Alerto, no? Kag anytime pwede makuhaan sa mga informasyon. So sa mga gaplano nga mag-travel, kung daw pwede lang mapaiway tanay sa bunga, pasi kung pwede naman na buwas matigayon despite nga continuous may gapon aton pagbiyahe sa aton nga mga roro kag fast craft, no, from Negros, Bacolod going sa Panay area. Pero ba daw safe na lang ay budlay kung na maulobalot ba kasi kung dagaton pa kami ng lalain pag pamatsyag nyo sa mga plano mag-island hopping subong niya, i-cancela sa nanay, no, para mabutang ta sa safety ang aton siniyang kabuhi. 40 minutos na nakalikan stock na alas 9 ng aga pagbalas siya para ito ng pusan nga report ining ultimatum sa syudad sa mga vendors naton sa may Manukan country nga sining naton may aras ang arrears or balayran sa aton syudad nga tagpila na Camille Dimil na sinigang konti gitagaan sa ultimatum until September 30 lang to secure sila bing payments daw na mga remedyo da kay base ko ni pasirain sila sa ila siniyang negosyo ti manog kwan na subongo manog maskara manog dagsang madamo naton ding nga tawo anong pinaka-latest ni may mga negosasyon na ginman ayan nga natigayon in between sing grupo sini mga vendors naton dira sa Manukan country kag sa syudad sa Bacolod. Naton ni bolon pagbalik karon ni Bongbong Gracelyn sa iya dunga report siya pagpagangot man sa presidente sining asosasyon sa mga vendors dira sa aton sining Manukan country makaligad lamang pila ka may importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad, sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahing nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga Balik na singa po sa papalagad sa patutunan na Bombo Hanay Big Time. This time ko ang balik report ni Bombo Grace Lubaton ang pinaka-latest nga update sining kuan karon na sining problema no, sa aton nga mga vendors da sa may Manukan country. Especially may mga arrears kung may mabalayran sa aton siniyang nga syudad na. May mga negosasyon na yan nga naghanabo kasi naton tido hasta September 30 ang ultimatum nga ginhatag sa syudad sa sining mga vendors naton, mga stall owners naton dira sa may Manukan country. Nga sinaton ti base magproblema na sila. Swente sining pag-abot pa asing to sining Mascara Festival diri sa may syudad sa Bacolod. Sa pinaka-latest sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kimin. Bombo Dennis, makahulo hawat-hawat no? Ining ginahulat man nga desisyon o kung ang pagbalos diri sang LGU sang Bacolod, especially kay Councilor Celia Flor bala no sa sining ginahangyo sa aton sining mga vendors dira o kung nag-iyabi or mga tenants sang Manukan country no. Actually 17 sila kabilog ng mga membro dala na diri ang presidente sang Manukan Country Vendors Association. So, nga nagadayon sa paghangyo nga tagaan sila sang time pass dugang pang tiyempo para nga makabayad Bobo Dennis ang ila sini nga arrears no. So naligad nga si Mana Biyernes nga adlaw magakit-anay sila tani sang committee on market no kag slaughterhouses bala si Councilor Celia Flor but na-postpone ina kay tungod nga busy man damo man sang mga hilikoton especially paabot na ang Mascara Festival kag i-reschedule naman no according man sa response sa ila sang councilor nga maistoryanan na sila kung mag-okay na bala basta sini nga week man no posibilidad sini nga week or sini nga dason ng mga adlaw or basta mo na no. Matapos ang semana, makaistoryahan yung nakigalapat na ng tempo. Kaya ang hambal dito, nagigad nga September 30, dapat mabayaran nila ilang mga arrears. No? Dala na dala ang interest. Kag medyo mabulubugat ni kay every tenant, may ara siguro sa more or less 600,000 ka mga kautangan bala. No? Kung combine mo na, 17 ka mga tenants times 600,000 mo din labot na milyon. No? So, ang ilagi na hangyo na
hasta December 30 tani no, ang tiyempo nga igahatag sa ila, magabayad sa sang 20% sang ilang nga areas kag tani kwao na lang ang interest wala Combo Dennis, no? After December 30, padayon naman ang ila sila nga pagbayad. So, amo na ang ilang ginistoryahan sa palibot o kung sa bilog ng mga membro balasang amo ni nga asosasyon, no? Kag hulton-hulton ta lang kay sambal ko basi sila nga semana makastoryahan na kag maokihan ang ila sila nga hamyo. Kag so far, mayo man ang ila sila nga operation kay wala pa bisan isa naman ang guntat bala no sa pag bulubligya dira o kung pag plasta sa ila dira nga mga ano ni tiniran bala Combo Dennis dira sa Manukan country kag ang ila pag sini nga hangyo tagaan sila dira tani or dira nga area malapit sini sa FM ni Blas no tagaan sang activity sa isa ka semana no bisan sa duwa ka adlaw lang Combo Dennis kay para nga makabawi man sila kay actually last year 2019 or earlier than 2019 dito ako sa NGC ga Patigayon o sa Lacson man di sa madamong activities so hindi sa makadtuan sa mga tao kag hindi sila makahagad sa mga customer o makadto ng customer sa ilang kapusto so wala gid sila ka ginansya dako o kung kakita dako sa amo na nga Mascara Festival no sa naligan ng mga tuig at subong ang inangyo nila nga kabay patani tagaan sila sang activity dira or pagahiwaton malang ibang activities dira malapit sa ila para nga makabawi-bawi sila makabulig pa sa ila sini nga pagbayad sang utang Combo Dennis. So amo na siya ang payag no ni Sir David Montoya, presidente nila sa ilang asosasyon aton sa Bugnayan sa Matian. Bali actually nung nakastorya kami to sang team ng Consular Floor. Tapos ang membro namon sa Manukan. So ang ginayo kanina namon to siya may extend kami up to December 30. So pagkatapos na ang ginayo pa ito namon siya ang amon nga ares bali ikwaon to ang interest kagang ang napix na nakuha na ng interest sa manang bayaran namon po installment kagang ginayo namon sila up to December 30. Na makabayad sa 20% lang. Oo, mama muna, ma'am. Muna siya. Oo. So, wala pa ka mo tugal ka Israel or nakadayon meeting. Balisan o naman ang schedule yung sir nga maka-meeting ka mo. Bali, tanisang Friday ito, ma'am. Galing wala to na dayon kay Dosako, Guru sa Councilor. May masit kami uli meeting siya. Open man siya sa inyo nga pag-reschedule. Yes, ma'am. Galing siya na kuliga. Tawag di sa amon kung saan o sa mga pa-meeting. Gaulat namin asang polya. Oo. So, wala pa man sa katawag sa amon kung saan o ginamon meeting. So, ma'am, kayo na-cancel to sa nagligad ang meeting naman sa Friday. Bali, masit naman kami guro pag-o, ma'am. Kaya i-final namon ang amon ang ginayo siya. So, sir, lapit na lang gid ang October kasi Mascara Festival. Sir, ginakabing yun nga sa amon ang ation, makabawi ka mo, sir. Yes, ma'am. Sana'y kaluyan, ma'am. Makabawi kami kay parapang tugang na namon bayad sa city, ma'am, mga amon income. Compared to sir sang may Mascara based 2 years ago, 2019, kamusta pa inyo kita? Bali, nagligad to, ma'am. Wala kami din nasudlan tao, ma'am. Kaya ang binyo lang to, ang Lacson, kag ang GC. So, doon sa amon, wala kami activities. Yun tayo, gito among customer, ma'am. Ako, tayo inyo kita. Oo, ma'am. Pero, subong, sir, kay tungod na joint venture ang province kag ang Bacolod. Anong pananaw mo diri makabawi-bawi gid man kamo nga unlike this sa mga ligat yung mga tinuig niya wala da sa activity sa gra na yon lapit sa Manukan country. Amo na amon ginasaligan no tani masudlan kami di tapos kayo kami namam kay Consular Floor nga tagaan kami di activities. Twice a week sang before sang Mascara. Oo. Mascara niyo para masudlan man kami. Oo. So ano ang barya sir pag-ayo mo sir? Niya makuno ma'am, ilan taon niya pa kuno nung sitwasyon namon ding para matagaan man activities. Ang imo dara mga oport sir, kamusta man subong ila pag-operate basi may nagsirado na wala pa man? Away pa man ma'am. So para ga-operate pa man sila tanan. Oo. Pagid na Meron ka mo sir mga dugang dara nga disenyo magmaskara sir.
May ara, ma'am, kapag kung makakuha kami mga activities, may mga kami din nga para sa maskaram. Oo, kagati ready naman kaso nga muna pala madamo gid ang magadugong dira. Oh, ready kami di ma'am. Sige. So ano yung mga mensahe be sa imong mga upward kag sa aton sining city government? Una sa tanan, pasalamat kami kay Councilor Flor nga sa amon nga ginayo tagaan kami tension di. Tapos ang daw ay mga kami problema sa iya sa among pagstorya ay kag sa ako nga mga member no ng seryoso untang pagbayad sa aton nga mga kautangan kay kinayo tanan kay mayor kag matagaan ta chance seryoso na nato ng pagbayad. Kay Mayor Albi no mapasalamat na kami kay Mayor Albi advance na tanim ang pasugtan ngayon up to December 30 ang extension. Modern is hopeful katama, no? Ang mga auto to dira nga naga-rent o kung mga tenants ni ang maokihan ila sini nga hangyo. No? Kaya pertigid ka na ako sa ilang earlier. Madugay na gid kasi pandemic pa, nigad yung mga tuig. So, kabay pa tani nga makabangon na sila ng especially paabot na ang Mascara Festival. Sige. So, muna ni sa munang report nga nikan sa patrol ni si Bombo Grace Baton para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton sa gabay pa. Madalilagon ang ila sining pagnegosar sa city. Guro ting sudatan di man guro magpamalibad kung may araman pag-ayo ang aton nga mga vendors. For the sake man sang ila sining livelihood kaya iti pakabuhian man nila kaya punto na dati lawig naman tinuig naman nga wala sila naka-obligar sa ila sining balayran sa syudad iya sa Bacolod. So nga kung ma-extend ang time nga makabayad sila kag kung anong sistema dila sila pagbayad goping pa nga tagaan na sa tagaan sa katumanan sa atong sining syudad sa Bacolod. So bantayan tani kung ano mga developments na dire kasi ko kinali ko magsiliran ng pila ka mga pwesto sa balat naman ting manukan kantin sa mga ginakadtuan gid sa atong sining mga turista sa pag-abot iya sang syudad sa Bacolod. Rata panahon din pagpalagad siya patuntunan Bombo Hanay Big Time. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 90 días na lang nabilin antes magabot ang adlaw sang Pasko. Temporary renyo lagad sining aga Bombo Dennis Rubica. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro.
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bagpoong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Uy, anong dala mo nga ina? Ano ang unod sang pinutos nga ina? Hanemya? Mani ah. Ha? Kadamo gid sinaahaw. Amo kuno ining kaono naton karon kung magtuon kita. Oh, hala. Ginhandaan mo gid ba? Siyempre siling ni Manong, manami kuno kun nagakaon sang mani kung nagatuon. Kay naga-alerto kuno sina ang aton utok mo. Kung sa bagay, amo maninang siling ni lola ko. At tadali na, mapauli na kita. Mapahuway lang kita sang makadali. Kag dason, manyapon kita sang temprano. Kag magtuon para sa aton exam buwas. Uwa! Ato na si Lisa? Oo, ma. Gindulong ko na lang siya hasta sa gate naton. Kaya hindi naman siya gusto nga idulong sa ila mo. Kaya ara man lang sa tabok ang ila balay. Kung sa bagay. Sige na. Mag-inom ka na sang gatas kag magtulog. Kay buwas, aga ka pa nga mabugtaw kay may klase na kamo. Oo, ma Nagadayaw ako sa pag-abyanay nila ni Lisa. Daw mag-utod ang ila pagkabigay nga duha. Nagakompetensyahanay sila sa honor roll. Pero bisan makaisa, wala akong makabati nga nagahisaay sila. Sa baylo, nagabuligay pa sila. Kaghalin sang grade 1 sila, classmates na sila. Kag sinemya gid ang nagapanguna sa ila klase. Kag nagadason si Lisa. Apang, wala ako sa nakita nga insecurities kay Lisa. Kabay pa nga magsuod sila nga duha. Kag madala nila ina, tub-tub nga magdako sila. Daw sang sanulang. Si Lisa kag Nemya nagalagsanay pa sa eskwelahan nga ini. Pero subong, nakatapos na sila sa high school. Kag pareho sila nga ara sa mataas nga kadungganan. Amo matuod, no? Abi mo, amiga, believe ako sa kaalam ni Nemya. Mintinado niya ang iya pagka numero 1 sa ilang nga klase. Kag amo man si Lisa. Wala siya nagakataktak sa ikaduha nga lugar. Oti, ano ang kurso nga kuhaon ni Nemya? Accountant ang kurso nga kuhaon niya. Kay Lisa naman niya, education. Kung amo, mabulagay nagali sila sini.
Kadasig lang sang tinuig ba? Kag subong. Katapusan na namon nga tuig ni Lisa sa ginakuha namon nga kurso. Kag excited na ako nga magpauli sini sa amon. Ay, sa Christmas vacation, makitain naman kami sini nga duha. Kag suno kay Brent, maupod siya kuno sa akon. Gusto man niya nga makilala ang best friend ko. Brent, siya ang ginasiling ko sa imo nga best friend ko. Siya si Lisa. Nice meeting you, Lisa. Ay, same here. Sa din bala ka mo nagkilalahay ni Nemya? Actually, amigo ko si Manong niya eh. Kag masami kami nagkakanto sa ginadayunan nila nga balay. Amo bala? Ay hala, kagwapo ka dyan sa iya ah. Kadibuenas ka dyan sang BFF ko ba? Daw ang halos tang tanan nga buenas. Ara na sa iya. Pati pa bala sa pag-angkon sang boyfriend. Dihado gihapon ako sa iya. Pero sa tuod lang. Type ko man si Brent. Kag hindi ka tingalahan nga pareho ang taste namo ni Nemya. Kay mag-best friend kami gani nga duha. Congrats, amiga! Ang laom ko kung hindi ka na makaabot. Pwede bala, ina? Kag dapat amo ka man ha. Rain or shine. Ara ka man sa graduation ko. Promise, no? Ano? Nabaton ka na sa gin-applyan mo sa syudad? Oo. Excited na gani ako eh. Ikaw, kamusta nang gin-applyan mo nga obra? Nabaton man ako sa duha ko nga gin-applyan. Pero, ginpasulabi ko, nga diri na lang ako sa aton maobra para may akaupod man si mama eh. Ay, kun amo. Kita naman gali ang malayo ay. Ako naman ang mapasyudad, kag ikaw naman ang mabilin diri sa aton lugar. Nakatapos na ako pamakal sa mga personal ko nga kinahanglanon. Mapauli na ako kag magpahuway ah. Lisa? Ay, Brent? Ikaw? Wala kita ko maguna-una. Nga magkitay kita diri. Diri ako nagaubra. Aba? Kung mo maging masami na galing pagkitain natin diri nga duwa. Sa di ka diri nagadayon. Para mabisitahan ko man ikaw kung hindi ako masako. Paano ni man? Masami na kami nagaupod ni Brent. Kag nabatyagan ko nga, nahulog na ginang akon balatyagon sa iya. Kag wala ko man inigin na paabot. Wala ko gid ginapaabot nga mga luyag man siya sa akon. Kag wala man ako sang mahimo, kundi nga batuno ng iya paghigugma. Kag ginakonsensya gid ako. Ginagawan ko sang kalipayan
ang akon nga best friend. Samtang nagahilapit kami sa bus terminal, nagasako man ang pagkubak-kubas ang lughan ko. Ay, hindi ako makahibalo kung paano ko atubangon si Nemia. Suno kay Brent. Sang katapusan ko nun nila nga pagsugilanon, nakig-break na siya kay Nemia. Ay, Diyos ko, nakaibalo man ako nga sala ang kinbuhat ko. Apang tao lang ako. Hindi ko man mapungga ng pagpitik sa ngakon kasing-kasing. Nemia? Oh, Lisa. Lisa, kasakit. Ginasakitan ako sa ginhimo ni Brent. Ginbulagan niya ako. May iba na siya nga ginaykugma. Ginasakitan niya na ako, Lisa. Dumapatay ako sa kasakit. Oh, Diyos ko. Wala ako sang kaisog nga itampad sa iya. Nga ako ang babae nga ginbulos ni Brent sa iya. Ba? Lisa? Ano natabo? Ano ang ginkaon? Nga hinali ka lang nga nagsuka. Ha? Nay, kuhan. May problema bala? May dapat bala kami nga mahibalan sang amay mo? Nay. Sorry, Nay. Apag nagabusong ako sang anak namo ni Brent. Brent? Sino siya? Lisa, kinahanglan ipakasal ka niya samtang hindi pa hilmunod ang tiyan mo. Hindi ka lang magkabalaka, Nay. Handa siya nga sabto ng kahimtangan ko. Oh, Diyos ko, anak! Hindi pagsumbaga ang dingding! Hindi ka magpadala sa kaakig mo! Wala sang huya nga klase sa ngabyan! Kanami sa iya patsyon! Ginbali wala niya ang malawig namon yung pag-abyanay. Nabatas niya nga sakito ng balatsyago ni Nimya. Pariho lang sila ni Lisa. Pariho lang sila. Mga manog sila! Gago siya! Kanami patsyon sang sapat si Brent! Anak, hindi! Hindi pagbansahi ang imo mga kamot. Pabayi sila nga duha. Ayan, may ginatigan na gid ang mahal nga Diyos para kay Nimya. Panaog na ako diri sa tricycle. Nong, palihog na lang ako sa mga dala ko. Kabudlay abi sa akon magduko eh. Kay kadako na sang akon tiyan. Oday.
na sa mong problema, tay. Ako nang bahala magpasulod sa mga dala mo sa sulod sa inyo gate. Ay, salamat, Gidnong. Salamat, Gidnong, ha? Ano naman mo? Dasang kaso, Uy, ato ng tricycle nga ginsakyan ko. Isira ko na ang gate, Ba? Si Nemya? Ara siya sa ila bintana. Nagagawa. Pag nakita niya ako, ay, kasakit sa panulok niya sa akon. Masulod na lang ako sa amon balay. Hindi ako makapadugay sa pagtulok sa iya. Akig siya katama. Apang bisan isa ka tinaga sang pagsukmat. Wala ako sang nabatian halin sa iya. Ay, tumalagsahon siya nga klase sang abyan. Magabiyan sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang gamgam. Number 1 Basta Radio. Come on! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan o kon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga Full. Christian? Ano ka ba na? Dayan, pabahay lang ako nga maghampal. Please. Babae nga ihambal ko sa imo nga mahal ko ikaw. God? Babae nga ihambal ko sa imo. Nga wala ka na dula diri sa kasing-kasing ko. Hindi ko na kinanglan nga mahibalan ko na nung ara sa kasing-kasing mo. Ang importante lang, nga nahambal ko ang ginabatsyag ko. Oh, Diyos ko. Doon sa nahinalian ako sa nabatian ko. Maabot na si Chester sa madason nga bulan. Kagamot. Kung makapamalibad ako, kung nagaro niya ako sang kasala. Christian. Nakibalo ako. Sorry sa kagaguhan ko, ha? Kabigan na lang. Nga isa ako sa mga humalangan mo. Christian. Ay, Diyos ko. Doon sa matulo ang mga luha ko. Kuan, hinali lang nga nagsakit ang ulo ko. Palihog. Idulong na lang ako pauli. Okay ka lang? Oo naman. Panulo ko, hindi. Okay lang ako. Kaganga nakasiling ka man nga hindi. Nakita kong rashes ang last episode mo. Masubo ang mga mata mo. Kag daw kulang sa kapagsik ang mga hulag mo. Kapoy lang siguro ako. Kung hindi okay sa imo, pwede ako nga makatiping luwat para sa episode nga ina. No, hindi inambot ko silingon. Hindi inang ginawori ko, Dayan, kundi ikaw mismo. Nga ako? Hindi kung tani ako gusto nga magpahilabot, no? Apang, abyan ko man si Christian, eh. Kag he still loves you. Pasensya ka na, ha? Hindi kung tani siya gusto nga ipahibalo si imo. Nga, nagpautwa siya sa akon. Nakaibalo na ako sang bahin sa inyo nakaligad. Kay panulo ko, you have mutual feelings. Ginapunggan mo lang ang kagaling. Kabalo ka, madugay ko na nga abyan si Christian. Amo ko pa lang siya nakita nga mo sinakapiktado. That was puppy love. Apang samo ni Chester, madugay na. Kag mapauli na siya. Kag tama naman siguro nga magpakasal na kami.
Pero ginahigugma mo gihapon si Christian? Hindi na importante, ina. Hindi ko kaya nga sakiton ang buot ni Chester. Kag kun mahimo, amo na ini ang una kagkatapusan nga hambala naton si Christian. Sige. Pero basi kung hinulsulan mo ang desisyon mo nga ini. Kinasakitan ako. Apang human ang desisyon ko. Hindi mahimo. Ngang kasing-kasing ang mga daog. Kung pilion kong paghigugma ko kay Christian. Hindi lang si Chester ang masakitan. Kundi ang mga pamilya namon. Apang kung si Chester ang pilion ko, ako lang ang masakitan. Ako lang. Nalipay ako nga sa katapusan. Nakapauli ka gidman. Oo, Dayan. Kag kinahanglan natin nga magkasigilanon, ma-dinner date kita karon ha. May importante ako gihambal sa imo. Okay? Okay. See you. Dasigon ko ang pag-ilis. Kay basi bala kung maayawan na sa paghulat si Chester sa akon. Ay, sigurado nga ma-propose na siya sang kasal sa akon. Kag hindi na ako dayon magpakipot pa. Batunon ko na lang siya. Ba? Ang cellphone ko. Si Christian ang nagapanawag. Sabton ko na lang Hello? Dayan? Christian? May problema bala? No. Gusto ko lang mabatian ng tingog mo. I'm so stupid. Pinagamo ko pa ikaw. Daw stalker lang kalimbawa ko sa ginabuhat ko. Ara ko sa tubang sang gate ninyo. Ano? Nga wala ka nagsulod. Pasudlan mo pala ako? Nga, hindi. Kaya biyan ko man ikaw, hindi bala? Ay, sugaton ako ni Chester mga alas 7 sang gabi. 6:25 pa lang. Hulata ako dira. Bye. Kantuan ko siya sa gwa. Bombo
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bongo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing
Good evening. May katuan ka? Nagapanimaho siya sang ilim nun. Sugaton ako ni Jester. Wrong timing gid ako, Permi, no? Kung sa bagay, ginsugid na sa ako ni Vincent. Nga nagabot na kuno kay na si Jester. Hubog ka bala? Tipsy lang. Hindi ako hubog. Nagpalapit bagit siya sa akin. Hindi ako makahibalo. Kung pasudlon ko siya o kung hindi. Christian. Hindi ka magkabala ka. Hindi ako magpanggamo. Gusto ko lang makita ka. Amo lang ina. May pagkagago abi ako eh. Katigagit sang ulo ko. Isan pila ka beses ko nga ginhambal nga hindi na pwede. Hindi ka ginmadula diri sa kasing-kasing ko. Christian, please. Magpauli ka na. Hindi ka magkabalaka, Dayan. Katapusan ko lang ini nga pagpangulit sa imo. Malakat na ako, buwas. Ha? Sa din ka makadto? Hindi na importante kung diin. Kaya kunari lang ako diri. Basi kung magpareho ako sa kabuang nagpang-hostage, maangko lang niyang babae nga gusto niya. Siguruhon lang siyang boyfriend mo, hindi ka niya pagsakiton. Kaya bisan diin pa siya, pagitaon ko siya kagpatyon. Christian? Ato na siya. Kagmadasig aging padalagan niya ang iya sa lakyan. Christian, mahal ko ikaw. Mahal na mahal. Si Jester. Kaina ko pa natalupangdan nga kaseryoso kit sang nawong niya. Jester, ano galing ihambal mo sa akon siling mo? Mamati ako Kay maihambal man dayon ako sa imo. Nakaibalo kagid kung ano kay ko kamahal, right? Nakaibalo ako sina. Apang nakahimo ako sang isa kadako nga sala sa kabuhi ko. Patawara ko dayan. Jester? Ano pala ang... Pumati ka. Sige. Ano pala, ina? May gintambungan ako nga isa ka team building sa seminar. Kaglahubog ako. May kaupod ako nga isa ka Pinay man dito. Sa laktod, may nagpatunga sa amon. Kaya nagadala siya. Gani, kinahanglan ko sa kapakaslan. Kaya kung hindi, kuhaan ako sa katungdanan sa kompanya. Nagpauli lang ako para ihambal sa imo ang parte sa natabo. Kapag pagmapatawad mo ako, Dayan. Jester!
God! Hindi ko mapunggan ng maghibi. Ikaw nagahibi ako. Hindi tungod ginbayaan ako ni Chester. Kundi, nagahibi ako. Kaya wala na ako sa masakitan ng mga balatyagon. Kag hindi ko na kinahanglan. Ngayambay pa kay Chester ang bahin kay Christian. Tungod hindi na importante pa. Kagbuas, pagkatapos ng akong trabaho, makighambal ako kay Vincent. Kung amo sina, hindi ka na mag-usik sang tion. Kung gusto mo siya nga masugilanon, ihatag ko sa imong i-address. Kag maghulag ka dayon. Ay, salamat, Gid. Madamo gid niya salamat, Vincent. Makapila na ako mag-vassar. Apang wala kit sa may nagbukas. O Diyos ko. Hindi ay, hon. Nakalakat na si Christian. Kag naulihi ako. Ay, tilawan ko liwat nga pindutan ang vassar. Kung wala pa kit sa may magbukas, mahalin na lang ako, tere. Ay, kinakulpaan ako. Oh, may nagbukas. Oh, si Christian. Kagbago lang siya nakatapos pagpaligo. Ba? Dayan? Ay, kakakwan. Ginhatag sa ako ni Vincent ang address mo. Gusto ko kuntani nga masugilanon ka. Dali ka, magsulod ka. Kag magpungko ka lang, anay, ha? Mailis na ako sa makadali. Mabalik na yun ako. May problema bala? May stalker kaliwat? May nagapamahog naman bala sa imo? Kung may ara, pwede ka bala gihapon nga mangin bodyguard ko? Nakaibalo ka, Gid. Nga gusto ko gid ikaw bantayan sa tanan nga tion. Ang problema lang, basi kung hindi ko na ikaw pagbuyan, kung mangin bodyguard mo na ako liwat. I might assign you to somebody else. Ay, Christian, wala na kami ni Chester. Ano? Nga ano nga tabo? Mahimo ba lang nga masugiran mo ako? Oh my God! Ready naman kuntani ako. Nga sugiran siya sang bahin sa imo, Christian. Kung anong balatyagon ko sa imo. Ang buot mo, silingon? Mahal mo na ako?
Nakahibalo ako. Nga nakahibalo ka man sinha. Apang ginapungkan ko lang ako galingon ko. Oh my God. Lord, nagadamgo bala ako? Dayan, gusto ko mabatian halin sa imo ang Christian, I love you. I love you more, Dayan. Wala ka na dula. Bisan makaisa sa kasing-kasing ko. Saksi ko ang Diyos sa balatyagon ko sa imo. Oh, Dayan. Dayan. Christian, hulat anay. Naman ha? Siling ni Vincent. Subong ang flight mo pa States. Basi kung malate ka. Suno kay Vincent. Nagbaton ka kuno sang assignment dito. Wala ba ako nakapirma sa kontrata, no? Ang plano ko kung tani, ang mga mauna dito, para makalimot sa kapaslawan ko sa pagigugma. Apang subungari ka na sa akong luyo. Sa banta mo ayan, batunon ko pang assignment nga to. Oh, hindi ka na maglakat? Gusto mo nga mabuang ako sa pagpaminsa sa imo? Oh no, hindi na ako magpasugot ni maglayo ay pa kita. Mabawi kita. Hinakpan na to ng 12 katuig nga nakalikat. Oh, Dayan, sobrang pa lang. Christian, matuod ba lang ginahambal mo? Matuod na. Ganit mamangkuton ko ikaw. Ano pala ina, Christian? Will you marry me? Yes! Yes, Christian! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Daw mabatsagan ko liwat ang kakunyag. Kung makita kong nagaigpat nga bulawan. Kung nagailigpat nga mga metal. Apang sa ano ko mabuhat ina? Ako ang tao nga madamo sang utang nga balayran. May doktor, may rehab center, may abogado. Kag samtang nagatrabaho ako. Labi lang nga nagadamo ang utang ko. Nagdamgo ako sang galyon. Nagasakay ako. Kag nakita ko nga nagapuka ang bulawan. Kag ang mga malahalon nga mga artifacts. Kag naghantom ako. Nga may isa ka magkaranong nga tinuga. Papagsubong. Maayo-ayo na lang ako sa idok. Nga nagasubli sang kinanaan sang iban. Diri. Agdagat diri. Daw isa ka kuweba. Madulom kag makahalatlok. May sulat nga nagabot, Jack. Kinbutang ko lang sa imo kabinet, sa imo tangke. Kadamo na sa sulat nga nagabot sa imo. Madamo na. Kagalabanan, mga balayran sa mga utang. Kaya ako nakabaton man sa sulat, anom kabilog. Halin sa akon ka anom ka nubya. Ang ako niya, anom kabilog ang nubya ko. Nalainan ako magpanumtong nga ikaw, bisan isa, wala gid. Ano sa imo, kung ihata ko lang sa imo si Marcela. Hindi man na siya gwapa, pero kung magserbon, nagatalang man ang espiritu mo na sa iya. Nagadulom ang panulok mo. Hindi gani, mabungol ka kado sa magago ka. Dimos, ako ya, makaibalo ko yung magpili sang babae ya. O nga wala mo na ginbuhat. Nagakinahanglan kasi na, Jack. Kuan wala sa madamo nga babae sa lugar nga ini, Dimos. Magupod ka sa akon sa Sarawak. Dito ko ikaw dalon sa isa ka lugar nga madamo sang babae.
Kag nagabaha ang ilim nun. Amo man ang babae sa kabuhi mo, Dimos. Nagabaha man. Pero mahalin na kita sa malason nga bulan sa duog nga ini. Kung pwede nga makita ka sa madamo nga babae dire, at hindi ka na lang maghalin. Hindi ka na lang maghalin sa lugar nga ini. Magpabilin ka na lang dire. Ati, hindi ako konforme sa ginambal mo. Dira ka na. Ato na siya. Nagakinahanglan ang Jack nga ini sang pareho sa akon. Kinahanglan ang laygay sang isa ka tawo nga may eksperyensya kung babayi ang paghahambalan. Pareho sa akon. Pustong ginsili ni Dimos. Pulos balayran ang nag-abot sa akon. May medikal, may rinta sa apartment ni si Pablo. Kami ara man sulat nga halin sa abogado. Nga mo nag-aariglo sa mag-abusar si Choy sa isa kailimnan. Kagang balayran sa rehab ya. Ay. Daw. Tumanay ni katako. Parihab siya para nga maguntat sa pag-inom. Pero sige lang tingwaan ko lang nga mabayaran ini. Uy, hari kali. May sulat kali diri si Maria ho. Kaya mo man si Conrad. Basahon ko ini. Wala sila nagauntat sa pagsulat sa akon. Ay. Ambe. Uy, nagsaylo gali si Conrad kasi Maria saya ilabag ko nga puluyan sa isa ka matahom nga isla. Kagkatahom? Kasi Maria, madamo sang masugid sa akon parte kay Loren. Nakaibalo siya nga si Loren. Malapit na lang maglambot sa 30 anyos. Kaya madamo siya sang nasudlan ng ekspedisyon. Upang doon sa makita ko sa gihapon. Madumduman ko nga nakita ko sa dito sa isa ka ekspedisyon sa itong isa ka summer. Sa magkaupod kami nga nagasalong. Sa ginsalom namon ang barko nga nalunod nga Santa Filomena. Kapara sa akong dam ko lang ato. Isa kadamgo nga do hindi ko malimtan. Basahon ko sulat ni Conrad. Jack, wala makaibalo si Maria. Kaya upod ko ang sulat niya ini. Luyag ko anay nga makahibalo sa imoy sabat. Nakahibalo ka nga si Lorraine ara sa Pasipiko kag nagatrabaho sa Sea Search. Nalipay gid si Lorraine nga nakatrabaho sa ambo nga kompanya. Apang pila ka adlaw ang nagligad, naga-research ako sang stocks para sa akon kliyente. Nagaplano ako nga mag-invest sa Sea Search bilang isa ka tribute sa success ni Lorraine. Nadiskubrihan ko nga ang kompanya isa ka brand sang Trident kag isa ini ka parte sang Van Dyke Corporation. Si Van Dyke among concern ko sini. Wala ko makahibalo kung bala. Nakahibalo sini si Lorraine. Hindi ako magpati nga sa Silas Van Dyke makaangkon sang interes sa isa sang iya nga marine archaeologist. Hindi man ako makapatod
kung makadumdum pa siya sa kay Lorraine. Hindi ako komportable kasi Lorraine malayo kayo. Apang may labot siya trabaho. Wala ako makapanood nga pahibalon si Lorraine sang ako natukipan. O kung pabayaan lang ini siya. Luya ko nga makahibalo kung ano ang imo masiling sinidyak. Gusto ko gid nga makaabot ka diri sang personal sa isla. Nagkahibalo ako na kinahanglan mo nga mahibalaan. May nadiskubrihan ako nga importante para sa akon. Butang, kagin usisa ko, 8 ka tuig na ang nakaligan. Agod nga makita ini. Luyag ko nga ipakita ini sa imo. Kag kung makita mo ini, nagapati ako. Nga maluyagan mo man ini pareho sa ako. Mabalik ako liwat sa Isabela. Kinahanglan ko kamo ni Pablo. Magkadto kamo sa isla. Sa wala pa ma-reject ang ako ni Tia. Aton siya Jack. Aton ang Isabela. Amo na ining tion. Agod ang kunon naton siya. Conrad. Hindi. Hindi ako makapati sini. Mabalik kami sa Isabela? Hindi. Hindi ko na pagliwaton ang natabo. Hindi ko na liwaton ang natabo nga nabutang sa kadalagman ng amon kabuhi. Subong, ari na ako dire. Nagaobra na ako. Kaya hindi ako maluyag na tintaron liwat sa Bulawan. Hindi ako treasure hunter, Subong. Kapag may mga tao nga nagadam ko, nga masalom ang Isabela. Sa una na buhat ko na ina. Kawalan ako sa handom nga liwato na to. Kwarta ang kinahanglan ko, Subong. Kag panahon, kung may ara ako sina, tapuson ko ang ginsuguran. Madamo na ang tinuig na nakaligat. Kaysa ibabaw sang bangkay sang ako na may. Pugutan ko sang ulo si Banday. Patyon ko siya. Abang si Lorraine, hindi ko na sa problema, Subong. Nahimo ko na nga kung dapat nga buhaton sa iya. Kitalikdan ko siya. Bisan pa nga nakaibalo ako. Nga siya lang tanan sa kabuhay ko. Kung magpadayon siya sa pagsulod sa plano ni Van Dyke, iyan ay na problema. Gusto na sa edad. Gusto na sa edad kaya nagalumapaw ng yakaalam. Hindi na gani maisip ang degree niya eh. Bahala na siya. Apang ano blay niya? Nagabatsag ako, Subong. Babatsagan ko. Nga responsibilidad ko gihapon siya. Oh, shit! Gabi na. Apang hindi ako makatulog. Hindi ako mapahamtang. Ako ayan na ginahambalan ni Mami kag ni Daddy. Lingawan kong akong kaugalingon diri sa computer.
Diri ako mapungko. Ara, makita ako pa sa monitor ang malapad nga seafloor sang dagat. Nakabatsyag ako sang katuyo, ba? Ano ina? Nakita ko ang coral crabs. Amoy nang sa isang kasagang ukon crabs nga nag-a-istar diri sa bisan anong structure. Amoy nang ginahimo nila nga puloyan. Kagang ilag ginatumugan. Amo ang kahoy. Tanawan ko sang maayo. Hindi. Bahin ina sang isa ka panapas ang barko? Mark! Ruel! Madali! Ginatapos ko lang niyo. Dali! Dasiga! Ari na ako. Nga, ano ba lang natabo? Ba? Ano ina? Dali lang. Ito bukong buton. Huwag niya masaylo kag makita naton. Ara, na-zoom in ko na. Na-zoom in ko na sa mayo. Hindi. Mahimo nga mo na ina. Mahimo? Ruel, Lorraine, handle the digitals. Maghatag ka sang full stop. Ara, mahinay ng lakat sang kamera. Ara! Tanawan ninyo! Isa ka, Royda? Tanawang bapur nga ginahanting naton ang katuan. Siya to. Siya ginapangita naton. Ang matahong nga si Juliana. Nakita gid naton siya. Nakita na naton siya. Yo! Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagpangkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga Standard time, 38 minutos na nakaligad sa tagna ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Autopit sa 26 sa bulan sang Setyembre 2022. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad. Liwat kita magadulong sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national nga international. Kag magatalakay sa pila ka mga lago mga issue kag topiko. Sa Gyapon, upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Leccionista. Doon kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong to pagabdang kita sa aton mga Bombo reporters kag subong sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome nato aton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas kag subong sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app sa karon banwa makita kang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Hindi maayo karon ang aton nga panyimpo although nga diri sa siyudad sa Bacolod kag pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental wala man magtupa ang madamol nga ulan pero may pila ka mga kabanawanan ilabi na dito sa southern part sa Negros Occidental ang ginabaha duga sa madamol nga ulan nga ginadulot naman ini mga kaibigan sa bagyong si Carding. Although nakalandfall na siya kagabi kag ang iyang direksyon pakadto na sa West Philippine Sea. Pero dugay-dugay makuha kita sang assessment kag live report gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa siyudad sa Bacolod. Sa assessment naman diri sa damage nga ginatuga sa siyudad sa Bacolod kag karon dugay-dugay i-try naton nga maka-connect sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Ibalo naton ko na ano ang latest nga report nga nabaton sa Office of the Governor. No kay kon sa mga kabanuanan ng aton kung isa sa ligan kagapon may hindi ako mayong experience dito sa Banwa sang Kawayan, no? May aran sang report nga pagbinaha kuha kita sang assessment dito kung kumusta ang sitwasyon kag naka-secure kita sang number ni Mayor January Tabuhara daw kag naka-communicate kita siya naka-contact daw kag gintiksa naton kag naka-istoryahan na gid kami, no? Ugaling kay ginrefer niya kita kagapon sila nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer kag gin-forward man gani sa aton ang iyang number
Kagintik sa naton nga makontak kita sa iya kung pwede makakontak sila nga si MDRRMO. Kuha na lang, tapos na lang ang kagapon nga daw wala gid sang reply. Ipibalo ko lang sa head sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Dira sa may banwasang Kawayan nga mayo pa kagapon ang gobernador bisan ano kasako kagapon na interview pa naton kag nakakuha sang confirmation may kantanan sa sining pagbinaha dira sa Kawayan. Pero dito direkta to sa ilang lugar sa Kawayan, ang mayor wala man maghatag sang iya sining assessment, no, sa radyo kay gina-refer niya kita sa kay Engineer Lagualo, no, DRRM officer sa banwasang Kawayan. Pero wala gid matigayon. Anyway, karon dugay-dugay basi mangin available man ang aton gobernador, siya na mismo ang aton nga pamangkuton kung ano ang report nga na-receive sa iyang opisina sa kung ano kadako ang damage sa gintuga sang mga pagbinaha ilabi na gid sa southern part sa Negros Occidental. Ang halos tanan nga mga LGU nagdeklarar kay ginang klase sa tanan nga level, public ag private schools. Ini agud nga maprotehiran ang mga estudyante sa hindi mapakta naton nga pagbubo sa madamol nga ulan. Ang bisan pa nga wala kita di sang storm signal, wa diya maghalit sa aton ang bagyo, pero naga-experience kita sa madamol nga pag-ulan. Halos na mga LGUs nagdeklarar wala klase magluwas sa syudad sa Bacolod. Kay man pananawan siguro ni Mayor Albi Benitez sa mga Bacolod nun, mga waterproof, no, kag pamatya kanya guro mga Superman. Ang ginapayag lang sa aton nga City Mayor Albi Benitez Banwa nga ginamonitor niya kuno ang bagyo, ginabantayan niya kuno ang bagyo, ambot kun paano niya ginbantayan ang bagyo ginabantayan niya ang bagyo kag ginabisuhan lang ang mga pumuluyo nga magbantay man, magulo-aligmat magulo-aligmat kag maghalong. Amo lang na yang panugyan, no, ni Mayor Albi Benitez sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod ahay. Sang una yang sa tiyon sang kampanya ini wa niya sang lakot nga pamulitika nga aton yang nga komentaryo subong nga aton nga comment, no, aton yang paglantaw. Ang nagligad abi sa tong panahon sang kampanyahanay, makita mo gid siya nga daw ka hands-on gid, no, hindi siya siling virtual lang, hands-on gid nga kung may ara gani pagbinaha pagtaas ang tubig sa suba ara man sa dayon kitaon, may sunog to ara man sa dayon, may himo pa lang ganito mabitbit na sang balde kay magbasya man sa tubig. Pero subong virtual na gid lang, no? Kay to sa Metro Manila mo, no? Way sa kingagaw puli diri. Kay tani ang namigid kon kagapon pa lang naging agaw na sa dayon sang puli diri may biyahe pang eroplano. Kay antes pa man niya Domingo, Sabado pa lang niya may ara na iya sang announcement ng Pag-asa mo nga may ara mga kabiran sang bagyo. Kaya maghahalit kaya posible magatupa ini by September 25. At basi nagala o man si Mayor Albi nga araman iya nga OIC Mayor, si Vice Mayor Elcid Familiaran, pero ang pagka-OIC ni o kung ang pagka-acting, rather, ang acting niya mayor, nga si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang iya nga pag-acting, sinesta lang sa September 25 mo. Kagaina, ang iban daw, hindi pa magbalangon kay gahulat sang announcement sa ato nga City Mayor, kung wala sang klase, pero wala gid magdeklarar sa wala klase. Sa rason nga, daw, hindi man gid lain ang sitwasyon diri sa siyudad sa Bacolod. Pero ang sa side naman sa mga pumuluyo, bisan hindi mauway man kita di apektado sa bagyo, ang ginabantayan nila hindi ang panahon, ang ginabantayan nila ang pronouncement sa aton nga City Mayor. Tiyan mo lang to ang iyang panugyan, halong lang kita diri sa mga pumuluyo sa Bacolod, no? Halong lang gid. Pero okay na, Mayor, nakahalong na sila kagang iban daw wala man magtulog kagaga pa nagbugtaw.
Kay wala labot ka naghalong nagahulat gid si imo yang ang imo yang order. nga wala lang aday sang klase subong adlaw. Pero sakto man nga hindi magdeklarar sang way klase kay way man nagabubo ang ulan. Pero ang aton lang kaya sa mga pumuluyo ti hulat pa kita nga magbubo ang ulan nga madamol kag ara namang estudyante sa eskwelahan kay isa man lang ni kadlaw ipaiway lang ana ang klase para atulos le sa ila puluyan matiner. Sige Pianong tanabi karong kay natatimingan nato sa Manila si Mayor Albi Benitez. Kagati mo nang iyang wisdom. Nga hindi niya magdeklara wala klase pisar pa nga ang tanan nga mga LGU sa palibot sa siyudad sa Bacolod nagdeklarar niya mga city mayor, ang ilang mga municipal mayor. Kay sigurista mo rin paniguro mo. Siguro hunti ang safety sa mga katawan. Hindi nato niya pag i-gambol ang kabuhi sa mga katawhan. No? Kung naanad kita sa gambol, sa gambling, pero ang aton niya nga isugal sa gambling, kwarta lang niya. Ang kabuhi sa tao, hindi ta pag-isugal, hindi ta pag-ikapital sa gambling, kaya hindi niya sugal ang kabuhi. Ang safety sa mga katawan, hindi niya parehas ang sugal. Nga kung mapirdi, makabi subong, mapirdi ka, basi dason nga pag sugal mo, mabawi mo naman to ang imong kapirdihan. Kung isugal taning kabuhi sa mga katawan sa siyudad sa Bacolod, kung magkalawagtang, hindi kag may magkalalitan, may magkalamatay, hindi mo na niya mabalik. No? Kaya hindi niya kaangay sang sugal, nga ginasugal naton. Basi nanad kita sang sige kasugal. So, ibalo naton karon dugay-dugay, palig ko da Bumbo Kim sa kay Bumbo Ansin Dulsorilla. No, nga ma-live sila dito sa CDRRMO. Ibalo naton kung anong sitwasyon sa siyudad sa Bacolod sa siniya nga mga inoras. Ang Coast Guard Commander si Coast Guard Commander Mercurio may aran lagi man siya statement. Nagpagwagi man siya sang statement kag na ulo interview man siya. Sir, ang ako lang panugyan, hindi ka ba maguya-uya kung interviewon ka sa Bumbo? Kay damo na mga Coast Guard Commander ang nag-agi diri sa siyudad sa Bacolod, tanan niya kakuan lang siya do lang ka-approachable. Anytime pwede ma-interview, mangin kagahon man na, gabi, bisan anong nga oras. No? Kay naibaluan niya yung obligasyon niya na mo. No? Kay nagbaton siya sang responsibilidad bilang commander sang Coast Guard. Tikon, hindi ka man gusto yang disturbuhon, kag gusto yang magpangabuhi nga malinong, magpangabuhi kaya sang pribado nga pagpangabuhi. No? Sa kwan kaya sa personal ka lang niya magpangabuhi, hindi lang niya magtrabaho sa gobyerno. Pero anyway, okay lang, no? Kay at least naka-interview naman na ang mga reporter sa kay Coast Guard Commander Mercurio. Kabay pa sir nga matayo yun, na nga mapa-interview ka na, hindi ka na maguya-huya. Hindi bala maguya-huya sir do sa others, kay mo yang kung tawagan ka, hindi ka na magsabat. Ang imo nga number, consider mo na nga public, Hindi nyo mapag-consider niya kung wala gani sa imo nga phone book, hindi ka magsabat. Ako na niya observation sa mga tao nga kung wala gani sila phone book, nga nagaring ila cellphone, hindi magsabat. Kasami ginaya nga hindi magsabat kay basi kulban sila basi amunog ang nagapanawag manog sukot na. It's either nga loan sa bangko or sa mga financial institution bala kag ng mga ginautangan naton bala na sa mga appliances. Naamo ginang bakas mapanukot di bala bumbukim. Amo ginang bakas ay magpanukot. Kagang bangko mo man manawag ginaya kapila na manawag na basta ma-due date na. Ang iban nga way nagasabat basta way sa phone book ang number nga gagawa, nadlok na nga ba si manugsukot bala? Pero hindi No, ang ginahimo ta gani nga antes kita magtawag naga-text ang na, sir can I call? Thanks, Bumbo Daniel. Kay budlay basi hindi na masabtan lao. Sige. Ana sa piya kalinya ang report sa nga patrol Bumbuan, please come in. Bumbuan. Sige. Bumbuan, kumusta da ang CDRRMO? May tao man nga naga-monitor, ka naga-mansubong. Kumusta ang ilang monitoring? Ang galom sa kawaan. Nagadulom lang sa Japon, although nga wagi man nagdamo lang ulan diri sa siyudad sa Bacolod,
pero madamol ang galom. Kumusta na ang mga pagtupa sang ulan? 9 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Sa aton nga mga may obligasyon bala sa gobyerno, basta tawagan ka muna nga pakilala man sinyo, sabtan nyo. Ari ang report sa Patrol Bumbuan, please come in. Bombodan, may advisory subong ang CDRRMO sa publiko, no? Pinagi sa kay Executive Assistant to the Mayor Sir Aaron Bais or Aaron Bais, Bombo Daniel. Subong, why man kita sang kahangawaan, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, kanung hanungod ni sa kay Bagyo Carding, Bombodan, kay klaro man niya, wala kita sang storm signal warning. Rason nga ang CDRRMO, suno kay Sir Aaron Bais, wala man sila Bombodan sang recommendation na nungod sa suspension of classes. Actually, subong yari kami diri sa Sagwa, Bombodan. As of this time, why gani ulan, no? Though, siguro na orasan naman nga why ga ulan, kay na jutay kayo nga talithi. So that is why ang hambal ni Executive Assistant to the Mayor sang CDRRMO or City Disaster Risk Reduction and Management Office, Sir Aaron Bais, nga naka-orange kategorya Bombodan ang syudad sa Bacolod base sa sa pagpahayag or sa report sang NDRRMC. Magambal kaya Bombodan nga orange ang ulan, do gulang-gulang lang yung Bombodan sa talithi bala. Okay. Duyara siya sa tunga-tunga, no, ulan man. So wala sang intense rain, moderate lang gid siya Bombodan, no. Amo ina siya ang status naton sa Bacolod, no. So pero Bumbuan, yes. Amo na siya ang gina-forward sang NDRRMC nga orange rainfall warning. Yes, amo na siya. Orange kita. Orange rainfall warning kita. Yes. Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, that is why nga ti subong wala man sang reported Bombodan nga evacuation. Actually kagabi pa lang suno sa kay Executive Assistant to the Mayor Mr. Aaron Bais, kagabi pa lang Bombodan. May deployment na sila sang tao, no? Sang mga empleyado bala ila na mga personnel sang CDRRMO, mga naga-rescue na bala Bombodan. Pero wala sang reported lang nga dapat ma-evacuate kita kay orange kita. So meaning ihanda lang ng mga tao. Why man sang may pagsaka rather sang level sang tubig, no, kay mayara sa chance kay tungod hindi intense ang ulan, meaning wala gabunok ang ulan Bombodan, makaginhawa ning mga drainage naton. So why sa chance nga magsaka ang tubig baha. So that is why Bombodan nga kahapon or kagabi pa lang wala sila sang recommendation, no, sa alkalde or kay naga-contact man nga may declaration man sang suspension of classes. Sige pa mangkot ta Bombodan mo kay makauturan naton di bala kaina pagidyahalin sang kaagahon alas 4, alas 3 gabulugtaw na may klase amo ni ti iban niya nga bahin sang Negros Occidental sa sur kag sa iban sa northern may mga suspension of classes. Ang Bacolod City asa subong nga tion Bombodan waay because amo ina, no, sa sina man siguro nga rason amo nang ginhambal sa aton hambal ni Mr. Aaron Bais Bombodan nga wala kita sang suspension of classes, no. So klaro naman na para sa aton nga mga kauturan. Pero hambal niya nakadepende ni sa mga sitwasyon kay again naka-orange alert kita or category kita. So subong hambal niya kay hasta pa man karon sa hapon panilagan nila ang situation. Hambal niya hindi niya man gusto pangunahan ang mga deklarasyon iya sang alkalde sa syudad sa Bacolod hambal niya, but definitely makonsult na sa ila sa CDRRMO. Kagti amo nang hambal ni Mr. Aaron Bais ya Bombodan kay siya na subong since July ang nagapungko nga executive assistant, no, sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. So galing Bumbuan. Yes. Nakaangkon sang negatibo nga reaksyon gikan sa mga netizens kay mga pumuloy sa syudad sa Bacolod ang hindi pagdeklarar ni Mayor Albi Benitez sang suspension of classes. Tungod nga ang tanan nga mga LGU sa palibot sang syudad sa Bacolod may ara sang suspension mo, no? May ara sang suspension.
So that's why nga ang sa paminsaro niya sa mga katawhan, siya ano ning mga bakulod noon, waterproof. Yes, Bombodan. Amo na may mga kauturan kita, no, nga ano ni gani pagtawag. May mga kauturan kita nga nagapamangkot sina Bombodan, no, mga nagapanawagan. Pero sa pinaka-latest diri, no, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, wala so far, no, actually again, no, sa CDRRMO kag mangin sa Public Information Office, ang pinaka-latest diri nga ginhambal Bombodan, Mayor Albi has not made any declarations as to suspension of classes in Bacolod. Please do not post any unofficial information that did not come directly from the Bacolod PIO or Public Information Office or duly appointed representatives of the Mayor's Office. So, Bombodan, wala ni siya ha, sa ato niya mga kauturan, wala yan nakadeklarar. Kaya again, no, kaina, may mga nagahululat, abing mga ginikanan man, yung mga eskwelahan. So, halin pag manggidya kaina sang aga. So, that is why nga, laging katuan man naton ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Bombodan o kung ang CDRRMO, no, so wala gid man niya sang declaration. So gipamangkot naton ang rason. So that is why hambal sa aton na Executive Assistant to the Mayor, Mr. Aaron Bais, nga ano lang abe, no, hindi man siya intense ang rain naton, makaginhawa ka. So actually hambal niya tisubong nagkanay-kanay man, no, kay nabasihan na nila Bombodan ang forecast sang pag-asa nga hindi amo na kamangin maulano na aton iyang tempo. Galing Bumbuan, ang iba niya nga mga LGU nagapaniguro man, no, bisan nga hindi man gid intense ang downpour o kun ang rainfall, no. Nagapangaman man lang niya ang mga LGU. Do kaangay bala nga nagapangaman kita sa aton nga puluyan, hindi bala nga kada gabi nagapanangka kita ya sa aton nga pirtahan, bintana ginatrangkahan ta na, ginasecure ta. Pero why man na nagakulugan nga kada gabi posible may aras ang kawatan nga magsulod. So may posibilidad nga sa sinang gabi masulod ang kawatan, may posibilidad man nga hindi magsulod ang kawatan. Pero anong imuon naton? Samtang way ang mga posibilidad duha, posibilidad nga magsulod, posibilidad nga hindi man magsulod. Ang imunta maniguro, manangka. So amo na ginimo sang iban nga mga LGU nagpaniguro sila. Wala sang bagyo kita diri. Wala man sang storm signal, kag wala man magbunok ang madamol nga ulan, ang pag-asa way man magdeklarar nga perti ang mga pag-inulan diri, pero makita man sa kawaan nga nagagalom, hindi taman abi mapatod mo bisan ang pag-asa forecast lang tawag nila forecast, hindi na sila nga patod gid. Ti hindi mo man mapatod ang chimpo, ti samtang hindi mo patod ang chimpo, ti amo na nagpaniguro sila yang hindi na lang magklase, galing kiti ang sa aton. Daw kuan kita mo, daw inabalang ginasunod tagid bala ning dinumero gi kita Bumbuan. Yes, no. So, amo ina Bombodan, no, so far, driya sa aton, no, ang advisory sa aton driya sa may syudad sang Bacolod, Bombo, Daniel, no, base sa ginpahayagan ni or sa advisory man sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, no. So, hibalon pag din naton sa mga kauturan naton ng dugang development kay Bombodan damo man mga kauturan tas gyapon bla nga mga nagailistar sa mga danger zones. Yes. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Dolsorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gida Bumbuan, yari ng Bumbo News Center para sa ato ng Bumbo Network News. Standby. Ito raw sa aksyon ng mga ahensya at local government units sa pagtugon naman sa typhoon aftermath. Mahigit 75,000 individuals naman o tinatayang 19,000 families ang inilikas sa buong Luzon dahil sa pananalasa ng bagyong Karding nitong nakalipas na weekend. Samantala, kukuha rin tayo ng sitwasyon at update na rin dyan sa may bagay na Nueva Ecija at lalawigan ng Aurora kung saan hanggang sa ngayon ay wala pa ring supply ng kuryente dahil naman sa pagdaan sa bagyong si Karding. Mga evacuees naman sa Marikina City dahil sa bagyong Karding nagsimula ng mag-uwian matapos sumupa ang tubig sa Marikina River. Samantala sa panig ng National Grid Corporation of the Philippines kasama ang Meralco ay puspusan ngayon na maibalik yung supply ng kuryente
sa maraming lugar na dinaanan ng bagyong si Karding. Ang water supply interruption naman nararanasan ngayon sa iba't ibang lugar bunsod ng hagupit ni Super Typhoon Karding. Samantala pa rin, dangdang mga paserong stranded naman sa may bahagi ng Eastern Visayas, dilan pa rin sa kalamidad, nakabiyahe na rin. Ang Kamara naman ibubuhos ngayong linggo ang kanilang buong panahon sa pagtalakay ng 2023 proposed national budget. Budget naman ng Department of Tourism, aprobado na ang Department of Trade and Industry, kasalukuyang nakasalang. Sa international news naman, maging sa bansang Japan, ang tinaguriang Typhoon Talas nag-iwan din ng ilang patay at wala ring supply ng kuryente sa maraming lugar doon sa mga residente. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, kukuha muna tayo ng dito po naman sa lagay ng panahon at lanitong iniwan po ng bagyong si Karding. At nasa na kaya ang bagyo ngayon na malaki ang pinsala na iniwan dito naman sa Pilipinas? Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Patuloy ang paglayo ng bagyong Karding na may international name na Nuru at inaasahan na ito ay magiging mas mabilis ang paglayo dahil wala nang sagabal dito sa kanyang pag-usad sa mga nakalipas na oras ay hindi na ito direktang ramdam sa malaking parte ng Luzon, lalo na doon sa kanyang mga dinaanan. Kung may mga pag-ulan man na itatala, yan ay dulot ng remnants ng naturan sama ng panahon o yung mga kaulapan mula sa pinaigting na habagat. At ang sentro ng bagyong Karding ay namataan ngayon sa layong 230 kilometro. Yan ay sa kanluran na ng Dagupan City sa lalawigan ng Pangasinan. Kumikilos ang naturang bagyo ng Pakanluran, Hilagang Kanluran sa bilis na 30 kilometro bawat oras. At taglay ng nasabing sama ng panahon ang lakas ng hangin na nasa 130 kilometro kada oras na lamang malapit sa gitna. At yung kanyang pagbugso ng hangin ay umaabot naman ng 160 kilometro bawat oras. Sa kasalukuyan, wala nang nakataas na typhoon signal number 5, 4, 3 at 2. Ang umiiral na lamang ngayon ay Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ito yung mga lugar na ating babanggitin. Nasa ilalim pa rin ho ng unang babala ng bagyo dahil pa rin sa itong sama ng panahon na Karding na lumagpas na sa Luzon landmass. Ang central at western portion ng Pangasinan, partikular yung area ng Santa Barbara, Bayambang, Mangaldan, Dagupan City, Calasiao, San Carlos City at yung Basista or Bistondo, mga Terem at Aguilar, Bugalyon, Binmaley, Lingayen, Labrador, Sual at yung Alaminos at mga karating na lugar ay nasa ilalim pa rin ng unang babala ng bagyo. Habang yung Zambales at western portion ng Tarlac at yan ay nasa ilalim din ng signal number 1. Pati na ang northwestern portion ng lalawigan ng Pampanga ay nasa ilalim ng babala ng bagyo bilang isa. Ito na lamang yung mga lugar na apektado ng bahagyang mga pag-ulan at konting hangin dahil pa rin sa bagyong Karding. Sa mga oras na ito, nagpapatuloy naman ang isinasagawang inspeksyon ng mga otoridad. Pinangungunahan yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan mismo ang presidente ang siyang nagsasagawa ng aerial inspection doon sa mga lugar na pangunahing naapektuhan ng Super Typhoon Karding. At kaugnay niyan, kontento naman ang Pangulo doon sa mga ginagawang hakbang ng mga lokal na pamahalaan, pati na ng national offices, yung DSWD, DILG at iba pang ahensya na gumagalaw para dito sa pagresponde sa mga kababayan natin na naapektuhan ng kalamidad. Narito ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Very, very important is preparation. Get people out of the areas of danger, put all of your assets that you're going to use pagka mag-rescue para mag-relief, put them in place as much as possible. Prepare all of the, it's really in the preparation. And that's why I think we were able to, and then the LGUs did a good job na explaining what the situation was, what needs to be done, anong plano. So I think this is a
good illustration of how that can really help. Yan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at pinangunahan niya yung briefing para sa disaster assessment at yung aftermath. Tinitingnan kung ano ang kabuuang pinsala para agad na maipaabot yung kinakailangan tulong doon sa mga lugar na talagang heavily affected na maituturing. Sa kasalukuyan, Bombo Elmar, pinapakita natin dito sa ating satellite image mula sa Himawari data ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration yung kalagayan nitong bagyong Karding. Malakas pa rin ang taglay niyang hangin, yung kanyang gustiness ay nasa 130 kilometers per hour pa. Pero hindi na yan direktang tumatama dito sa malaking parte ng Luzon. Pero yan ay inaasahan na magpapaigting pa rin ng habagat. So ang inaasahan natin later this afternoon, may mga pag-ulan pa rin dulot ng isolated thunderstorm at habagat na pinaiigting pa rin ito. Yung kanyang tracking ay ito ating ipapakita sapagkat nasa typhoon intensity pa rin. Ibig sabihin, ang lakas niya ay mahigit 120 kilometers na threshold ng hangin. 120 kilometers per hour kasi ang threshold ng isang typhoon. So, nasa 130. So, pasok pa rin siya doon sa typhoon level, Bombo Elmar. Ito yung kanyang tracking. Inaasahan magtutuloy-tuloy ito. At alas 8, mamayang gabi, inaasahan na ito'y nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, balikan ko lamang doon sa naging statement ng Pangulong Marcos na kontento siya sa naging paghanda. In fairness din sa ating NDRM si Bombo Dennis, naalala ko talagang pursigido sila, nagpapadala sa mga cellphone numbers sa Bombo Dennis ng warning from time to time, Bombo Dennis, doon sa mga lugar na dadaan itong bagyong si Karding. Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Elmar. Mas maigting yung pagpapabot ng mga mensahe ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kumpara sa mga nakalipas na pagtama ng kalamidad. Sapagkat ito nga yung direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos, yung warning ibinibigay bago ang sakuna, hindi pagkatapos ng sakuna. Dati kasi kung kailan bahana, saka lamang makakatanggap ng impormasyon na magkakaroon ng malalakas na buhos ng ulan. So at this point, tiniyak na ng pamahalaan na may paparating yung warning bilang warning, hindi bilang FYI o for your information na lamang na, uy, bumaha na sa lugar ninyo. Ang importante kasi yung mga babala, yung abiso, dapat natatanggap yan sa lalong madaling panahon, mas maaga kaysa sa sakuna, Bombo Elmar. Sapagkat ito'y ginagamit, kinakailangan yan para makalikas kung kinakailangan at yung iba naman ay para ma-coordinate kung anong ahensya ang kanilang lalapitan para makapaglipat o kaya naman kung mananatili man sa kanilang mga tahanan, alam nila yung kanilang aasahan na magiging lagay ng panahon doon sa mga lugar, lalo na kung yan ay pinpointed, tukoy bilang high risk o yung tinatawag nating pasok doon sa hazard map na inilalabas ng mga ahensya ng gobyerno. Yes, Bombo Dennis, si Pangulong Marcos ba tutungo siya doon sa lugar ng Pulilio Island, di ba pa? Na siyang naging unang mga paglandfall nitong bagyong si Karding, Bombo Dennis? Yes, totoo yan, Bombo Elmar. May biyahe ang Pangulo mula pa kanina. Pasado alas 9, sinimulan yung paglilibot ng kanyang grupo at kasama din si Secretary Erwin Tulfo ng DSWD para i-assess yung mga lugar kung ano yung heavily affected. At ipinapakita natin, mga kabombo, mga Kastar Nation, yung isinagawang aerial inspection. At dito ay tumambad sa Pangulo ang napakaraming lugar na talagang binaha dahil pa rin dito sa Super Typhoon Karding. At siya mismo ay naggulat doon sa lawak ng pinsala. Pero sabi niya, ang mainam dito, ang good side, nakapaghanda, nakapag-abiso at na-inform yung mga tao doon sa lugar bago pa man ang pagtama ng nasabing kalamidad. So may mga specific data ukol doon sa biyahe ng Pangulo, pero nakikiusap ang Malacanang na hindi na muna ito sa publiko until matapos yung kanyang biyahe dahil na rin sa isyong seguridad, Bombo Elmar. Sige, Bombo Dennis, babalikan kita mamaya kung mayroon pang dagdag na impormasyon. At least itong kinukuha nating mga aftermath at mabigyan tayo ng ideya doon sa mga tinamaan
lalo sa iba't ibang dako ng ating bansa sa ginagawa nating pagtutok special coverage ngayong oras na ito. Maraming salamat, Bombo Dennis. Yes. May dagdag ko na lamang, Bombo Elmar, bagamat may mga lumalabas ng impormasyon, kahit galing sa LGU, official man yan, pero galing sa LGU, ay sinasabi ng NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council na wala pa silang mga data na may lalabas ukol dun sa fatalities dahil dito sa Super Typhoon Karding, dahil kinakailangan nilang mag-validate. May mga nakita ng bangkay, may mga na-recover na, pero yung official report ng NDRRMC ay ilalabas later this afternoon ukol dun, lalo na sa mga nasawi, yung mga napinsalang bahay, mas madali na ideklara kaysa dun sa identity ng mga tao na binawian ng buhay. So medyo nagkakaroon ng delay. Oo, may proseso. Maraming pagdadaanan ng proseso. Tama yan. At sana ay bigyan daw konting pasensya dun sa paglalabas ng data ukol sa fatalities dahil napakasensitibo ng turing dito ng NDRRMC. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, nakatutok ang Department of Social Welfare and Development o National Capital Region DSWD-NCR doon din sa pagbibigay ng tulong sa kabuang 2,241 pamilya. Yan ay katumbas na mayigit 8,000 individual na inilikas din dito sa National Capital Region NCR. Tinutugudan ng kagawaran yung mga pamilyang naapektuhan ng bagyong si Karding. Nanatili ang mga ito sa 114 na mga evacuation centers mula sa 71 mga barangays dito naman sa Metro Manila. Samantala, tuloy-tuloy rin naman ang pagkipugnayan nito sa local government units sa pamamagitan ng kani-kanilang mga local social welfare and development offices at sa Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council para doon sa mga report ng mga insidente at mga posibleng kakailanganin pa na augmentation assistance mula naman sa field office ng National Capital Region ng DSWD. Noon narito, iniulat din ng DSWD-NCR na may nakahanda itong 24,843 family food packs. Yan ay katumbas ng 8,743 mga non-food items at standby funds na nagkakalaga daw ng 5 milyong piso para naman sa mga naapektuhan ng kalamidad na atin namang mga kababayan. Kaugnay niyan, iniulat din ng Department of Social Welfare and Development na naglaan sila ng humigit kumulang 1.6 billion pesos para yan sa pagtugon at relief operations ng Super Typhoon Karding. Available ang standby fund ng mahigit 600 million pesos sa mga central office at field office ng ehensya. Naglaan din ang departamento ng mahigit 1 billion pesos para ito sa 548,889 family food packs at iba pang pagkain at non-food items. Libo-libong mga residente din sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon ang inilikas dahil ang Super Typhoon ay nagdulot ito ng malakas na pag-ulan at malakas na hangin. Humina na si Karding at naging bagyo nang maglandfall ito sa paligid ng Dingalan, Aurora noong linggo. Ayon yan nga sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At itong si Karding ay nasa paligid ng Santa Cruz, Zambales. Taglay ang lakas ng hanging aabot sa 140 kilometers per hour. Malapit sa gitna at mabugsong aabot sa 170 kilometers per hour. Samantala, abangan, may update din tayo dyan sa may bagi ng lalawigan ng Bulacan sa report na 5 mga rescuers dito ang nasawi habang tinatangka nilang mag-rescue. Standby rin sa ating himpilan dyan sa Bombo Radio Kawayan at ginarin sa Bombo Radio Vigan sa mga update din itong aftermath ng bagyong si Karding. Samantala muna sa DSWD, napakarami ng mga inilikas nating kababayan. At may update dito si Bombo Eliza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, mahigit 75,000 katao o tinatayang 19,000 na pamilya ang inilikas sa buong Luzon dahil sa pananalasa ng bagyong Karding nitong nakalipas na weekend. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo sa naganap na press briefing kanina, sa kabila daw ng libo-libo na ang nailikas, wala naman daw ang mga nasaktan dahil naging matindi din ang paghahanda ng kanilang ahensya at katuwang ng mga LGUs ukol sa pagdaan ng bagyong Karding.
Dagdag pa niya, ang mga pamilyang inilikas ay pansamantalang pinatuloy sa mga eskwelahan at mga gymnasium habang ang kanilang tahanan ay lubog pa rin sa pananalanta ng bagyo. Sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na ang pagpapauwi sa mga residenteng likas ay nakadepende sa mga local government units ng kanilang lugar. Sa ngayon, tinutugunan naman ang pangangailangan ng mga evacuees na marami sa mga ito ay makakabalik na rin sa kanilang mga tahanan. Pakinggan natin ang pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Depende po yun sa LGU yung ibang, pero pag yung mga houses nila are damaged, sir, hindi sila makakabalik agad. But we have enough food, sir, to sustain hanggang 2 weeks pa, sir, while they're repairing their homes. Pero yung mga wala naman pong damage sa homes, kadalasan report lang po sa amin, binaha, naputik yung mga gamit, damit, maglilinis lang sila. So makakabalik po yan maski ngayong hapon pag wala ng tubig, Mr. President. At yan ang naging bahagi ng pahayag ni DSWD Secretary Tulfo. Kaugnay niyan, iminungkahi pa ni Tulfo na magkaroon daw sana ng mga sariling evacuation center ang mga ibang bayan dahil lang ibang paaralan ay nagiging evacuation venue na nagdudulot sa mga estudyanteng may pasok na para magsiksikan sa loob ng classroom matapos ang pananalanta ng bagyo. Sa ngayon, sapat naman daw ang mga supply gaya ng pagkain at damit para sa mga pamilyang nasa evacuation centers na tatagal ng 2 linggo kung sakali man na sila ay abutin ng ilang araw bago makabalik ang iba pang mga residente sa kanilang mga tahanan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita naman, apektado ang malalaking anihan ng palay sa Central Luzon. Bunsod iyan ng hagupit ng bagyong si Carding. Kabilang sa mga lugar na naapektuhan na itong probinsya ng Aurora, kasama yung lalawigan ng Bataan, yung lalawigan ng Bulacan, maging yung Nueva Ecija, yung Pampanga, Tarlac at Zambales. Nagbabalad din naman ang Department of Agriculture kanina na nasa 1.4 milyon na ektarya. Okay naman ay sa 75% na mahigit pa ang posibleng maapektuhan sa mga taniman ng palay dyan sa may bahagi ng Luzon dahil naman sa pagdaan ng kalamidad. Ay naman kay Assistant Secretary Bernardo Rafaelaito o Rafi Alejandro IV, ang Civil Defense Deputy Administrator for Operation at spokesperson din ng Office of Civil Defense, tinatayang 14,000 pamilya yung nauna rito ay nilikas bago pa man maglandfall itong si Bagyong Carding dyan sa may bahagi ng Pulilio Island sa natura namang lalawigan ng Quezon o Quezon Province. Ang balita sa oras na ito, nakaranas naman ng pagkaputol ng supply ng kuryente ang probinsya sa Nueva Ecija dulot ng epekto ng pananalasa ng Bagyong Carding. Dagdag pa o ito ang inihayag ni Energy Secretary Rafael Utilla sa isinasagawang situation briefing kanina umaga kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang iba pang lalawigan na bagyang apektado pagdating sa supply ng kuryente ay doon sa may Tarlac, Zambales, Pampanga at doon rin sa Quezon. Ang mga pangunahing linya naman ng kuryente sa mga lugar na apektado ay nagpapakita na ang buong lalawigan ng Nueva Ecija at Aurora ay walang kuryente dahil apektado ang main highways ng kuryente. Nauna nang inaprubahan ni Marcos ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction Management Council na suspindihin ang mga klase sa mga pampublikong paaralan at trabaho ng gobyerno sa National Capital Region. Kabilang na dito sa Regions 1, 2, 3, 4A, Calabarzon, 4B, Mimaropa at Cordillera Administrative Region, Region 5 dahil pa rin kay Carding. Samantala, kukuha rin tayo ng update dyan naman sa may bahagi ng lungsod ng Marikina. Alam nyo po mga kabombo ka Star Nation, kagabi at hanggang kanyang madaling araw, nagkaroon ng paglilikas dyan matapos tumaas na naman yung ilog nila dyan. Pero kanina ay nagsimula na rin mag-uwian matapos humupa ang tubig sa Marikina River. Si Bombo Raymond Tinasa muna, i-check ko si Bombo Raymond Tinasa nandiyan na sa linya. Bombo Raymond, ano na nangyari sa mga evacuees dyan sa Marikina City matapos bisitahan nyo kanina? Bombo Raymond, kumusta dyan?
Bombo, Elmar, ito nga at unti-unti nang nagsisiuwian sa kanilang mga bahay yung mga evacuees dito sa Marikina City. Partikular itong bahagi ng Integrated School o yung Concepcion Integrated School at kung saan ay nasa 3,000 mga katao o mahigit mga 300 pamilya yung iniligas kagabi matapos ngang umabot sa tinatawag na ikatlong alarma itong Marikina River dahil umabot sa 18 meters ang taas. Pero sa ngayon ay patuloy na yung pagbaba ng tubig sa Marikina River kaya nagsiuwian na rin. Sinabi ni Jason Cruz, ang Public Information Officer ng Marikina City ay meron na lamang ilang mga naiwan, partikular yung mga may edad, mga PWD o yung person with disabilities at yung mga bata at inuuna yung mga tatay at nanay para inspect o i-check yung kanilang iniwang bahay kagabi. At pakinggan natin yung bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Ginoong Jason Cruz. Yung base doon sa naitala natin, meron under ng elementary level ay 210 families or 1,600 individuals. And then sa secondary level naman ay merong 196 families and 196 families and 912 individuals. So sa ngayon, sa napapansin natin ngayon, meron ng pagbaba ng bilang as of the moment. Pero ma-observe nga natin, initially, ang datos na nakuha natin, under elementary ay merong 80 families and 175 individuals. And then sa secondary level ay 29 families, 285 individuals. So patuloy yung pagbaba nito. May ilan lang kasi mga naiiwan dito, yung mga senior citizens natin, mga bata, mga sanggol pa. Yan, Bombo Elmar, yung bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Jason Cruz, ang Public Information Officer ng Marikina City Local Government Unit. At sinabi naman niya na sanay naman daw yung mga Marikeño na ipapa-evacuate lalo pat sa kanilang karanasan noong Bagyong Ondoy at noong alert level 1 pa lamang o alarm level 1 ng nasa 15 meters yung taas ng tubig sa Marikina River ay kinumbinsi na nila na magsilikas at hindi na hintayin pa na magkakaroon ng forced evacuation sa mga residente. At itong evacuation na kinalagyan natin, Bombo Elmar, ay ang layo pala mula doon mismo sa Marikina River. So kung yung mga gustong tumakas na in-evacuate ay kailangan talaga na maghintay ng service. So maalabo sila na makatakas para makabalik agad sa kanilang mga bahay. So yan yung mga latest. Yes, Bombo Elmar. Oo, talagang dyan sa Marikina kasi marami na dyan na trauma, Bombo Raymond, ano? Understand? Sabi nila, ngayon daw yung anibersaryo ng Ondoy na talagang matindi, grabe ang tama noon at maraming nasawi dyan sa may Marikina area, Bombo Raymond. Kaya siguro automatic na talaga sila, parte na ng buhay. Kung ganyan nagwa-warning, ay wag nang magantay pa na maglibot-libot bahay-bahay yung mga barangay natin at yung tanggapan ng alkalde ng Marikina City, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. No? Maalala natin yung pangmayaman pa na subdivision yung dinali noon kapila sa nataman yung Marikina Heights subdivision, Bombo Elmar. At marami yung mga namatay talaga rito sa Marikina. At ito nga, sabi nga ni Jason Cruz, ay medyo traidor yung Marikina River dahil daw bigla-bigla na mayroong pagtaas dahil may biglang pagdating o pagbuhos ng tubig baha mula sa mga kabulubunduking bahagi ng Rizal. So doon, sila yung nagiging catch basin. So bigla-biglaan minsan kahit walang ulan, talagang bigla na lamang daw tumataas dahil nga yung mga tubig na galing sa mga karatig na lalawigan, lalo na sa bahaging eastern, Bombo Elmar. Binabagit po yata dati na nasa high-end yung Provident Village sa Bombo Raymond. Yes, Provident Village, Bombo Elmar, yung subdivision na yon na talagang hindi pinatawad. Bagamat yung mga bahay nasa hanggang Toy Story, hindi pinalagpas. Kaya ngayon, tama ka dyan, yung trauma nila, so pag sinabi nila na alarm level 1 na, talagang kusa na rin sila na sumasama sa mga evacuation, Bombo Elmar. Nako, sige. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond.
Mula pa rin sa Marikina City, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga pandetalye ng mga balita naman, maki-update din tayo sa mga na-stranded na mga pasahero dyan sa Eastern Visayas Region at sa Kabikulan. Pero bago ang mga balitang yan, mga paalala muna. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan. Hot or rice choco. 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nagsasagawa na ng mabilisang aksyon ng National Grid Corporation of the Philippines para yan sa panunumbalik ng transmission lines sa mga nagambala ng pananalasa ng Super Typhoon Karding, kung saan maraming mga bahay ang nawala ng kuryente dahil pa rin ng epekto ng lakas ng hangin at lakas din ng ulan. Dagdag pa rito, kaya't pinakilos na ng ahensya ang mga line crew nito at kasalukuyang nagsasagawa ng patrol para inspeksyonin at masuri ang epekto ng bagyo sa mga operasyon at pasilidad nito. Ayon pa sa kanilang advisory, ang mga simultaneous restoration activities ay sinasagawa din sa mga lugar na mapupuntahan na nila at ang local distribution concerns ay dapat tugunan ng mga utility concessionaires. Kabilang sa mga nasa area ang Bulacan, Rizal at doon din sa Marikina. Samantala, standby ang Bombo Radyo Dagupan dyan sa may bahagi ng lalawigan ng Pangasinan na dinaanan din ang bagyong si Karding. Makikumusta rin tayo sa sitwasyon doon. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radyo Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Abay, maraming mga residente, libo-libo, baka abutin pa ng milyon, nagmamarakulyo ngayon sa ilang lugar sa Metro Manila at karating na lugar, wala pa ring tubig hanggang ngayon. Mula naman kahapon, may buong detalye si Bomboy JC Galvez. Yes, Bombo Elmar, ilang mga lugar sa bansa nakararanas ng pagkawala ng supply ng tubig dahil sa gupit ni Super Typhoon Karding. Kabilang sa mga nakararanas ngayon ng water supply interruption ay ang mga barangay sa Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Manila, Parañaque, Pasay at Quezon City simula kaninang alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Nag-anunsyo na rin ang Norzagaray Water District na kinakailangan daw nilang i-shutdown pansamantala ang PhilHydro kung saan 90% ng supply ng tubig sa Norzagaray, Bulacan ay nanggagaling dito. At Bombo Elmar, ina-assess na ngayon ang sitwasyon ng mga lagoons dahil umano'y sa pag-apaw ng tubig na nagmumula sa mga ilog. Dagdag pa sa kabilang na walang supply ng tubig ay ang Concepcion Tarlac bilang isa sa mga apektado ng Super Typhoon Karding. Tignan natin ang sitwasyon ng supply ng tubig ngayon sa Concepcion Tarlac na ibinahagi ni Kimberly Peña. Heto po, dito sa Concepcion Tarlac, wala pang kuryente at wala pang tubig. Dahil sa malakas na bagyo at hangin kagabi. So, yan po. Anong oras na po? Wala po. At wala din pong kuryente.
Yan, Bombo Elmar, ang kasalukuyang sitwasyon ngayon sa Tarlac, partikular na sa siyudad ng Concepcion, kung saan ay kahapon pa ay wala na silang supply ng tubig. Samantala, ilang mga barangay din sa Imus, Cavite ay nakararanas na rin ng pagkawala ng supply ng tubig simula kaninang alas 8 ng umaga at aabuti ng hanggang alas 2 ng madaling araw bukas, ika-27 ng Setyembre dahil sa malabong tubig na ibinubugan ng Ipo Dam. Una rito, nag-abiso ng iba't ibang water services sa bansa na kung maaari raw ay mag-ipon na raw ng tubig para may magamit kung sakaling magkaroon ng emergency water service interruption. Ang pagtaas daw ng turbidity o yung paglabo ng raw water mula sa Angat at Ipo Dam ay dahil daw sa malakas na buhos ng ulan na kung saan ay nagbawas din ng water production sa treatment plants ng mga water services sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Halos 2,000 individual naman nasa evacuation centers pa rin doon sa may Nueva Ecija. Wala pa rin kuryente sa lugar. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio, Dagupan. Yes, Bombo Elmar and Bombo Jane. Halos 231 na pamilya o katumbas ng 1,198 na individual ang tili pa rin ngayon sa evacuation center sa may Gapan, Nueva Ecija matapos na namaranasan itong epekto ng bagyong Karding kagabi. Sa pareham ng Bombo Radio Dagupan, Gapan Civil Police sa Nueva Ecija, Police Lieutenant Colonel Alexi Cisamito na nahihirapan ng kanilang rescue team sa isinagawang clearing operations sa kanilang nasasakupan. Lalo't marami rin ang nagtumbahang puno ng kahoy at pose ng kuryente. Sa katunayan anya, 8:30 p.m. pa lamang kagabi nang mawalan sila ng supply ng kuryente at hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang supply nito. Sila anya ay umaasa na lamang sa pag-charge ng kanilang mga cellphone sa kanilang mga sasakyan. May mga lugar pa rin ang nakakaranas din ng pagbaha sa nabanggitan lugar. Bagamat maaari pa rin naman itong madaanan ng mga sasakyan. Sa ngayon na nakaanbantay pa rin ang PNP Gapan, lalo na sa mga mabababang lugar, lalo na sa posibilidad ng pag-apaw ng tubig sa ilog sa kanilang nasasakupan. Pakinggan natin ang naging pahayag itong si Lieutenant Colonel Alexi Cisamito, ang Civil Police ng Gapan, Nueva Ecija. Malakas, mag-alas 12 na. So yun, nung humupa yung malakas na hangin, medyo kami po kasi bagamat may mga nagtatawag na ng rescue sa PNP side, hindi kami basta makasuong kasi may mga natumba na pong mga poste sa kalsada, so hindi na siya basically initially hindi na passable ng 4-wheel, so nag-decide sana kami maglakad, kaya lang too risky. Malakas talaga yung hangin, so nagpalipas kami ng konting oras. So ayun nga, nung mag-alas 12 na medyo manageable na yung hangin, naglakad na po kami, nag-start na kami mag-clearing. Bombo Jane, Bombo Elmar, dito naman sa lalawigan ng Pangasinan, bagamat nanatili pa rin sa public storm signal number 1 ang west o itong central portion ng lalawigan ng Pangasinan, ay nanatili pa rin sa red alert status ang kapulisan at nang mabantayan lalong-lalo na yung mga nakatira sa low-lying areas dito sa probinsya ng Pangasinan. Bombo Justin? Yes, Bombo Elmar? Oo, tama yan. Kasi yung impormasyon nating natanggap, bago mag-alas 12 kagabi, doon tumama yung eye of the storm, eye of the typhoon, yung mata ng bagyo dyan sa may Nueva Ecija. Anong mga impormasyon natanggap niyan? Malakas din ba talaga dyan sa Nueva Ecija? Bombo Justin? Yes, Bombo Elmar, ayon nga doon sa panahon natin kay Colonel Cisamito, sabi nga niya, nahirapan sila doon sa pag-rescue kasi may mga nagtitumbahang mga puno at ang mga kuryente at risky nga yung pagbibigay nila ng tulong, lalong-lalong doon sa mga residente. Pero bagamat gayon na Bombo Elmar, ay ginawa pa rin daw nila lahat ng kanilang makakaya para mailigas yung mga residente na apektuhan doon sa kanilang lugar. Kalina, nakausap ko rin kanina yung PD Arino dyan sa Nueva Vizcaya. May mga stranded din sila, no? Bagamat mas siguro mas matindi yung tama ng Nueva Ecija kaysa kumpara dyan sa Nueva Vizcaya. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Justin. Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Elmar. Yan nga ang ating latest na balita mula dito sa Bombo Radio Dagupan. Bombo Justin, Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo!
Tala naman, nagsisiuwian na sa kanilang mga tahanan ang mga evacuees na nananatili sa Bagong Silangan High School. Ito matapos na humupa ang pananalasa ng bagyong Karding. Dala ng kanilang pag-uwi ang mga relief packs kasama ang 5 kilong bigas na ipinamahagi ng Quezon City Government. Malaki naman ang pasasalamat ng mga evacuees na walang malalang pinsala ang bagyong Karding, hindi tulad naman nagdaang bagyo gaya ng Undoy. Samantala, babalikan natin iba pang mga detalye dyan din sa Kamara. No? Liban doon sa mga pinsala ng bagyong si Karding ay iba pang mga updates din. Katulad na labang yung mahalagang tinatalakay ngayon dyan sa Kamara de Representantes ay kukuha rin tayo ng update dahil sa hindi pala nagkansila ng kanilang sesyon itong mga congressman sa kabila na mga government offices ay kansilado ang pasok ngayong araw. Kasama na rito yung Senado. Diyan sa Kamara, makikamusta tayo? Nagtuloy-tuloy pa rin sila sa kanilang pasok. Kamusta ngayon dyan, Bombo Annalise Soberano? Yes, Bombo Elmar. Sa ngayon, nagpapatuloy ang budget briefing and deliberation dito sa Kamara. Kahit nga nagdeklara ng suspension of officers ang ibang mga government agencies. Sa ngayon, isinusulong ng Kamara, Bombo Elmar, itong pagbibigay nga ng hazard pay sa mga miyembro ng disaster and relief teams ng mga lokal na pamahalaan at volunteers na nagsaservisyo tuwing kalamidad. Sa House Bill number 3108 ni Representative Villa Vergara, sinaamyendahan nito ang Republic Act 10121 o ang the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act. Sa panukala, sinusulong na mapagkakalooban ng 2,000 pesos kada buwan at tax-free na hazard pay ang mga tauhan ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office o LDRRMO, Barangay Disaster Risk Reduction Management Office at mga accredited disaster volunteers. Sa kabilang dako, Bombo Elmar, nagpapatuloy din sa ngayon itong budget briefing and deliberation dito sa Kamara. Simula ngayong Lunes, ngayong buong linggo ay ibubuhos na ng mababang kapulungan ang buong panahon nito sa pagtalakay sa panukalang 2023 national budget na nagkakahalaga ng 5.268 trillion pesos. Ayon kay House Majority Leader Manuel Jose Delipe, wala na muna silang ibang panukalang batas na bibigyan ng oras hanggang hindi na ipapasa ang 2023 budget. Sinabi pa ni Delipe, kahit abutin sila ng 10 oras ng gabi, tatapusin ng Kamara ang plenary deliberation sa proposed budget hanggang sa Miyerkules, September 28 upang makamit ang target na pag-aproba dito sa third and final reading sa September 30. Sa ngayon, aprobado na sa plenaryo ng Kamara ang panukalang pondo ng 76% ng mga tanggapan ng government agencies, kabilang dito ang 54 na mga departments ng gobyerno at mga attached agencies, kasama na rin ang mga constitutional bodies. Sa ngayon, nasa 14 na ahensya na lang ng gobyerno ang nakatakdang isa lang sa plenary deliberation ngayong linggo. Kabilang dito ang Department of Tourism, DTI, Office of the Press Secretary, DICT, Department of Foreign Affairs, DPWH, DOTR, DOE, DENR, at Office of the President and Presidential Management Staff at NCIP. Ngayong araw, unang sumalang sa budget debate sa plenary ang Department of Tourism na agad naman inaprobahan matapos ang mahigit 1 oras at kalahati. Kasalukuyang sumasalang sa budget deliberation dito sa plenary ang Department of Trade and Industry. Pakinggan natin ang bahagi ng interpelasyon kay Representative Inodi na siyang sponsor ng budget ng Department of Tourism. Be My Guest incentive program, but yun po ay to also incentivize our OFWs or our domestic foreigners to Yan ang bahagi ng interpelasyon kay Representative Inoti na siyang sponsor ng budget ng Department of Tourism. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. 40 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa dagdag pang balita, sa oras na ito, kasalukuyan namang nakaranas ngayon ng pagkawala ng supply ng tubig ang mga residente doon sa Malabon. Nag-abiso ang Malabon local government sa kanilang mga residente sa ipapatutupad na water interruption ng Maynilad. Ito ay bunsod ng water quality issue sa Ipo Dam. Ang interruption ay nagsimula mula alas 8 ng umaga at tatagal ito hanggang alas 8 ng gabi ngayong araw. Kabilang sa mga apektadong lugar sa water interruption ay ilang bahagi ng barangay sa Concepcion, Dampalit, Ibaba, Maysilo, sa Panghulo, Potrero, San Agustin, Santuhan at Tanyong. Pagtitiyak naman ng lokal na pamahalaan na magdideploy ang Maynilad ng mobile water tankers sa mga apektadong barangay para makapagbigay ng maiinom na tubig sa mga apektadong residente. Ang mga pa-detalye ng mga balita, may pagdayo din tayo sa Philippine Coast Guard dyan sa Batangas at yan na rin sa lugar ng lalawigan ng Bulacan. Pero doon muna tayo sa may Eastern Visayas region. Napakarami dito yung mga na-stranded at patungo ng Metro Manila, patungo ng Mindanao at iba pang mga lugar. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Tacloban. Nakabiyahe na sa ngayon ang daan-daang mga pasaherong na stranded sa mga pantalan sa Eastern Visayas matapos na alisin ang temporary suspension sa lahat ng mga biyahe ng mga sasakyang pandagat o barko. Una nito umabot sa 1,232 mga individual ang na-stranded sa mga pantalan sa Northern Samar dahil sa pananalasa ng Bagyong Karding kung saan isinilalim sa Signal Number 1 ang buong lalawigan ng Sorsogon. Dahilan naman para isuspende ang lahat ng mga biyahe ng mga barko sa mga pantalan. Mahigit sa 300 mga behikulo at 9 na mga barko ang hindi pinayagang makabiyahe kahapon dahil pa rin sa banta ng nasabing bagyo. Wala namang naiulat na pinsala sa buong Eastern Visayas ang nasabing bagyo bagamat nakaranas rin ng mga pag-ulan at malakas na hangin ang ilang parte ng rehiyon. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang number 1 radio network in the country, Basta Radio Bombo. Samantala, nag-report din sa mga viewers at listeners ng Bombo Radio Philippines ang Philippine Coast Guard Batangas, kaugnay po naman sa mga na-stranded doon na pasahero. Sa report ni Captain Vica Acosta, ang hepe ng Philippine Coast Guard Batangas, pinaalis na rin nila kanina o nakabiyahe na rin ang mga na-stranded na mga pasahero. Kanina po namang umaga dyan sa lalawigan ng Batangas at nagkaroon din siya ng paglilinaw doon sa iba pa mga biyahe katulad ng Iloilo at iba pa. Narito pa ang naging panayo ng Bombo Radio kay Captain Vic Acosta ng Philippine Coast Guard Batangas. Sa ngayon po wala na po tayo mga stranded na passengers kasi kaninang bandang alas 6 nagpabiyahe na po tayo at wala na pong signal itong Batangas at papunta sa Puerto at papunta sa Calapan. Tapos mga bandang alas 8:30 naman, nag-start na rin yung biyahe ng from Batangas papuntang Occidental Mindoro naman. Sa ngayon po may umabot rin po tayo ng mga 200 po yun. Mga 200 plus. Kung di po ako nagkakamali, mga 207 po. Pero naano naman po natin, nabigyan naman po natin ng mga paunang pangangailangan nila at saka yung tutuluyan po nila. Ang ginawa po ng Philippine Coast Guard ay in-assist po yung mga pasahero po natin. Kasama rin po natin yung mga tiga PPA at saka yung mga tiga ATI. In-assist po natin sila doon sa shelter po para po mas ligtas po yung magiging lugar nila sa dito sa may bantang pantalan. Medyo inariyo lang po natin sila ng lokasyon para siguraduhin lang po natin ang kaligtasan. Baka mamaya po magkaroon naman po ng storm surge, sila ma-accidente po dito sa malapit sa dagat. At sa ngayon po wala na po tayong suspension. Lalo na po yung nababalita na biyahe from Batangas to Iloilo, Katiklan. Kasama na po sa inilift po natin yan. Tuloy-tuloy na rin po yung mga biyahe ng mga passengers at mga cargo po natin dito sa pantalan ng Batangas, sa lahat po ng destination po nila. Mangyari lang po na sa susunod po kung halimbawa may bagyo, para iwas stranded po tayo, alamin muna po natin kung may biyahe po dito lalo na sa Batangas at papunta po dito sa Mindoro, kaya sa Romblon, sa Masbate o kaya sa Iloilo po. Para
hindi na rin po tayo mahirapan po sa pag-aantay. Alright, yan si Captain Vic Acosta, ang hepe ng Philippine Coast Guard Batangas, exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Madako tayo dyan sa lalawigan ng Bulacan. May mga lugar dyan, humupa na ba itong mga pagbaha at meron pang report dyan na meron ng casualties, ano? Lalo na itong mga rescuers natin. Bombo Gerald, kumusta dyan? Lalo na dyan sa may lugar ng San Miguel, Bulacan, Bombo Gerald. Bombo Elmar, sa mga sandaling ito, nandito pa lang tayo sa may Candaba dito sa Pampanga. Alam mo, itong nasa likuran nating kalsada, Bombo Elmar, mahigit 2 kilometro tinahak natin yan hanggang tuhod or hanggang binti yung tubig baha, Bombo Elmar, hanggang hindi pa humuhupa. Yung masaklap dito, itong right side natin or itong left side natin, Bombo Elmar, palayan sa kagulayan yan, Bombo Elmar, hindi pa naaani pero ready na para anihin itong mga palay dito sa left side natin, pero hindi na nila naani dahil nga sa pagbaha na dulot pa rin ng bagyong Karding. Sa pagdaan natin kanina, Bombo Elmar, dito sa mga kabahayan sa left side ditong kalsada, ay mayroon tayong nakita kanina itong ale hanggang dibdib yung tubig baha dito sa kanyang bahay, at marami yung mga bata din kanina na naglalaro dito, hindi nila alintana dahil enjoy na enjoy sila sa paglalaro, Bombo Elmar. And doon tayo nahirapan actually, Bombo Elmar, sa pagtawid dito sa mahigit 2 kilometro na to na baha dahil hindi pwedeng mabilis yung takbo dito at talagang malalim yung tubig. Kaya naman dito tayo natagalan at yun nga, tinutumbok natin na Bombo Elmar itong kanina yung Go ahead, Bombo Gerald, go ahead. Grabe yung pagbaha dyan, Candaba pa. Itong lugar kasi, Bombo Gerald, I understand, catch basin ito, ha? Itong Candaba. Pati yung mga bundok dyan, mga nakapalig, mga Arayat, iba pa. Dyan mapupunta sa Candaba na mababang lugar. Grabe, Bombo Gerald, please come back. Nandyan ka na? Yes, Bombo Elmar. Kumusta yung linya ko dyan, Bombo Elmar? Ang binabanggit ko, itong Candaba area dyan, talagang yan ang catch basin, Talagang dyan napupunta yung, kasi mas mababang lugar yan dyan, yung mga pagbaha dyan, Bombo Gerald. Actually, sobrang baba ito, Bombo Elmar, itong Candaba na to, at yun nga, catch basin ito. Kaya naman, yung mga bahay dito, Bombo Elmar, ay talagang mayroon pa kanina yung nakita namin na halos doon na sa bubong yung tubig, dahil sobrang baba nga itong kinaroroonan ng kanilang bahay, at itong kalsada naka-elevate actually itong kalsada, Bombo Elmar, kung ikukumpara dito sa mga palayan at dito sa mga bukid. Pero doon sa nadaanan natin kanina, sobrang talagang lalim ng tubig baha dahil pa rin dito sa bagyong Karding. Yung ilog dito magkabilaan kanina, Bombo Elmar, na ilog dito na nadaanan natin, sobrang lalim din. So yung mga palayan ay nagmistulang mga dagat na, Bombo Elmar, pati dito sa ating kaliwa. Tinanong natin kanina, yung mga nakatanim daw dito, pang pinakbet, Bombo Elmar, yung mga gulay. Mayroong kalabasa, may sitaw, may okra, at iba't ibang gulay na pwede nang anihin pero hindi na nila naani dahil na rin dito sa pagdating kagabi ng bagyo. At may nadaanan din tayo kanina, Bombo Elmar, talagang hina-harvest nila ng mano-mano yung kanilang palay at ibinibilad dito sa kalsada, pero parang wala na rin, Bombo Elmar, yung kanilang ani. Hindi na rin maganda yung quality kasi yung palay kapag nalubog sa baha, hindi na magiging maganda yung quality, pati yung bigas na manggagaling dyan ay hindi na rin maganda, Bombo Elmar. So itong pagtawid natin kanina, Bombo Elmar, dito nakakatakot talaga, Bombo Elmar. Hindi mo alam kung nasaan yung kalsada. So buti na lang at magaling itong piloto natin, eksperyensado naman, ay talagang dinahandahan niya dahil delikado maging lahat ng sasakyan na dumadaan dito, Bombo Elmar. May bangka nga dito kanina, Bombo Elmar, dahil na rin sa malalim yung tubig baha. Mayroon din traktora dito nakaabang kung sakali mayroon na yung mga mababalahaw dito sa tubig baha, Bombo Elmar. At malakas yung current doon sa bandang pinakabababa na part nitong naturang kalsada, Bombo Elmar. Yes, Bombo Jane. Bombo Gerald, I'm just curious, paano na yung mga affected resident, yung mga bahay nila binaha? So, paano sila makakalabas ng kanilang bahay? Mayroon silang dito sa mga lugar kagaya kasi ng Pampanga, Bombo Jane, at some part of Bulacan. Mayroon silang mga bangka, Bombo Jane,
itong mga residente dito. Meron nga yung barangay na meron silang isa-isa talagang bangka na ginagamit pag lumalabas. So kanina may nakita tayo na mga bangka doon sa malalim na part at gusto lang hindi na rin alintana, siguro sanay na rin yung mga residente kanina nakita natin nakatambay doon sa labas ng kanilang mga bahay at yung iba naman ay wala silang magawa kung hindi hintayin yung paghupa at yung mga residente, I don't think na pumunta sila sa evacuation kasi pakalat-kalat sila dito, Bombo Jane. Siguro itong part na to kasi ng Candaba ay sanay na yung mga tao dito sa baha dito kaya naman ay hindi na nila alintana ito kung siguro kasi catch basin to, every year siguro naranasan nila yung ganitong sitwasyon kaya naman yung mga residente dito ay sanay na rin sa paglusong dito sa baha at magkabilaan ito na bukid Bombo Jane at yun yung masaklap ngayon, yung mga ani nila ay apektado at siguro pag humupa ito, mga sabihin natin nasa 5 araw or 1 linggo pa bago humupa yung tubig baha dito at sa once na humupa yung baha dito, siguro yung mga gulay dito ay apektado na rin at hindi na rin maaani, may mga maaani man pero hindi na rin maganda yung quality, Bombo Jane. Okay. So may kuryente ba dyan o supply ng tubig, Bombo Gerald, or affected din dahil sa bagyo? So far, meron naman Bombo Jane na supply ng tubig at yung kuryente dito. Yung talagang naapektuhan lang itong mga palayan lang talaga. Nakatayo naman yung mga poste ng mga kuryente dito, wala namang apektado. Maging yung mga pipeline ay okay din naman. Yun lang yung talagang problema dito. May mga naputol din kanina na daanan tayong mga mangga. Yung mga mangga kasi nila dito, yung kinocultivate, yung maliliit lang, ay hindi naman naka-apekto dito sa mga linya ng kuryente. So far, okay naman yung sitwasyon, lalong-lalo na sa pagdating sa elektrisidad, saka sa linya ng tubig dito, Bombo Jane. Sige, Bombo Gerald, ingat kayo dyan. Ingat kayo. Maraming salamat. At live mula pa rin dito sa Candaba sa probinsya ng Pampanga, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Diyan naman sa may bahagi ng Sorsogon, ano nangyari dyan sa mga napakarami ring pasahero na stranded? May nakong impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Bombo Elmar, Bombo Jane, tinatayangan na aabutin ng 2 araw o higit pa bago tuluyang ang maubos itong mga kilometrong mga nakapilang trucks dito sa bahagi ng Matnog Port sa Sorsogon. Kasunod nga ito ng pagdagsa ng naturang naturang pantalan ng mga sasakyan na galing pa ng Metro Manila matapos i-lift ang suspension order ng biyahe dahil sa pagbuti na ng kalagayan ng panahon kasunod nga ng epekto ng bagyong Karding. Sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez ay simula pa kaninang umaga ay tuloy-tuloy na yung biyahe ng mga barko patawid sa Samar at iba pang bahagi ng Visayas at Mindanao. Nasa 9 na barko ang nagbiyahe at nakapagsakay na ng nasa 200 mixed vehicles at halos 2,000 na mga stranded passengers. Tinatayang nasa kabuuang 300 na mga sasakyan ang na-stranded sa pantalan. Subalit ay inaasahan na madadagdagan pa ito kahit lifted na ang biyahe dahil sa patuloy na pagdating ng mga sasakyan mula sa Metro Manila na una na ngang naharang sa mga checkpoint na inilatag ng mga otoridad. Ayon kay Galindez, sa araw-araw na biyahe, nakakapagsakay ng 300 units ng mga trucks ang nasa 12 mga ro-ro vessel. Nilinaw pa ng opisyal na posibleng abuti ng 2 araw ang mahabang pila ng mga sasakyan sa labas na pantalan na nakadepende pa nga yan sa mga dumarating pang mga sasakyan mula sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez. In 2 days time, pwede nang maubos po yan. Kaya lang yun na nga, katulad ng sabi natin, patuloy na yung pagdating din ng mga sasakyan galing Manila. So, yun din po. Depende po yun sa mga parating na mga sasakyan galing Manila. Sa kasalukuyan, Bombo Elmar, ay maaliwalas na rin ang kalagayan ng panahon dito sa lungsod ng Legazpi at sa ilang pang bahagi ng lalawigan ng Albay at inaasahan nga na patuloy na yung decampment ng ilang mga kababayan natin na una nang inilikas dahil dito sa epekto ng bagyong Karding, Bombo Elmar. Grabe grabe Bombo Radio Legazpi, yung haba ng pila, no? Bombo Romela. Isa na naman, kasi ang iba dyan papunta pa ng Mindanao, Maynila at tatawid dyan,
So talagang nakakaawa rin yung ilang araw nila dyan. Paano palang pagkain nila dyan, na sinuportahan sila dyan sa nakalipas na mga araw, Bombo Romelia? Actually, Bombo Elmar, nakasanayan na dito sa bahagi ng Matnog Port sa lalawigan ng Sorsogon dahil hindi na bago yung ganitong sitwasyon. Nakasanayan na ng lokal na pamahalaan at maging ng provincial government ng Sorsogon na naglalaan sila ng pondo at nagbibigay sila ng mga hot meals dito sa mga drivers ng mga stranded na sasakyan. Gayon din dito mismo sa mga stranded passengers ang pantalan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Radyo Legazpi. Yan muna ang ulat mula rito sa lungsod ng Legazpi, Bombo Romela, Sakayan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Naman 6 na barangay sa Bordeaux, Quezon na paligiran ng tubig baha dahil sa pananalasa pa rin ng Typhoon Karding. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio, Vigan. 6 mula sa 13 mga barangay sa Bordeaux, Quezon na napapaligiran ng tubig baha dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Karding. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Susan Caturano mula sa Office of the Municipal Social Welfare, kabilang sa mga tinahay ng tubig baha ay mga bangkang ginagamit ng mga mangingisda at maging ang mga ilang bahay ay nasira doon. Alauna ng hapon kahapon nang maramdaman ng mga tagalugar ang malakas na buhos ng ulan at hampas ng hangin at pumapasok na rin sa mga kabahayan, lalong-lalo na sa may barangay population area ay umabot na rin sa mga hanggang bewang at tuhod ang tubig baha. Maliban diyan, may isang tulay ang nasira mula sa sabing barangay, kung kaya't hindi ito pwedeng daanan ng mga sasakyan na nagtungo na rin sa mga evacuation centers, sa most especially sa simbahan ang mga residente matapos nangyaring ang evacuation kahapon. Sa ngayon, wala naman umanong napaulat na namatay o nawawala sa nasabing lugar dahil sa hagupit ng Bagyong Karding. Pakinggan natin ang naging panayam ng Bombo Radio Vigan kay Kat Susan Torano. Bombo Ronald, Bombo Ronald, siguro at least yes, wala namang casualty na naitala doon sa dinaanan nitong Bordeaux sa Quezon. Bombo, sa inyong impormasyon na pikipag-usap doon? Wala naman, Bombo Elmar. Base na rin dito sa impormasyon mula mismo sa staff ng MSWDO na si Ma'am Kat Susan Torano, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Ronald. Para sa Bombo Network News, si Bombo Ronald Tacten nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, Christmas trivia muna tayo. Kilala niyo ba kung sino ang unang nagsimula sa pagdiriwang ng Pasko? Ang unang naitalang insidente ng Pasko na ipinagdiriwang ay aktwal na nagbula sa Roman Empire noong 336. Panahon ito ng Roman Emperor Constantine, kaya technically naimbento ito ng mga Romano. Bagamat walang partikular na tao o kinilalang tao na gumawa talaga nito. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 90 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating special na edisyon ng Bombo Network News. Mula naman sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pagulan niyo na batian mga kabayan ang Bombo News Center sa pagdulong sa mga updates sa mga nagkalanabo kung ano ang mga damage nga gintugas ang bagyong si Karding sa mga nalabyan nga lugar dito sa northern parts ng Luzon. Sa ato na pagpanumbalik banwa, liiliw naton ang sitwasyon sa pila ka mga eskwelahan matapos nga wala magdeklarar sang suspension of classes ang aton nga city mayor diri sa siyudad sa Bacolod. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 13 minutos na kaligid sa tag ng alauna, alas 12:45 schedule ko interview sa kay Gov, pero intindihan niya man niya. Bago lang binatapos ang news center sa pag-cover natin kapag kuha sa report gikan sa aton mga sister station sa Luzon. Pero this time mga kabayanan, ang makuha na kita sa assessment gikan sa aton nga gobernador, may ni kay anytime ara lang aton nga gobernador. Hibalo nato nabi kung ano ang ano nang update sa nga nabaton sa Office of the Governor sa bahin sa sining mga pagbubuo sang ulan sa mga nagkalain-lain nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa piyakalinya, Gov, may hapon. Mayang hapon, mga Bonbon Daniel, kag sa mga suki mo nagapamati, mayang hapon sa inyo tanan. Gov, kumusta ang assessment naton sa damage diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa mga nabato mo na nga report si mo opisina, Gov? Kasi sa nabato ko na report, may mga lugar na madalo, madamo ang bubos ang ulan. May mga lugar very light, may mga lugar man naway, no? And what is very common sa report na nabaton ko is that there was no evacuation necessary, no? So I think that is relatively good news. Although kaina ipaabot ko man sa mga farmers natin sa Inubaan because kaina tani may program dato financial assistance for quick turnaround, no. Din postpone na lang namon kay ginambalan ko tong mayor na ma-focus lang siya anay parte sa bagyo, no. So we have to postpone that. We will reschedule that, no. Ihatag gid gyapon namon ang ayuda para sa mga farmers.
Pero maayo man subong kay at least wa man sang reported nga na missing or nabahaan halitan nga kabuhi, Gov? Wala, no? Base sa report ko this morning. And so I hope na muna gitang states ang provincial province of Negros Occidental. Kay sa tuod lang wala man ganit taga-expect, no? Kay very clear to sa babaw gito, no, sa northern Luzon na naman. I think the provinces like Tarlac and Nueva Ecija, up to now, duway pa to sila suga, no? So we're fortunate that this typhoon Karding did not really directly hit us. Although nakadala man sa tubig, may heavy rain, in some areas okay lang, no? Kay nalipay gani mga farmers, especially sa sugar plantation. Pero may pangkin mga area ng mga rivers nila medyo nag-overflow. Pero amo na lang, no, na there was no need for evacuation. Aha. Okay, pero sa subong wala pa maka-report man si mo opisina ang aton nga Office of the Provincial Agriculturist sa bahin sang damage sa mga pananumabi humay kag katubuhan da. Wala pa, no, tinuna ko anay ang situation, no, parte sa mga evacuation, no. And good news naman, no, there was no need, no. But maybe by tomorrow we will have initial reports sa crops, no, kung mayara mang gid na damage. Ando kagapon to do una lang ito nga na pick up namon nga report abi ang sa banwasang kawayan. Pero sang paghapon na to daw ay nagid man to magsigi-sigi pa pagsaka sang tubig sa kawayan, Gov. Yes, in fact up to this morning amo manggapon tong hambang nila do report nga kawayan man lang gid. Although sa it was still raining, no, up to this morning. That is also one reason din postpone namon ang activity because there were farmers that needed to cross the rivers, no, so we don't want them to take the chance, no, just for the ayuda na ilatan ni mabaton today. Okay, sige. So sa subong way naman siguro sang dapat nga kabalakaan kay ang report sa nga PDMPD daw do nagkakanay naman ang in fact siguro do may ara magani bahin na sa probinsya nga do nag-init na. Yes, do manong report, I think the Typhoon Karding is on its way out already. And so we might experience some do ano tayo this morning orange warning ta, no. So somehow we may expect some rain, no, but muyo lang ta na hindi lang din na siya magdugay na ulan. And patapos na lang si Bagyo Karding. Okay. Sige, Gob, salamat gid si mo oras basi may ara ka mensahe sa aton nga mga kauturan sa probinsya. Just the same, no, alert lang gyapon ta, especially sa mga lugar dira sa sur na kukisa ga ulan pa. Kung lapit ka sa river, of course dapat alert ka, no. If there is a call for evacuation lang, no. But if not, alisto lang gyapon. Okay. Gob, salamat gid si mong oras kag mayong hapon sa liwat. Bombo Daniel. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ang aton nga provincial governor. So tiway man sang reported nga na injured or casualty or na missing tuga sa mga pagbinaha. Do kay may ganayang alerto kita kag mangin may nalungon kita, no, ara naman sa aton sa tagsa sa aton ang liabi sinadra, no, kung maghahalong kita tinuway man sang may matabong ang malain sa aton. 20 o 19 minutos sa kaligat sa Tagnagalon alauna si na-contact mo ati sige. Pwede man ba si sa telepono na lang, no? Kaya daw may time pa man si Attorney Jumax Ortiz kay nagka-schedule ako yung mag-interview man siya piguon ta lang ni, no? Kay istorya nato nining sa bahin mga kabiran sang small town lottery. Kay sa nagligad yung discuss nato nini ang kontrobersyal nga pagdakop sa mga nagapataya sa STL
sang ulihi may payag si Councilor Al Victor Espino nga tiway man siya magkuan nga naghambal nga pangdakpo na kundi mag-comply lang no, sa mga requisitos maggawad sa mayor's permit ang operator sa STL. Sige lang, basi alang-alang si Attorney Jomax Ortiz pabuwasan tan lang na kay may dugang pang report si Kwanman, si Bombo Cherry Grace Santillan. Interview mga kabiyanan sa principal sa principal sa Bacolod City National High School kay amo man ang presidente sa Negros Occidental Teachers Federation, si Mr. Richard Hilangre. Ano ang yang assessment kagina? May mga estudyante man nga nag-inabot, damo man mga estudyante sa City High. Apisan pa nga kalain sang chimpo kag naga-inulan kag amo tong ginahulat kagina sang aga ang deklarasyon sa aton nga city mayor kung wala may suspension o kung wala di hasta na nga nalabutan alas 6 ang alas 4 pa lang iba nagbugtaw na mo kay naglantaw sa Facebook. Lantaw sa Facebook mag pamati sa samtang wala pa nag-on air ang Bombo sa Facebook anay naga-scan pagkadugay-dugay abri na sa pamatian ng Bombo Radio. Kung may announcement ba lang nga aton nga city mayor. Kaya giban nga mga kabanwanan kay kasyudaran kagapon pa lang kagabi nag-anunsya na yasa nga suspension of classes sa all levels, private kag public. No, di sa syudad sa Bacolod na labutan alas 6 pagka alas 6 siling sa ginikanan dyan, mga tutok mga inday. Pagpaligo na kamo. Kay may klase tayo sa Bacolod. Wala yasang suspension. Ati, nagdukoy-dukoy man taligo mga kabataan. Ay, yung magkanto sa eskwelahan. Pero damo man ang nagkalanto sa eskwelahan. Kaya may iba niya nga, why na lang nila ipakanto sa eskwelahan kabataan nila mo kay tayo mo na gani nga nagapangaman ng daan. Now this time, ko na to report sa Piyakalinya, Bombo Cherry Grace Santillan. Please come in. Yes, Bombo Dan, madamo sing estudyante sa gihapon ang nagpadulong sa eskwelahan sa tunga sang mainulanon nga panahon o kung wala sing pag-untat sang pagbubo kaulan ilabi na gid kainas sang aga. So sa suno kay Principal Richard Gilangre nga iya ka Bacolod City National High School o kon ang isa man siya ka presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, may iara gid sang iba nga estudyante nga wala na nagpadulong sa eskwelahan. Pero majority ka population sang students sa City High nag-eskwela kay kabalo sila ya nga wala bala declaration nga suspended ang klase. Kag suno man kay principal nga dependent ya ang eskwelahan sa desisyon sang alkalde kung may klase o kung wala. So far wala naman gainulan subong Bombodan, so kabay pa nga nadugangan man ang mga estudyante nga yara sa eskwelahan subong nga nag-eskwela bala sini nga hapon. So hopefully no nga damo lang Japon estudyante subong nga adlaw o kung subong nga hapon. Nagpabilin man sang mensahe nga si Principal Gilangre nga kung alang-alang bala ang mga estudyante nga magkadto sa eskwelahan kung gainulan sa area Japon ka estudyante hindi na lang magkadto kay malagas man akunuya ang lesson subong nga adlaw. Ay, mayo man no, kay amo nang panugyan sang principal. Kay tuod man kon daw kabudlay giban sa inyong yara estudyante nga ara pa sa remote balang area sa Bacolod nga daw kabudlay pa sa mga lagyan nila basi magkaladalin asma bala ka magkalahulog sa suba kung matinguha gid nga mag-eskwela. May nang ibutan na sa safety ang kabuhi kay pwede man na malagas ang leksyon tuod Bumbucheng. Yes, sakto gid Bombodan no. Kabudlay marisgo ang kabuhi kung especially bala nga yara ya bala malapit sa pa o kung sa mga delikado nga lugar ang estudyante mas mayo na lang nga magtener na lang sila danay sa ilang nga panimalay. Okay. So Bombodan yari bala pamatian naton si Principal Richard Gilangre. Diri sa akon sa Bacolod City National High School pag flag ceremony ko kay na. So ang aton students are still substantial in number although nga
We are 8,400 remo, no? Pero ang kung kay tunga malang isang klase ang ginapa-report mga 4,000. So I am estimating more than 3,000 pa ni sila, both junior kag senior. So meaning daw na ibante wala gyud man nagkadto sa school, pero majority pa nagkadto sa school. Kay Dino wala man sa declaration ng City of Bacolod nga suspension of classes. So diri sa aton sa division of Bacolod City wala sang declaration, kay we are dependent on the declaration of our good city mayor Albi Benitez. So we saw also nga he did not declare suspension of classes, pero nagpaandam na siya magpamatyag kag mag-alert, magaligmat. So amo nang aton nga ginatanaw kay daw as far as we know daw orange na subong, meaning dali na lang mag-red nga taas amo na pinaka-highest level sang rainfall. Pero diri subong tido wala diya nga ulan sa eskwelahan. I do not know sa other parts of Bacolod. Do halin do wala diri nag-ulan. So we hope nga ma-maintain nga amulan ni gyapon ang aton nga klima kag sitwasyon. So ga-expect ka mo sir nga basi madugangan man estudyante karon sa hapon. Hopefully galing kay during the time na may mga weather disturbance kita, we cannot really assure everything, kay siling mo do kaayob lang arang adlaw do gulpi naman maulan tudo-tudo. So amo na pro pamatyagan lang naton ini kag we hope nga hindi kita mag-adversely affected, kay para nga okay lang aton situation diri. So gapuro bantay lang kami bumuchiri. So ano na lang sir na lang kumensahe nimo sa mga estudyante. So sa aton mga estudyante, kung sa inyo dila nga barangay ang gataas ang tubig, kung sa banta nyo daw gaulan tudo kag according to your monitoring, hindi na kamo yung magpa-eskwelahan kay makuha ng lessons nga matabo. So sa Guayas ng Bacolod, hindi ka mo kahatag sa trust all of the times, especially ang may mga suba lang halin niya sa kabukiran, kay bisan wala diya gaulan sa patag. Dito yan nagaulan ganito tulo sa bukid. So gabi pa kung may talabukon kamo, maguro ang dami kang palihog, kay ang kabuhi isa lang, di ta mapulong ang bagay. Hindi na lang magpabinturar pa eskwelahan, kundi walang alang man lang may talabukon ng mga bisan sapa lang hugis. Kay kang daludo so sa tubig, hindi nato masaligan. Especially pagid ang sa mga island lang, may mga eskwelahan o kung nagatabok pa sa mainland. So magandam gid palihog kay pag-eskwela malagas ta man lang na yating weather naton, galing hindi naton subong masaligan, kay bisan magsiling ka depression lang o gamay lang weather disturbance. We are very sad nga after sa paghahalin sang weather disturbance, mga depression, tropical storm, here in our country may gakapatay gid naanod na landslide. So we must be careful all of the time, siguro dear students, parents, no. So far sir wala man nagbaha sir sa sulod sang City High sir. So kaloyan daw wala di subong nagbahao. So we hope nga ma-maintain ini nga okay ni, kay gabaha na siya kung daw medyo 30 minutes lang nga continuous rain. Pero subong wala man sang continuous rain daw, totally lang. So we hope nga wala sang baha nga matabo. Okay, Yes. Bombo Ching. Yes, Bombo Dan, no? So far, subong nga subong nga adlaw o kung subong nga oras na maayo na ang panahon, Bombo Dan, o kung ang tiyempo, no? Wala na siyang pagbubo sang ulan, kag nagpakita naman si Haring Araw. So kaluyan, Bombo Dan, magsigisigi ini ang panahon nga wala na balasang pag-ulan diri sa syudad, kag sa probinsya man, kag sa bilog mapungsod Pilipinas, Bombo Dan. Okay, sige. Bombodan, report para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Ugto, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. 29 minutos ang nakaligat sa tagnay nga launa.
Ingagawon ko maning report ti Bombo Gracelyn Lubaton. Do puro may mga Grace ang aton nga mga dana, no? Cherry Grace, subong Gracelyn. Ang interview sa kay Commander, Coast Guard Commander Mercurio. No? Ikuha nato, ipabati nato niya tingog. Kaya man, laka lang siya kadaan makapa-interview mo. At least subong nakapa-interview siya. No, maintain lang, sir. No, hindi lang maghuya-huya. Hindi lang maghuya-huya. Basta, kwan gani, alerto. Basta may interview, arat dayon, anytime para may isang problema. No? Pero may subong nakapa-interview siya. Sige, sapya kalinya ko ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton kay ang Philippine Coast Guard. Ilabay gidri sa siyudad sa Bacolod ang grabe man ang pag-ulo aligmat nila. Hindi ya sa bagyo. Ang ilaya ginatutukan pagit subong ang nagilapit nga Mascara Festival. Kay ginalantaw nga kadamo sa mga droga nga magadulungka bla sa pier raw. Yung mo nang ginamonitor ginila nga aktibidad sa mga pier para nga mas pasiguro nga wala sa may makadungka nga mga drugs nga mong paggagamiton sa mga drug addict diri sa siyudad sa Bacolod sa tiyon sa Mascara Celebration. Sabi ka linya, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Yes, Bombodan, naka-full alert in atong mga personnel sa Coast Guard. Diriba na yun sa North Negros, kag among mandri sa Bacolod City. Kay tungod ang susinig palabuton na Mascara Festival, Bombodan, no? Kag among man, ang atong sining personal kadapon o kung mga katapos ang Philippine Coast Guard nag-coordinate sa aton sa mga kapulisan kay may nadakpa naman gapon adlaw sa Redco Port na detect ang isa ka persona nga may dala nga droga. Kagdi 2 weeks ago, Bombodan, sa bulan man sa September may detect man nga droga. Lunsay mga lalaki ini ang nadakpan na may unod ang ila sa nga bag nga dala nga illegal drugs, no? Shabu. Kag parehos man, Bombodan ka mga kabugaton, 150 grams, which is equivalent to 1,020,000 pesos. So, mayo kay na intercept ni nila, wala na matigayon pa nga maglalabot sa iya sa nga kadulungan. And both halingid sa Bacolod City, Bombodan, no? Ang ini nga droga or hindi man sa Bacolod pero diri sa aton sa Negros Occidental, no? Ang ila sa nga dala droga itabok nila sa agi sa pagsakay sa barko or sa roro. So Bombodan, ang aton sining Philippine Coast Guard or commander sa diri sa Negros Occidental, simentebe sa Northern Negros kag sa Bacolod nga si Commander Luviz Mercurio, no? Joe Luviz Mercurio, ang nagpasigurado sa aton sining mga katuran nga mangin safe, no, ang ila sini pagbiyahe kag di nagapang-andam naman, no, sa mga tao nga sa term nga pa nagapanghahas bala nga himuon ina nga source of living, no, ang pagdala sa illegal nga droga hindi sila kalusot sa aton sini nga mga katapos ang maritime, no? Maritime police wala. Kag sa aton nga mga drug enforcement unit, no? Kag sa amuman sa ilaman bilang obrata nila sa kadagatan o kung sa mga barko pagbantay, Bombodan, no? Upod ang K9 kag iban pa nga mga unit. So sa palabot nga Mascara Festival, no? Ang aton sining Coast Guard station augment or mag-add sang pila pa ka mga personnel para magbantay hindi lamang sa lakat sang panahon, no, kag sa kadamuon da bisang mabiyahe pa dulong dire, no, kundi amuman sa pagkulong o kung pag-seize pala sa sining mga nagapatigayon sang pag-engage o kung pagpatabok sa illegal na droga paagi sa pag-travel. Okay. Pamudahan, kamatian ta ang payag ni Commander Joe Luviz Mercurio. Diri sa akon sa Bacolod City na siya yesterday flag ceremony ko kay na. Oy, dali gilang kay daw lain ang do nag-flag ceremony na to si Commander Mercurio. Ario?
aside sa aton nga presently in place so far, aside sa aton nga presently in place na procedure about sa maritime security sa Bilog na Negros, Northern Negros, particularly diri sa Bacolod, we added personnel and assets, especially K9 units sa aton nga mga registered ports. Iban narcotics detection, iban explosive detection dogs to strengthen monitoring at the same time the security measures nga tanan tang agencies nga involved sa operation sa law enforcement dira sa port area, PNP Maritime, and recently ang coordination natin with PIDEA. So Sir Toby Villesa was actually frequent diri sa aton Permanent Ministry about sa sining mga procedures na kung saan diin sila nag-deploy sa mga agents nila sa port para during the time of inspection together with Coast Guard, the PNP Maritime or the Port Police is may presence sila kag mga push ang koordinasyon. So in so far, daw kanami man sa nga muna chemistry kay there were several instances nga may na intercept kitang mga personalities nga may involved sa mga prohibited drugs. Kaga recently or just this month of September, duhagid sir ang mga persona nga na-detect coming from here going to Dumangas or Iloilo, no, nga may 1 million, both 1 million, sobra, no? To be exact, is 1,020,000 pesos yung street values ang duha ka apprehensions respectively. Kag gamarkain na sa itong mga koturan, and especially nga paabot ang Mascara Festival, ginahugtan niyo man ang security. But ano imo nga mahambal sa nadiri nga may mga tao nga pangisog bala nga magdala sa gihapon? Well, no, sa mga kauturan tang medyo kuangit, gapangahas na agora kapangisog nga magpuslit gid sa mga musina. Gina-advise namin kamo, encourage namin kamo nga i-resolve to more yung legal nga mga source of livelihood kay natanan. Kami sa mga law enforcement agencies, we assure you that we are doing our utmost para ini matapna. So supports in every respective areas of jurisdiction naman to include sa land, sa PNP, drug detection group nila kag ang kuan is sige-sige ang amon sa mga operations. So with that, we would like the public to know that nga kami tanan nga mga agencies are in close coordination pag-abot sa sila nga subject. So far. Grace. Yes, Bomodan. So, balantayan, kalabanan sa parte sa Northern Negros, Bombodan, kay kadamo sunadara sa mga ports. Ang problema sa aton sa nga Coast Guard kung ara ba lang nagsakay lang sa mangka, no? Kag indo ka budlay gida dakpon dira, no? Dapat may tao man nga magabantay sa mga ginadungkaan sa mga bangka lang bala, Bombodan. So, amo na siya. May magani kay daw ka alerto man subukan nga Philippine Coast Guard. Kagwapo gali ni kagwapo man lang gali sa kay Coast Guard Commander Mercurio. Daw huya-huya pa sa nagligan magpa-interview ara man lang gali na Bombo Grace. So, dan ka naman lang kay Sir Mercurio no kay ang iya sabi nga opisina open gud sa pagbaton sa aton kag sa pati tawag Bombodan wala nang problema. Ati sige way problema. Ati dumayo man ang iya nga pag-akomodar sa inyo kagina daw way man sang problema. Wala gid ba mo dan problema no ang pagkatato kagina pag nakakuha ta information para man nga updated ato sa mga kontrol especially sini nga mga tiyempo bala no nga may bagyo no kag siyempre kung amo na sinabong mo dan ato sa mga government agencies kinahanglan ang cooperation ang partnership naman mula sa no kasi aton man sila no open man tani pero okay.
So, manabang mo na ng report ng Ikan sa Patrol. Yung si Bombo Grace, yung Lubaton para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 39 minutos na kaligad sa tag ng alauna. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto. Antes kita magtakop banwa, nagasaludo ako sa 5 ka mga rescue unit, members sang Bulacan Rescue Unit nga nagkakalamatay. Samtang nagapatigay yun sang rescue operation sa pagbinaha dito sa ilang area sa probinsya sang Bulacan, mga kabyanan. 5 inis na kabilog nga nagkalamatay na anod sa baha. Ining 5 ka mga miyembro sang rescue unit sang probinsya sang Bulacan. Ang maning mga kauturan naton yang way paminsar sang ang ila ginapaminsar amo makabulig ya sa kwan mo sa ila isig kapareho sa tion sang emerhensya. So sa liwat may salute sa sining 5 ka mga nagkalamatay nga miyembro sang rescue unit sang Bulacan Rescue Team. Pinakulabos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto. Pubdanay naman kita buwas upod sa gyapon sa inyong anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o Standard Time, 51 minutos na. Nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, pet sa 26 kita karono sa bulan sang Setyembre 2022. Kag sa aton sining pag-isip sa pila na lamang kadlaw na bilin sa aton sining pag-sugalaw sang adlaw sang Pasko mga kabombo. Christmas in the air, you can feel it everywhere. How many days to go before Christmas? Pila na lamang kaadlaw. Mayara kita sang 90 days to go.
90 na lamang kaadlaw mga kabombo, no? Amat-amat na badbad ang mga inadlaw, no? Although nga ti subong first burn month pa man lang, out of 4 burn months sa tagsa katuig. So, 90 pa ya kaadlaw, no? Medyo madugay-dugay pa man, pero ang aton siniyang excitement ara na, no? Kung sa ano pa ginapapreparar na naton ang aton si tagsa ka mga kaugalingon, agud bala mga kabombo nga makapreparar man kita. No, sa ginatuwag bala naton nga pinakapaborito nga bulan, ang bulan sa Disyembre. So September pa man lang karon, ang madasunda October, kung sa diin mga kabombo ang aton naman siniyang preparahan, ang aton siniyang Oktoberfest, no? Ang kafiestahan sa syudad sa Bacolod, ang Mascara Festival nga gina-look forward man sa aton siniyang mga pumuluyo labi na gid sa mga Bacoleños. Pagkatapos ang month of October ti November ti aton man na bulan kay nagainupdanay man kita sina. Pagka-entrada pa lang, pagka-petsa 1 pa lang, dasnan sang pagka-petsa 2 mga kabombo, no? All Saints Day, All Souls Day, tigkalalag, ululupod man kita, no? Sa pagdumdum sa aton siniya mga nag-uluna na sa pagbiya sa sininga kalibutan gani, as part of our love and remembrance sa ila, no? Tiga kadto kita o danay kita nga bugos sa pamilya sa ila sini nga mga lulubngan. So pagkatapos sina amo na dayon maka na ta dayon, no, maka duro-diretso na kita, no, sa bulan sang Disyembre wala na naiya dayon ya, wala na naiya sang hapit-hapitan pa, no, amo na naiya dayon nga makabutsog na kita sa ginatuwag balang Yuletide season, no, aton sini nga holidays is because nga ang mga Pilipino ay mahilig dyan mag-celebrar, no, sang Christmas, no? Not only on the 25th of the month of December, kundi whole month of December. Hasta na lang na dayon duro-diretso sa pagsugalaw sang bagong tuig mga kabombo. So, 90 days to go before Christmas, medyo layo-layo pa. By the way, sa subong adlaw mga kabombo, no, damo gid ang mga kauturan ta. Labi na gid dito sa Luzon apektado sang bagyong si Carding. Ipasalamat na lang kita diriya, although nga wala man kita gasiling nga wala kita nagaulikid sa ato mga kauturan, kay definitely may mga paryente kita dito, may mga kauturan kita hinablos o kung sino man da kilala ta, no, nga apektado gid karon sa may laslas sa man diri ni bagyong Carding. Pero kita diri amula na yang atong pasalamatan, no, although nga wala man nang untat ng pagtupas ng ulan, pero ginaano kita, no, gina-remind kita sa aton si mga ahensya ng gobyerno, no, ara sa aton sa mga cellphone, may mga mensahe kita nga mabaton through text, subong man sa ibang pagin nga mga social media, nga mag-uluanda man kita diriya, although nga hindi kita ang agyan ginabi, ginaslasan ginabi ni bagyong Carding mga kabombo, no? So kita nga mga ari lamang diri kag daw ka okay lang sang sitwasyon aton siniya nga mahatag sa ilang aton si pagpangamuyo nga kabay pa nga malampuasan nila initanan kag kabay pa nga wala lang sang may madula nga kabuhi, no, sa ila siniya nga mga miyembro ng pamilya didto. Pero diri sa aton ulo aligmat lang kita ha. Padayon kita sa gyapon nagapamaton sa inyo siniya nga mga report man dira, no? Come on, tell us, no, kung kamusta kamo dira. Grabe bala dira ang paglikop sang tubig baha sa inyo. Kamusta ang ulan? May mga wala naman naton ginapangayo, may landslides, no? Ano lang kamo diri? Mensahe kamo diri.
no, sa Bombo Radyo Facebook page, subong man sa aton siniiyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, pwede ka mo dira ka mensahe mga kabombo, no? Pwede man ka mo katawaga sa 433-0158 sa aton sining hotline. Pero mas hapos na lang gid pinaagi sa pag-text, no, sa aton sining Facebook page dira, no? Pwede man ka mo kapadala sa inyo siniiyang mga videos or pictures, no? Para nga makita naton kung ang inyo sinadira nga sitwasyon kamusta, no? Magbinuligay lang kita para nga makaano kita, makaulo-aligmat kita, no? Sa mga malapit sa mga baybayon o kung sa mga low-lying areas balangati ginalikupan gid sa masamisang pagbaha, no? Magulo-andam kita labi na gid sa kilid sang baybay, no? Magulo-andam kita kag sa subungho nagaano naman diri sa capital, no, nagadulom kag ang pag-ulan na nagasigi-sige, no? So mag-ulo-andam kita, safety first kita mga kabombo. Pero samtang ati nagapulupahuway kita sa aton sining palatuntunan kahapon lamang the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no, sa sining hapon mayara kita sa espesyal nga bisita, no? Isa ka pamatan-on ang aton siniiyang mangin bisita diri, no? Si Inday Remelin Alegre, no? Si Inday Remelin Alegre, mayara siya sang ipaambit sa aton nga kasaysayan, no? Sa ila sini nga pagpangabuhi, apat sila ka magululutod, kag yaman gusto nga ipaambit diri aya sini iya nga kasaysayan man. So kung ano man ina ka colorful, no, ka madina dinuagon, no? Ang iya sini kabuhi nga sa sa temprano pa lamang nga edad, no? Very young si Inday Remelin Alegre, mga kabombo, no? May paambit na siya nga kasaysayan. Okay, isa kita, hindi lang na silinga kung may edad ka na, damo ka na experience. Of course, no? Kahit nagdugay ka diri sa kalibutan. Pero, bisan bataon ka pa, kag temprano ka pa iya nakasugata sa mga grabe nga mga pagtilaw sa kabuhi, mga kabombo, no? Hindi tagi na iya malikawan, no? Ang pagpabuhi naton diri sa kalibutan niya, nagadepende man sa kung anong aton siniiya nga masugatan nga mga problema mo, no? So, bugos nga pamilya niya man ang involved diri, kag ipaambit ni Inday Remelin Alegre, mga kabombo, iya sini nga true to life story, via karon sa aton sa Facebook Live, no? Ulo istorya kita sa aton sa special communication, pinagi sa video call, mga kabombo, no? May igapaambit si Inday Remelin Alegre, no? Diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang. Kamo kung may ara man kamo sa mga kasaysayan nga luyag diri ipaambit, no? Pwede get with matching pictures. Dugay-dugay si Inday Remelin, ulalabot nga makita naton iya sini nga itsura sa Facebook Live naton karon sa aton sa pag-interview sa iya. Makitaan ba nato ang pila niya ka mga family photos, no? Kaya sini nga family photographs, no? Para nga ma-appreciate naton iya sini nga igapaambit nga true to life story diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? So standby ka mo, ang aton si mangin bisita sa sini nga hapon, si Miss Remelin Alegre. Antes pa man mga kabombo, yari anay ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, no? Ang aton siniiyang ambahanon nga paambit sa inyo, I'm sure favorite nyo gid ini. One of your favorites sa aton siniiyang playlist sa aton ginapabugal nga mga produkto sang Bombo Music Festival, kaugalingon na paindis-indis sang Bombo Radio Philippines sa patag sang mga original songs, no? Ang aton sini ginapabugal produkto sang Bombo Music Festival 2016 or the Ilonggo Music Festival, mga kabombo, before kaya amo na karon niya ang Bombo Music Festival, no? Isa ini siya ka soundtrack, favorite soundtrack sa aton sini nga mga drama, no? Diri sa aton sini iya palatuntunan kahapon lamang o sa aton si mga drama diri sa aton sini nga estasyon, no? Ang ambahanon nga kabuhi sang kabuhi ko. Gin compose kag interpret ni Mr. Dante
Beryong. Yari mga kabombo, aton liwat nga samsamon, no? Aton liwat nga iga-enjoy ang ining isa ka hiligay non nga ambahanon kabuhi sang kabuhi ko, no? Ining si Sir Dante Beryong sa iambahanon kabuhi sang kabuhi ko during the grand performance night sang Ilonggo Music Festival, Torn Bombo Music Festival 2016 edition. Aton lang tawon kapamatian ining matahom nga ambahanon. Kabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Takokdoy, isang Master Mariner, at si Ann Takokdoy. And from ginatawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang ating tagugmaan na isa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Tuman kataho mga kabombo sang bahanon na kabuhi isang kabuhi ko, no? Kag nagaka-LSS kita sila mga kabombo, it's because nga ti kabahin ina no sa aton si matahom nga drama
nga inyo sini ginapamatian, ginasubaybayan, humalin pa sang una, no? Sang nagratsada ining ambahano ni Mr. Dante Berriong sa itong 2016 kag nangin soundtrack ini, no? Sa pila naton ka mga paborito nga drama, no? Diri sa aton siniiya nga estasyon sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Ang kabuhi, isang kabuhi ko, pwede gikamoya ka compose man, no? Mga kabombo, sang inyo siniiya nga mga inagyan sa kabuhi. Ang iya sini nga kabuhi, isang kabuhi ko, according sa introduction kaina ni Mr. Dante Berriong, based ini sa mag-asawa nga kilala niya, no? Ang ila siniiya nga naagyan sa kabuhi, ginimuan niya sang sang ambahanon with beautiful lyrics kay ti kita makarelate kita bilang mga Ilonggo, no? Kay ti ang gingamit na hiligay noon. Although si Mr. Dante Berriong is from Antique, no? Karaya, pero ti ang iya sinimbahanon isa ka hiligay noon song, mga kabombo nga puno sang tagipusoon gid bala, no? Kay may kaangtanan ni sa mag-asawa nga kilala niya. So hapos nang gid hapos nang gid kon mag-compose kita sa mambahanon kay kun nabase sa aton sinima na agyan sa kabuhi, no? It's easy for us to scribble, no? To jot it down, samtang ati nagahimo pa lang kita sa aton si lyrics, and then the melody, no? Kinahanglan nami man ang tono sa ambahanon para sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Samtang nga nagapulupahuway kita dira as much as possible, no? Hindi lang ginanay maglagaw, madanlog ang dalan, nagainulan, no? Samtang ang aton sa kauturan dito ya sa especially sa Luzon, no? Aton man pangamuyuan. So subong it's time to relax, no? Magkaulo-unwind kita samtang pamati ka nagalantaw kamo diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, no? The lightest side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Nasa nasilin ko na sa sining hapon mayara kita sang espesyal nga bisita, isa ka very young lady, no? Si Inday Rameline Alegre, no? So sining hapon mayara siya nga igapaambit sa iya siniiya nga mga nagkalaagyan, padayon nga ginaagyan nila nga bugos nga pamilya, no, mga kabombo. So, pinagi sa aton sila nga video, video interview, no? Magpatigayan kita sa video interview, no, sa kay Inday Rameline Alegre sa sining hapon. But before that, ari ang aton anay nga mga panumdom, no? Antes naton welcome diri ang aton sining very special guest sa sining hapon to share her true to life story, no? Hindi lamang iya kundi ang bugos niya nga pamilya, no? Si Ms. Rameline Alegre. Pagkatapos gid lamang sini mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga Standard time, 20 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, ara na sa aton siniyang linya. Ang aton sini special nga bisita sa siningapon. Aton siniyang letter sender. No? Nagpadala na di siya mensahe sa aton kag amo na nga ti magluyag niya nga magpaambit siya siniman nga kasaysayan. Sa nasiling ko ng aton sining letter sender sa siningapon nga mangin bisita naton kamakitaan gid naton ang siniyang itsura mga kabombo, no? Very young at that, si Miss Remelin Alegre. And without much ado, yara sa aton sining linya si Miss Remelin Alegre. Ram, good afternoon. Hi, ma'am. Good afternoon. May hapon, ged, no? By the way, how old are you, Rem, gani? 27, ma'am. 27. Okay. 27 years old. Diin gid ka mo abi tumandok or diin gid ka mo subong naga-estar? Bali, ga-star kami subong, ma'am, sa Alihis, sa Bangga Rilis. Naga-board lang kami mga siguro 3 years na. Okay. Ga-board ka mo, bod silingon, together with your siblings, other siblings, abi? Pila ka mo kabilog nga mag-ululutod, Rem? Bali, pulo kami ka mag-utod, ma'am. Ako ang subang. Pulo ka mo, ay abi ko anay gani daw 4 lang ka mo kaya nakitaan ko sa pictures daw 4 lang ka mo pero pulo gid man gali ka mo ya ka. Oo, pulo kami. Maka-relate gid ko kasi Miss Jazz pulo man kami. No, daw hindi man kuya mang maguhan kay pulo man kami baya. No, ikaw yang eldest, Rem. Yes, ma'am. By the way, taga diin gid ka mo abi nga pamilya. Bali, sa Cadiz, gid kami yan, ma'am. Bali, diri kami ga-star subong, kay ga-obra kami gid. Kay dito sa Cadiz, wala man to masyado obrahan gid mo. Diri kami nakalagpot sa sa Bacolod. Sa may Bacolod, okay. Eldest ikaw at the age of pila gani? 27. 27. So, Butsilingon, you have 9 siyam tanan ka mamanghod. Oh, grabe, no? Actually, ma'am, yes. 11 kami dapat. Galing kay may isa pagid kami kautod nga napatay. Sang baby pa siya. Sang baby pa. So, nabilin kami, 10 na lang kami. 10 na lang ka mo. Di ma-share man ko, kami tani 15. May duwa kami ka na bunag. Ay, ako niya sidelight lang niya. Para nga, to break bala sang ginatawag nga, medyo daw nervyos si Ma'am Remelin, si Miss Remelin mo. Duha, napatay, nabunagid nga napatay sa blue baby. Ang 3, miscarriage. So, buot sila 15 kami, 10 na lang ang nabilin kay Limagid ang nadula diri sa kalibutan. Kamuya, 11, napatay isa. That's why 10 kamo subong. Okay. Sige. Grabe, no? Grabe man niya ka, nagaano man niya sang ginatuwag ba lang, nga, ang aton sila maginikanan, no? Daw, wala man pahuway. they really love each other. By the way, Rem, taga-diin ka mo gani hambal mo?
Sa Cadiz City, Sa ma'am. Cadiz. Sa Hacienda Paz. Sa Hacienda. Barangay Tinampaan, Cadiz City. Aha, Hacienda Paz, Barangay Tinampaan. Sinumpaan? Tinampaan. Kinumpaan. Oh, so Cadiz sorry. City. Okay. Buhi pang imo sini nga mga ginikanan. Oo, ma'am. Buhi pa. Si Papa. Sino ngalan ni Papa mo gani? Ricardo Lumbay. Tapos si Mama. Merites Lumbay. Bali si Papa, ang obraya sina. Gakupras. Mayo man kis makakupras, mayo man hindi. Tapos si Mama, housewife lang. Tapos kung kis nag-obra man sa kampo, mga panghilamon na bala man. So amo na ang palangitan-an abis ang inyo siniiya nga mga ginikanan. Oo, ma'am. So bilang isa ka kamagulangan gid, ikaw gid ang first nga bundle of joy, no? Atong napatay to medyo manghod to yan nimo. Bali kapila to siya gani kay? Sino? Si Raisa? Manghod to ni Bibo, may kapulo eh. Ika-10, ma'am? Ika-9. Ika-9, okay. Ika-9. Aha. So, Butsilinggon, namangkot ko kay basi bala atong napatay, magulang mo pa. So, ikaw gidyang original nga magulang? Eldest? Okay. Bilang magulang, Rem, ati amo nang imo sini nga tatay, gapang ngopras, no? Imo sini iloy, aras ang susulod sang balay. Kamusta ang inyo sini iya nga pagsinalayo? Ikaw, gati, I'm sure, amo na blang ito, nga bundle of joy, no? Apple of the eye, pero ikaw ang kamagulangan. I'm sure ikaw gid responsable nga magulang, when you say responsible eldest daughter, no? Kung silingon niya, damo ka responsibilidad. Am I right? Oo, damo. Anong matulungan? Pero daw, ano man gani gamay man lang di ako nga mabulig sila kasi syempre ang ubra ko, ano man lang man. Oo. Pero nadumduman mo nga amo na kalabanan ng eldest, amo na siya ang ginatudloan gid ni nanay, especially ni nanay, sa mga household chores, sa mga bulaton sa sulod sang balay, di ba ha? Oo, ma'am. Bali, bata pa ko, damot na ko manghod. Bali, elementary ko, ako nagamatumato, ako gating-ang, ako gapanglaba, tapos, pila pa lang tong edad ko Nagsugod ko guro bantay sa manghod ko, nadumduman ko, 6 years old ko. Bali, baby ang manghod ko, si mama gapanghimos sa balay, ako ang nagabantay. So, amahapon mo na, no? 6 years old, pero nagabantay na sa manghod. Oo. Kaya wala man di choice, mamo. Kaya ako man ang magulang. Wala man sa linggan niya iban si mama. Yes. Kaya ako man lang iya timbang. Kaya si papa nag-utraman. Go ahead. Anong imo siniiya nga madumduman sa dako ninyo dito abiya sa may Cadiz? Mga ups and downs, especially mga halandumon, gid ba lang mahitabo sa inyo sini nga kabuhi bilang isa ka pamilya? Sadya, ma'am Talagang madumduman ko sa una, mag-eskwela kami, galakat lang kami, halin sa balay, pakadto sa eskwelahan, pagpuli, malakat man kami. Tapos, madumduman ko sa una, kami galigo sa suba, tukod ko akong mga utod, bali, ano pa gid man? Mental block ko, ma'am. Okay lang gid na. Pero buot ko silingon na happy childhood dira sa may Cadiz. Bisan amula na abi, bisan amula na iabi nga I'm sure si papa mo amulang gid ang nagabaka-baka trabaho, pero bisan amula na may ara sang ginatawag bala nga pagpalanggaanay, no? Sa bugos sa pamilya, may pagrespeto, naghihimakas kamo tanan, no? Sang time nga gagmay pa kamo ti amat-amat nga nag-eskwela, elementary hindi pa bugat kay ti libre, no?
ang ano lang dati, amo lang nakabudlay sako ano ni kapoy pakadto pa kari abi no sa eskwelahan na kung especially kung init no kag nagaulan. Pero sa inyo sini nga magululutod 27 ka na subong, pilang agwat abi? Kay isa lang Agwat, katubig. ma'am, more than 1 year. Tapos, ang ibang 1 year, mga amo lang na, ma'am. Amo lang na. So, dumduman ko halos kada tuig, kada pagtapa ko, amo niya grade 5, for example, may manghod ko pagka grade 6 ko, may manghod naman ko, pagkasunod na tuig, may manghod naman ko. Amo na, ma'am. Budlay sa ma'am. Uso ang family planning ni tatay. Ano panawag mo, tatay, nanay or mama, papa? Mama kag papa. Mama, papa. Ti uso sa ilang family planning. Hindi Suli, no? O, sige. So, amo na ang agwat. Sa nag-eskula ka mo, wala man sang ti elementary, do ko okay pa na ya, kay libre. Inang wala man sa may nag-untat. Sige man ninyo sinipag-eskwela. Samtang nagadamo ka mo nga nagadamo? Rem? Bali, hindi ma'am. Untat gid ma'am Bali sa amon durutanan, from elementary hasta nga nag-high school, ako lang wala kaagi untat. Okay. Kay, siyempre, gatinguha ko yung mag-eskwela ma'am. Bisan wala balon, mag-eskwela ko ya. Tapos, bisan wala akong mga project, bisan kakalate ko, gasulod ko gyapon kay gusto ko nga makatapos. Kay gusto ko sa ulihin makabulig sa ila. Pero ang iban ko nga mga manghod, ma'am, dungol ambi, ma'am. Eskwelahon, hindi mag-eskwela, ang iban galigoy. Kaya mo na nga wala nakatapos. Ang iban kasi gyapon eskwela, pero pila ng edad, high school na. Pila gani sa rin rin? 20, pero grade 10 pa lang siya. Pero sa inyo nga mag-ululutod, nga buhi, nga pulo, abi, you're now 27, sino lang ang nakatapos sa kolehiyo? Bali, ako lang, ma'am. Okay. Ano ang Ako imo lang ang sining nakatapos. ano imo sining natapusan nga kurso, Rem? BSIS, ma'am. Bachelor of Science in Information Systems sa Kamsi Alihis. Pero ma'am, hindi tungod sa purpose, hindi man kung ka-eskwela. Kay, syempre, pigado kami. Bali, dako na ganyan akong pasalamat nga na nanuktok sa akon ang scholarship bilang nga 4 piece, ma'am. Ay, okay. Bali, libre tuition, tapos monthly, may ara kami, ng allowance. Kaya mo na, ma'am, nga, ginigrab ko na lang ang opportunity nga, bisan ano lang ang course. Ang importante, maka-eskwela lang. So, you're one of the so many beneficiaries ang ginatawag 4Ps ang aton sining nga gobyerno. Pila na ka years ang imo sinang tapusan nga kurso, Rem? Bali, 4 years, ma'am. 4 years, man. So, sa subong, saan ka lang nag-graduate gani? Sang 2018. 2018. Pagkatapos, nakapangita ka subong sa trabaho. May trabaho ka na, Rem? May ara, ma'am. Ari ko subong gaobra sa King's Hotel. Receptionist. Okay. Very good, no? Di sa amo na ang imo sining handom nga makabulig sa kay mama kag papa ka sa mga manghod mo. At least, no, na hatagan sang natuman ang imo sining handom. Oo, pero hindi yapon enough. Kulang yapon syempre sa kadamuon ba naman sa amon. Sa kadamuon. Hindi man naman kasya. Oo. So, kung ano lang ang ara. Okay. Yes. Kung ano lang ang ara, amo lang na Amo lang na. Kailangan nga piliton ko gid ang mga bagay nga hindi ko man mahatag. At least no ara ka. Kag I'm sure part of growing up inang mga nobyo-nobyo, pero I know and I'm sure nga sang una gina-set aside mo gid na kay para lang gid nga makatapos ka sa imo siniyang pag-eskwela kag siling mo there will come a time na iya and sa ginatuwag bala nga maabot lang gid na
ang pag nobyo-nobyo, paghigugma, I'm sure sa sina nga bagay gintapos mo ginahimo sa pag-eskwela kag tias ta subong nga nakatrabaho ka na, no? Sa imo sini nga siyam ka mamanghod rem, sino nakatapak abi or sino ang nabuligan mo pa eskwela? Bali ang nakagraduate lang gid sa amon, ma'am, isa lang grade 12. Bali, hindi man sila nga makabuli gid ko, ma'am. Kung mayo man kisa makapadala ko, mayo man hindi. Pero laban-laban, wala, ma'am. Si Papa lang gid. Kaya syempre kulang. Oo. Ano to, hambal mo bago lang? Sorry? Ang hambal mo, Rem? Siling ko, isa may makapadala, may man hindi. Kaya syempre, boarding house ko, may mga balayaran ko din. Pagkaon namon, hindi bala sila nga sufisyente ginang ako nga sweldo para tustusan gid bala sila sa ila pag-eskwela how. Kaya ang ano man Japon si Papa. Tapos si Mama, tapos manghod ko nga iban ang mga manghod pang lalaki. Amo na siya bala, ma'am, ang mga wala nang ka-graduate na ligoy. Pero gabulig man sila, ma'am. Buligay man lang kami, ma'am. So sa siya mo na ka mga utod, I mean, sa pulo kamo pila kamo ka mga babayi? 3 kami, ma'am. 3. Nga nagparehos gid kita, no? 7 ka mga lalaki ang imo siniya nga mga ano ni. Although nga baliskad, no? Kami 7 ka babae, 3 ka lalaki. Kamo 3 ka babayi, 7 ka lalaki. 7 ka lalaki. Okay. So sa siya mo ka mga manghod, sunod pa sa imo, naka-graduate, naka-ano lang dira, nakatapos sa pag-eskwela until Grade 12. Grade 12. Isa lang, ma'am. Isa lang. Amo ni siya, ma'am, ang sa tupad ko, ma'am. Ang Leo Kabe, Bombo Harold, no? Babayi. Okay daw, hindi siya makikita, di rin akong subong. So, amo na siyang next mo, abi, nga manghod? Dason gid sa imo? Oo, ma'am. Kaya ang nag-next akon is puro lalaki 3. Bali, ikalimanan ni siya, ma'am. Bali, sa babayi, siya ang ika-2. Okay. So, amo na, sino nga na sa manghod mo? Remia, ma'am. Si Remia. Ikaw ay si Remelin. Kundi amo na, no? Kati, I know you're now single ka mangyapon, Rem, no? Single ka at the age of 27. Okay. Sunod pa sa imo daw, ka-okay mo lang ang pagsinalayo ninyo, nagahimakas ka mo, kag sunod sa ibaluan ko, active ka mo sa pagserbisyo sa sulod sang inyo siniyang simbahan, no, sa inyo siniyang pagtuluhan. Daw kanami mo lang sa inyo siniyang pag sinalayo bilang isa ka pamilya, kag nagahimakas ka mo. Ang iban sini nga wala nakatapos, katapos na sila sa elementary? Ang iban, ma'am, wala gid, ma'am. Wala gid. So ano? Wala gid nakatapos elementary. Hasta lang grade 6. Ang iban grade 4, iban grade 5. Pero gaobra naman sila subong. Gaobra na sila. So subong sa pulo kamo, wala labot sa imo sino pag ginalaga obra? Bali, kami lang 5, ma'am. Ang the rest, eskwela na tanan, estudyante tanan. So subong ka, may nag-eskwela pa? Oo, puro high school, 2 ka high school, isa ka grade 11, 2 ka grade 10, tapos 2 ka elementary. Very good. Kaya nga, wala sang imposible, no? Wala sang upang sa ginatuwag balang pag-angkon sang edukasyon kay kung naghimakas man lang isa ka tawo ang mga ginikanan especially, no? Kung ang mga ginikanan naghimakas kay ang liave ara man sa mga ginikanan mo, no? Kung naghimakas patapuson gid mga kabataan, I'm sure wala it's not yet too late, no? Nga mapa-eskwela, I'm sure kag ikaw nagabulig-bulig ka man. Suno pa sa imo siniya nga nangimensahe nga okay lang gid ang tanan, no? Basta nagabinuligay lang kamo kag sa pulo kamo wala pag sa may pamilyado, abe? May ara, ma'am, may ara na. isa ka manghod nga may bata na siya, isa ka bilog. Oo.
Pero isa pa pa lang, ma'am. Oh, isa pa lang. Sa pulo ka mo, isa pa lang ang may pamilya. So, single ka mo, abi nga siyam. Amo na ba lang ginatawag naton mga kabombo nga, bisan ano kakapigado, basta importante, maayo lang ang aton siniiya nga lawas, no? Ika ang lawas. Kaya isa sa mga gin-share diri, ninday Remelin, mga kabombo, amo ining pinaka-highlight sa aton siniiya nga iga-share ni Inday Remelin. Parte ini Inday Remelin sa imo siniya nga utod nga lalaki, no? Ang iya siniya utod nga lalaki, mga kabombo, ahay, at the age of 17, nagasufrer na sang ginatawag nga hindi basta-basta, no? Nga balatian. Isa ka klase sang kanser nga makita naton sa aton sa Facebook Live, mga kabombo, ang ginpaambit diri ni Inday Remelin, nga picture sa iya sini nga manghod. Ang iya sini nga utod, nga amo ni karon ang ilagid nga nagbutang bala sa ila bala nga bisan malipayon sila nga kontento sila sa dalagan sa ila sini iya nga pagpangabuhi apisa nga ti pigado pero nagimakas pero amo ni ang medyo mabugat gid sa ila karon, no? Ang ila sini nga utod. Remelin, pwede mo masaysay ang istorya sa imo sini nga utod nga ginpadala mo diri mga kabombo, no? Ang ginpadala diri nga mga pictures sila nga 4, no? Out of 10 kay diri sila guro sa Bacolod nagatrabaho, naga-star kag naga-board, 4 sila, isa diri lalaki, ay isa 3 sa mga babayi, no? Pero pulo sila ka maglulutod. Ining lalaki nga ni Inday Remelin ginpadala mo, amo ni siya ang nagabalatian sa karon. Oo, ma'am. Kag ang balatian niya mga kabombo, bone cancer. Pinakamasakit pa na klase sang cancer. Inday Remelin, pwede mo ma-istorya. San o ini nagsugod, kay 17 pa lang manghod mo, sino ganing ngalan sa manghod mo ni? Si Ryan, ma'am. Ryan, Lumbay na siya, Lumbay. ma'am. Kay... What about nga ang imo siniya, ano curious ko, Alegre, amo ni ang apelyido ni mama mo. Sa Facebook lang ni mo ngalan. Bali, amo gina siya ang ginadala ko nga ngalan, ma'am. Kay amo na siya nakabutang sa NSO ko, ma'am mo. Kaya hindi ko naman mapaliwat. Oo. Kay syempre, Ikaw ang eldest? Ang gasto. Oo, eldest ka, pero Lumbay. Ang imo sini nga amay. Oo. Ang papa namon, Lumbay. Oo. Lumbay. Pero ikaw ang eldest, pero Alegre ang sa imo. Buta ang apelyido. Pero ang tanan kaya mo nung sa NSO ko mo kay ang hambal ni mama, na hindi naman ako namaliwat, kay pagkasal ko nila, nabata na ako. Kaya ako na, wala ko kabali. Okay. Tapos, ang hambal nila, gasto na daw kung ipaliwat ko pa, magastuhan pa ko. Wala na lang, mama mo na lang sunod ko. Okay. Susubong daw ka, hapos naman lang na. Pero anyway, wala man nagka-conflict sa imo. So, ang manghod mo, tanan, siyam ka, mga manghod mo, Lumbay ang apelyido. Tanan sila, ako lang Alegre. Okay. So, ang concern mo, gid subong, kung nga ang gusto mo maipambit, ay nyo kasaysayan, pati ini sa manghod mo, ara sa aton sinang pictures, mga kabombo, ang yan sinimangod si Ryan at the age of 17, gindiagnose may bone cancer. Inday Remelin, pwede mo ni ma-istorya? Ina siya nga bata, ma'am. Wala man na siya gabalatian, ma'am mo. Bali... Ikapila ini siya, si Ryan? Ika-siyam. Ay, okay. Second to the last, abi. Bali... Una-una niya na-chat sa akon, ma'am. Siguro... July or August. July, katapusan doon sang July, nagbatsyag na sa. Siling sa akon. Dito na siya sa inyo, by the way. Dito siya ga-star, nag-attend sa Cadiz. Okay. Sa Cadiz na siya, ma'am. Bali, nag-chat sa akon na siling niya. Lin, nang padali ko kwarta, kay mapacheck up ko. San ulang na ang iya siniiyang pag-chat sa imo? Siguro mga katapusan sang July or first week sang August. Sang sinilang? Oo, sinilang. July 2022. Okay, go ahead.
Tapos, wala man ako nagsapak, ma'am. Kaya abi ko ba, joke lang bala, ma'am, how? Kay, siya nga bata, ma'am, wala na sa masakit, ma'am. Dali, wala gidya ma'am. Tapos, healthy. Wala ko kadumdum nga ginahilanat na sa, wala ko kadumdum nga. Gawat siya, bala ma'am, ano man sa iya, kapag sick man sa iya. Nakibot ko nga, nag-send sa akong picture. Nga, kalapsi sa iya. Pero, hindi pa siya niwanggid. Tubaligop lang lapsi pa lang. Kay ti, ari ka mo diya mo, no? Ari ka mo diya ka tiner. Laka lang ka mo to gapuli sa may Cadiz. Oo. Okay. Tapos, pagkakita ko sang picture yan, ginsend, sabi ko na ano ka? Nga mo na ng itsura mo, nga apertis ay mo kalapsi-kapsi. Sabi ko, nang wala pa man to di kwarta nga ipadala sa imo kaon wala todo kay maumpawan ka lang na after sa to sa wala man to sa akon kay siling ko kasi ay maumpawan lang man sa balahaw sa pagka siguro inadlaw lang ang ang agwat nakatawag ko sa iya magulang nga lalaki ang hambalya nga din si Biboy bala nang niwang-niwang na nang kada adlaw galuya sa nga galuya dito ko na alarm hayo na ni Ryan si Biboy Biboy na iya hayo okay tapos yambalan ko sa nga kadto di sa Bacolod kay ipa-check up ta ka tapos siyempre gusto man tong bata nga mag-ayo. Kasi nagkadto sa Okay. Siya lang isa din. Siguro napa-check up ko sa tapos ko na sweldo. Kaya siyempre wala ako kwarta nga nagpa-check up sa iya. Pa-check up ko sa Riverside. Hambal sa doktor, mapasibisi kami kuno, pagito, laboratory, x-ray, tapos, pagito iba, nalipat na ko, ma'am. Tapos, pagwa sa result, balik ko na mong dala sa pa-check up pa naman sa kay Dr. Pacaldo. Ang hambalya, hindi man siya kuno espesyalista sa baga. Kaya hambal i-refer ta ka mo sa Medical Plaza. Sa kay Doc Mandapaw. Dito kami nagkadto Tapos, ang hambal sang doktor, mapa-ultrasound kami kuno. Tapos pa-ultrasound kami. Pagka sa result sa ultrasound, ang iya nga baga may tubig. Una-una gin basa-basa ko, siling ko may tubig ang imo nga baga, boy. Sakto gid ang ako sa nagupnop nga tubig lang na isa. Wala ko kabalo nga nagahapo siya kay kung may tubig imo sini nga baga, gahapo ka, daw arab lang ginaano ka, ginaubo, ginahapo, hindi ka maayo ka kaginhawa amo na iya sitwasyon sang nag-apa siya diri. That was July or August this year. August na to, ma'am. Mga August. Okay. Siguro August 8. Dira-dira. Okay. Tapos, paglabot sa doktor, gibasa sang doktor ang result. Ang balya, hindi lang kuno tubig ang ara. May ara pagid ko ng bukol. May bukol. May ara pagid bukol sa iya baga nga 12 cm ang kadakoon. Tapos ang tubig nga ara sa baga iya 2 ka litro kag tunga. Ti ang hambalya. 2 ka litro kag tunga? Oo. Amo na siya ang sa ultrasound niya. Okay. Tapos ang hambal niya, pwede ka mo kapa-admit. Ti siling ko nang dok, pwede lang kami kapa-admit sa sa Corazon Loxi na lang kay wala kami kwarta. Pero ang iya gid tani nga gusto nga dito kami pa-admit sa sa Lady of Mercy kay hambal niya sa tanan nga private do amo na siyang pinakabarato. Tapos
ara da siya permit para ma-monitor niya bala kami healthy galing ma'am kay wala kami kwarta. Tapos ang gina-worry ko pagit kung dito kami sa Lady of Mercy, hindi siya makover sa sa PhilHealth. Eh, ginpili namon ang ang Doktor? ang Corazon Luxin. Okay. Tapos, nagpa-admit kami dito. Tapos mga siguro 3 weeks man sa nga antos nakagwa. Sabi ko gani, okay na. Okay na sa. Pero pagwa yan na, ma'am, may harap pa na siya catheter. Ang tubo na pala, ma'am, nga. Sa kilid, amo na siyang makita natin sa Facebook. Okay. Oo. Oo, dira na da siya Ginagwaan sa abi. tubig. Okay, dira sa kilid. So wala pa na siya na diagnose. Wala pa diagnosis nga nagwa. Bali, na-biopsy na siya, ma'am. Pero wala pa ang result. Kaya ang hambal nila, 3 weeks pa daw. 3 weeks pa maabot ang result. Bali, 3 weeks sa nga nag-stay sa ospital. Tapos, biopsy sa adlaw anti sila na discharge. Bali, September 2. Oo, September 2. Tapos, after 3 weeks, gibalik namon ang result. Kaya muna, ang result ng biopsy, abi namon gani, non-cancerous lang, kay basa-basa namon, search man namon singko, non-cancerous man eh. Gali kay paglabot sa doktor, ang hambal niya, cancer ko, no? Cancer na again. Aha. Oo. Pero Kaya wala pa hambal to sa- nabutang bone cancer. Wala pa. Oo. Oo. Wala ko kabalo, ma'am, nga amo na nga bone cancer. Ay, basi bala ang una-una, dira lung cancer. Kay ti, may ara na siya mo, may ginatubuan, gina siya. It's either nga ti maglapta, bala mag-metastasize, bala ang cancer cells, pwede na siya nga magtubo naman sa iban. Like for example, sa naglikop na siya sa iya siniiya nga bones, di matawag naman na siya nga bone cancer. Una-una gid sa lungs niya gid. Oo, siguro, ma'am, kay wala lang gid ko kabalo, ma'am. Wala man ko na idea sa about medical, ma'am, about ano na, ma'am. Pero ano hambal sang doktor nga bone cancer na gid siya? Sunod sa diagnosis. Oo. Oo. Sabi ko gani, ma'am, okay na. Ano Sabi na ko siya nga gani- stage? At the age of 17, those, ano lang no, kung taon ta, July, August, sunod pa sa imo, he was a, normal kid, no? Sa nagdako siya, wala sa nagabalatian. Sa ulan na nagsugod, nga gulpi-gulpi lang. Nakibot man ka mo, nga amo na nagali. 17 years old siya, tapos ang July nakabatsyag siya. Amo ginakadali pagkatapos amo na ang diagnose, bone cancer. Oo. Bali, ma'am, antis na siya antis kami na nagpa-check up sa iya. May bukol lala sa ngadaan, pero gamay pa lang, ma'am. Bukol sa diin? Sa kilid niya, ma'am. Ay, okay. Sa right side, sa may damasarig dampi. May bukol na siya nga gamay. Pero subong, dako na gid, ma'am. Dako na gid. Okay. So, amo ni siya sa picture, no? Si Toto Boy, o kung si Toto Ryan, 17 years old. So amo to, since nga wala na siya eskwela. Bali, gusto niya gina mag-eskwela, ma'am. Kay Ambalya, may eskwela gid sa kuno. Ay gusto niya magpulis. Gusto niya magpulis, okay. Oo, siyempre, may handom siya. Galing kay mo na tungod nagbalatian sa hindi sa eskwela. Ay. Pero some time to nga nag-text sa imo, ga eskwela to siya sa Cadiz. Wala pa, ma'am, kaya itong time daw manog opening pa lang to sa klase. So enrollment ka lang to, ma'am. Pero ano siya, bali nakagraduate siya sa elementary. Wala pa, ma'am, bali. Ay, okay. Oo, makagraduate siya elementary. Bali grade 10 siya subong manog.
manog, manag-graduate sa junior high. No, okay. Galing ma'am kay hindi siya ka-eskwela tungod na mami. Ibalatian sa. So, sometime nga nabato nyo ng result, kag ginabalan ka mo ang diagnose ang doktor sa kay Tuto Ryan, he has been suffering bone cancer. May ginhambal ang doktor, may specify ang doktor sa inyo kung pila, ano na siya ka-stage kaysa cancer? Wala siya may ginhambal, ma'am, kung ano nga stage. Ang hambal niya, mapakemo ko, no? Pakemo. Kaya hambal niya, hindi ko na ma-remove ang amo na kadako. Dako na mo. Hindi ko na siya ma-remove. Ay, hambal niya, himuon ta. Mapaschedule ka mo chemotherapy. Pero ang diagnosis, bone cancer na. Oo. It's because sa right rib niya, mismo nagtubo ang bukol nga dako. Oo. Tapos, wala pa man kami nakapaschedule, ma'am, kay siyempre, wala pa kami kwarta mo. Ginahulat pa naman ang schedule, antes kami muna, mami. So, Kaluoy sa iya kay subong. Kadugay. Galuya, nagit sa iya nga galuya, ma'am. Tapos, hindi na saya magkaon. Gusto yaman tani nga magkaon. Galing. Kaya ginasumpaya. Okay. Amo na subong nga nagaantos siya, nagniwang gid. Although nga ti makita naton happy teenagers sa kuntani, no? At age of 17, may mga pictures diri nga ti gayuhom hindi gid man siya amo na katambok, medyo niwangon gid man, pero sa diri sa isa ka picture nga nagahigda siya, niwang na gid siya katama. Oo. Kaluoy na gani sa iya, ma'am. Kay gusto niya man tani, gusto niya nga mag-ayo. Pamangkot siya gani nga saan pa man ko maayo. Galing kay hindi ba namon mahambal sa iya nga basta hindi ka na mag-ayo. Oo, hindi man pwedeng hambalo na siya kay bilang mag-ululutod kag bilang kamo na ang iyang source of strength mo, no, Rem? No, magpakita lang kamo sa iya nga strong kamo kag hindi lagi kamo ya magdula sang paglaom nga plus pa bala nga i-remind siya nga ano lang gid kapyot lang gid sa Dios kay may samtang buhi may paglaom nga mag-ayo, no? Nakita ko to dang iya iya nga gin ano kong iya nga Facebook. Gin padala mo, nakitaan ko to nga may ara siya sa iya nga picture nga I'm tired. O silingon nakapoy na gid siya. Suno pa sa imo, nagapanugid man siya sa inyo nga kapoy na gid siya. Oo, nakapoy siya. Ano gid ang iya ginabatsyag, Rem, sa subong? O sa inyo nga balay, ano ginabatsyag niya abi sa iya panugiron? Da palang hugot na iyat siya, ma'am. Okay. Gusto niya nga magkaon. Hindi siya makakaon kay siyempre gahugot iyat siya, suka yaman lang gyapon. Tapos ang iya nga panabor, ma'am, lain di siya, ma'am. Hindi sa kauyon bisan ano nga pagkaon ng baklog sebsen ano ko kapauyon. Hindi sa magkaon tag kisagan ginapilit ko na lang sa nga tambalan ko sa nga kaon kagid bisan isa o kung duha ka kutsara kaon kagid. Ganun ko sa paano ka na karon mag-ayo kung hindi ka magkaon. Kabut-anan gid sa imo Inday Ramelin kay ginahimo mo gid lang pagkamagulang mo. Ikaw eldest. By the way, kamusta si mama kasi papa? Sang naibaluan nila ang result nga na-diagnose si Tuto B-Boy o kung si Ryan nga may bone cancer. Anong ila sining reaksyon? Siyempre, nasubuan ma'am Pinsara bala. Wala kami kabalo kung sa diin na namon nakuha. Wala ako kabalo sa linyada na namon o ano. Kay daw wala man may nagabalatian sa amon. Tapos,
kibot kami nga amo na dayon. Sa sulod lang sang 2 ka bulan amo na Amo na kaniwa. dayon. Kag may natabo sa iya beforehand nga amo na abi nga or gulpi lang gid siya nagbatsyag nga ti amo nagtext sa imo. Ano panawag sa imo, manang o rem lang? Lin. Wala siya gamanang sa ako. Okay, Lin lang gid. Len, gay ko dabi kwarta biho kay mapa konsulta ko kay kalain matsyag ko. Gulpi lang gid, no? That was 2 months ago. July. Oo. Pero antes na ako no ma'am, nadanlog na siya sa suba. Ay, okay. Nadanlog siya sa suba. Nalampo siya sa may bato. Oo. Pero, ato ko no ma'am, pagkadanlog ya, okay lang man kuno kay wala man sa nagbatsyag. Sakit tuod. Nakabatsyag sa sakit, pero nag-ayo man lang ma'am. Pero Diin gid ang iya lastras ang naano siya. Sa diin nga parte sang lawas niya nga nadanlog siya, diin gid ang nalastra. Ang sa kilid niya ma'am, nalampos ma'am. Kilid sang iya sini. Amo na siyang Sa may ribs. Amo ni siyang bukol niya ma'am sa kilid. dira gid abi. So, antes pa man niya nga na ano na siya, nakadanlog, ara na ang bukol niya. Wala pa ma'am. Ay, wala pa. Okay. So, sa sulod sa 2 ka bulan, amo na dayon may bukol na siya kag subong amat-amat nga nagadako. Oo. Kag gusto ko lang tani nga pwede nyo man na siya mapangayon sa second opinion or mamangkot ko mo sa doktor, Dok, bone cancer gid ini ang iya sinig diagnosis kag anong stage ini para mabalaan nyo bala kay kung cancer na siya, kung ma-diagnose sa cancer, may ara gid na stages mo. It's either stage 1, very good. Kaya 1 pa lang kag pwede pa na siya mabulong. Ang budlay da kung stage 4 na, kay ti daw wala na naya, laban-laban daw, amo na nayang daw wala na naya isang paglaong mabi. So, amo na hibaluon yung REM, no? Kung ano na nga stage inang, nga ang bone cancer, abi, kay ti, wala man siya sa mga ginabatsyag da sa mga, kay ang bone cancer, amo na siyang pinakasakit kuno nga cancer sa kaklase sang cancer, kay ang bones, grabe na iya kuno ya mag-ut-ut sa imo bones, ti, ngilo-ngilo, sakit-sakit nga daw, ang kalabanan na sa mga pasyente kung pwede pa lang nagasinggitan na sa Lord, kuhaan na lang gid ko bangon siyang kasakit. Pero so far sa iya wala, ang iya lang gid nga tiyan. Ang tiyan niya ma'am, tapos ang iya nga panabor. Okay. Do hindi na sakto ma'am. Bisan ano nga pagdumsan ano ka namin nga pagkaon sa magkaon. Ahay. Tiya mo na subong, may handom pa siya kung tani nga tapuso niya siniyang secondary education and then gusto niya nga magkuha sang kurso agud nga magmangin pulis. O galing ara na siya subong. Ara sa inyo balay, nakaratay na lang gid siya ya. Ara siya sa boarding house ma'am. Sa subong sa inyo boarding house. Kay ti nagpa-diagnostic ka mo nagpaano ka mo, nagpa-konsulta ka mo. Kabut sa igani ma'am. Budlay ang sitwasyon. Ahay. Kaya mo na subong kay ipakemo siya kuno sang doktor. Oo, ipakemo siya. Nadaan Pero subong. wala. Yes. Wala pa kami kabalo kung pila ang bayad sa chemo. Ahay. So amo na Rem, since we're running out of time, no? Ang imo siniya nga ginmensahe diri amo na nga kabugat gid, no? Wala ka mo kabalo, ikaw lang gid ang may trabaho, ang utod mo to may trabaho man sa pulo ka mo, duha lang gid ka mo gatrabaho, ay mo sini nga amay ti amo na gapang ngupras kung san o daabi may may mag sang iyang nga ginakuhaan sang inyo sining mga kinahanglanon o kay isa wala man ang imo sining nga iloy ti plain housewife. By the way, pilang edad sa imo sini nga amay gani? Si Papa. Nalipat ka 56. Ay, kabata pa gid. Sino nga liwat sang amay mo gani? Inday Rem? Si Ricardo Lumbay. Oo, si mama mo. Ngalan si mama. Ngalan ni mama. Merites Lumbay. Marites Lumbay. 48 ay years bata old. pagid. Kabata pagid no sa imo sini iya maginikanan.
Di amo na pulo ka mga daan. That is why nga nag-ano ka diri kay anong imo sini concern, Rem? Ugaan ko ikaw sang katapusan nga tinion, anong concern mo gid subong nga nagpautwas ka man diri? Ang akong tani, ma'am. Ang mapangayuan bulik, bila akong manghudaw. Isang gamay lang wala. Kaya wala na kami kwarta. Wala na kami igasto. Ikabunday. Gadali na po nga mapabulong sa kay nagaantos na sama mo. Sakit na buot. Kamakon mo na. 17 anyos pa lang. So, amo na subong inyo nga panuktok ka mo sa tagipuson sa aton siniiyang nga mga kauturan, no? Nga bisan bulig na lang financial kay amo na subong bali ipaidalon siya sa chemotherapy. Oo, ma'am. Sinong doctor niya na subong gani? Inday Rem? Ang doktor niya, gid ma'am, nga sa Corazon Locsin, wala ko kakilala, ma'am. Pero sino naghambal sa inyo nga ipaidalon siya sa chemotherapy? Si Doc Manlapaw. Oo. Saan ang i-schedule nga mapakemo siya? Bali, wala pa kami kakuha schedule, ma'am. Kay ang manghod ko kagina, mapaschedule tani. Okay. Galing kay gihambalan sa nga schedule kami dito pero hindi sa Corazon Locsin. Bali sa iban siguro mga private hospital. Okay. So, Rem, yes, go ahead. Ang among tani, ma'am, sa Corazon Locsin lang kami kasi syempre dira ang barato mo. Regional hospital. Oo. Galing kay San Barato tuod. Amon kwarta na ubos na. Kaluoy lang bilas ang bata nga gasigi antos. Nagaantos man kami. Eh, siyempre alangan pabayan pa namon. Hindi man na namon pag sila nga bahala pa na. Risko man pa namon. Ikaw nga daan kiti ka magulangan ka daw imo ginaya responsibilidad, no? Being the eldest. So, Rem, since we're running out of time, atagan ko ikaw sang nagakaigo nga panahon no nga mag-appeal sa aton sini mga tagpalamati. Go ahead. Panawagan ko tani sa may mga mahumok lang na nga tagipusoon. Tani bisan kamay lang palang ang amount. Mapangayuan ko bulig ako manghod kay hindi ko na mabatag, hindi ko kagwanta magtulong sa iya. Kalaway sa nga sitwasyon, nag-antos man kami. Kung hindi siya katulog, hindi ba kami katulog? So, ginabantayan siya namin. Kani mabuligan niya kami. By the way, Rem, parang since nga gapangayo ka nagiman lang sang bulig, no? Parang madiretso sa inyo. May GCash ikaw da, Rem? Okay lang sa imo nga ibutang mo diri ang imo sini nga GCash. Oo, may ara, ma'am. Oo. Bali, Oo. Go ahead. Ang number 0948-061-8974. Ang ngalan si Remelin Alegre. Remelin Alegre. 0948-061-8974. Okay. So, ang GCash nimo sa aton sinimang tagpalamati, no? So, sa kung sino man daang may bulawano na tigipusuon, no? Nga ining bata nga ni gusto gid magpulis, no? Sa edad nga 17, gidiagnose siya nga may bone cancer. Kag amo na subong nakaratay na siya sa banig, although nga ginahimakasan gid. Sa magulang amo gid diri nagpadala sa iya siniya nga kasaysayan si Remelin, no? So kung sino man ang may maluyag dira nga o kung may maluyag nga bulig, no? Ara gin-announce ni Remelin Alegre ang iya siniya nga GCash. GCash number niya 0948 061
0948-061-8974. Again, 0948-061-8974. Remelin Alegre. Ara sa imo ngalan, no? Imo na siya, Remelin ang GCash. Hindi, Rem? Okay. Ate, sige. Rem, salamat gid sa imo siniyang pagpaambit diri kag kabay pa nga nakabulig ang mapaganhaga na imo siniyang dughan, no? Being the eldest of 10 children. So, Rem, salamat gid kag hambalon mo ang manghud mo nga hindi gid madulaan sa paglaom. Samtang maginhawa siya kag dangop lang gid kamoy sa mahal nga makaako kay hindi gina siya magpabaya sa inyo, no? Bata pa sa imo si manghod, I'm sure may masanag pa na siya nga buwas damlag, no? Although nga ti amo na ka-serious sa iya siniya nga diagnosed bone cancer. Pero wala ta kabalo, no? Amo na ganing papamangkot ko sa imo kung anong stage. Kung stage 1 pa lang, pwede pa na siya maagapan. Rem, sa katapusan nimo nga mensahe. Damo gid gali nga salamat sa Bumbo Radyo. Salamat man sa kay Manang. Kay Manang Jennifer. Ay nga So amo na ang imo sini nga kung sino man ang makahatag sang ila sini nga financial support, amo lang na ang imo sini iya nga pamaagi, pinaagi sa imo abi nga GCash in the Rem. Oo, ma'am. Sa GCash na lang. Aha. Sa liwat, Remelin Alegre, 0948-061-8974. Rem, God bless you, kag magpakabakod, no? Si Remelin, eldest sa mag-ululutod nga pulo, 27 years old. Daw amo na lang ginatawag nga kung eldest ka, pasan mo gid ang mga responsibilidad, no? Rem, magpakabakod ka together with your sister dira nga sa tupad mo, si Remia, no? Magpakabakod lang gid kamo sa ngalan sa inyo sin nga utod, no? Nga hambalon, give also my regards to him. Hambalon mo siya nga hindi lang gid madulaan sa paglaom. Dawat lang sa pagkaon kag dawat gid sa Ginoo. Magpangamuyo gid, no? Buligan niya iya sini galingon nga makakaon gid kag kabay pa. O nga mangita solusyon ng Ginoo sa aton sini mga problema kay hindi siya yaya bungol kay hindi man siya bulag, no? Nakakita na siya sa aton si Tagsa Katikipuson. Rem, salamat gid wala kita sang panahon. God bless you and give my regards to Tuto Ryan kag sa bugos nga pamilya sa kay mama kag papa mo dito sa my Cadiz. God bless you, Rem. Thank you. Okay. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takda ang alas 3. Amoy ang tumakabombong aton sini nga gindulong sa inyo. Isa ka matudtod nga kasaysayan sang hubinon pa, no? A very young lady at the age of 27, amo na niyang iya sini iyang responsibilidad ang iya sini nga siyam tanan ka mamanghod. Labi na gid kay ti ang iya sini nga manghod amo niyang sitwasyon, no? Nagpautwas siya diri. So sa liwat sa mga natandog sang istorya ni Inday Remelin kasi si manghod nga nagasufrir karon sang cancer kag kinahanglan gid nga ipa chemotherapy, no? Si Ryan Lumbay ang kabombo sang Cadiz City kabay pa, no? Ara sa nasiling na naton ginhatag ni Inday Remelin ang iya sini nga GCash number 0948-061-8974, no? 0948-061-8974 sa iyaman ngalan Remelin Alegre, no? So kung sino man dira God bless you, bahala na yung Ginoo sa inyo, no? Wala man sa may nakakita, pero ang ara sa ibabaw nakakita, ang Dios nakakita. Base ikaw dira nga nagapamati, gintandog sang Dios kag ikaw ang instrumento nga makabulig sa sining mag-ululutod gani, no? Pamilya Alegre, pamilya Lumbay, no? So wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Antes mangyari ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God,
from the Holy Bible. This is for you also, Remelin, kasi imo si bugos sa pamilya sa kay Ryan, no? Sa James 1 chapter 12 or chapter 1 verse 12 mga kabombo. Nagambal, God will bless you if you don't give up, no? When your faith is being tested, just don't give up. Amo na siyang mensahe dira sa James 1:12. Para ina sa imo hindi Rem, sa imo si utol nga si Ryan, hindi gid madulaan sa paglaom. Samtang buhi pa, no, may buwas, may magasiga nga pagbutlak sang adlaw simbolo sang another day, no? Another day, another hope, no? Another life to live. Sa subong amo na iya sitwasyon, pero dangop na naton sa Ginoo, no? Kay siya na nakibalo, He is our greatest healer. Ang mga doktor, ang mga magabulig, no, sa mga natandong at tikpuson, pamaagi lang niya, instrumento lang niya sa Diyos, pero ang pinaka great healer ginaton nga makatag sa aton sang solusyon among aton sininga creator, ang aton sininga Dios, no? So kabay pa sa aton si mga pinalangga ang matag palamati ulalabon sa inyo siniya nga mangin bulig financial, no? Kabay pa nga idalon ta si Tuto Ryan Lumbay sang Cadiz City, 17 years old, nga gusto niya tani magmangin pulis pa. Kaya muna ang iya sining sitwasyon, ilakip siya naton sa aton si pagpangamuyo, no? Nakabay pa nga mag-aayo pa siya kag matuman niya ang iya sining handom. Wala kita sa panahon makabombo, is bye-bye time na. Salamat gid sa inyo sining pag-upod, no? Sa liwat, ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer